Unmatched, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 52 minutos na ang nakaligad sa alas 4 sang aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita subong sang Miyerkules, katapusan nga adlaw sang tuig 2026, December 31, 2025. Sa aton nga New Year's countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Mga kabombo, 19 oras 6 minutos kag 24 segundos kag tuig 2026 na mga kabombo. Kagkaron sa aton mga talalupang doon nga balita, subong nga Miyerkules ang aga, ilegal nga pagkuha sang dokumento kay Anay DPWH Undersecretary Cabral, ginpanginwala ni Representative Leveste sa baylo, ginsiling nga ginhatag ini sa iya ni Anay DPWH Undersecretary. Sa iban pa daton nga talalupang doon nga balita, Representative Ridon ginpahayag nga ang alleged unlawful nga pagkuha sang Cabral files ining ni Leveste posible magapangatubang sang ethics complaint. Kag sa balita lokal, duha sa anom ka mga hubog nga nagasuporte diri kay Batman, Wonder Woman kag Superman, no, mga figurines dira sa Pototan Plaza, detained sa gihapon sa Pototan Municipal Police Station. Sa iban pa naton nga talalupang doon nga balita, ining tricycle driver na patay matapos ining disgrasya nga mabunggoan sa series bus sa banwa sa gihapon sang Pototan. Sa iban pa naton nga talalupang doon nga balita, ining kahapon nga adlaw masubo-subo gid nga sa bahin diri sang banwa sang Dingle kung sa ining search and rescue operation sa nabilin nga menor de edad nga missing ining sa bahin sang dam sa Moroboro, Dingle, bagapadayon subong nga adlaw. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 55 minutos na ang nakaligad sa alas 4 sang aga. Diri kita danay sa bahin ni Representative Leveste, bangod nga ginpanginwala sini ang alegasyon nga illegal diri niya nga nakuha ining ginatawag nga Cabral files, no? And ginpamatud-an nga ginhatag ini kuno sa iya sang or ni Anay Public Works Undersecretary Maria Catalina Cabral sang bulan sang Setyembre 4, no? And ginsiling diri ni Leveste ini matapos nga ginaakusahan ini siya sang isa ka staff member ni
Cabral nga illegal niya nga nakuha ining kopya sa mga dokumento sang budget. And ti suno kuno diri ginhimo ini kuno sa mando, no, or may panugot or balaan man diri ni Public Works Secretary Vince Dizon. And hambal diri niya ginklaro diri kuno ni or ginklaro man ni Liveste nga si Dizon kag si Perez or Ari Perez nakikita diri kay Guardiola sagwa sang DPWH office mas temprano sini nga tuig. And sinilamang no pagwa sa DPWH ining CCTV footage nga nagapakita kay Liviste nga nagasulod ini siya sa opisina ni Cabral sang ginhambal no ni Liviste September 4. Na makita dere nga nagsulod siya nga siya lang isa. And then makita mo diri sa ginpagwa nga CCTV footage no. Dumatawhay diri niya pagsulod. No nga do ginapangita diri niyang opisina no sa isa ka malaba nga hallway padulong diri sa opisina ni Anay Undersecretary Cabral. And pagpagwa makita nga doon may mga kaupdanan ini sila. And upod no, una nga nagapanglakaton ini sila may bit-bit nga mga papeles, mga dokumento, upod diri nga nagaistoryahanay sa kung makita sa video, tedu figure ini siya ni Anay DPWH Undersecretary Cabral. Ti sa iya diri nga bahin, no? Kay ti naghambal diri si Liviste nga do ginamadol, no? Ginasabad man diri pa ang nga ako no ay mas importante pa diri ko no ang how he obtained the files kaysa sa kaundan sang dokumento nga nakuha diri niya kay Cabral. Ginpayag diri sa mga dokumento nga ang pinakadako nga alokasyon sa Central Luzon amo ining 400.6 or 406.9 billion pesos. Sa Calabarzon may ara sa 341.8 billion pesos. Kag sa Bicol Region may ara sa 272.3 billion pesos nga nagapakita kung paano ginpanagtag diri ang pondo sa gobyerno sa nagkalain nga mga probinsya kag rehiyon, no? And recently lang after he obtained or after diri sang kamatayon ni Anay DPWH Undersecretary Cabral, si Batangas Representative Leandro Liviste naga-released ina siya no sa mga dokumento nga ginhatag kuno sa iya ni Undersecretary Cabral no regarding diri sang per district allocation for 2025 infrastructure project. And based diri sa mga documents no inis nga ara kuno sa iya nga posisyon naga-provide diri sang summary sang total diri nga allocables o kun ining allocation no rather nga ginahatag diri sa mga lawmakers kag sa ila man diri mga respective districts halin sa 2025 National Expenditure Program o kun ining NEP no up to the actual 2025 budget. However, si Liveste gin-clarify niya nga ining mga lawmakers nga na-mention sa listahan hindi amo ang proponents ng proyekto. Pero ini sila ang mga representante lang sa kada mga distrito kung sa diin butang iniman nga mga proyekto. And according diri kay Liveste nga ining increased halin sa NEP or National Expenditure Program to the actual budget nag-push
diri sa DPWH budget in 2025 to over 1 trillion pesos. Temo itong gipaglawag naton kagina, no? Dito sa bahin sang gimpang-release diri niya, no? Following atong mga district, no? Sa bahin man dito sa Calabarzon, no? Bicol, patong ang isa man diri, no? But siling diri ni Liveste, ngati ang document diri nga or dokumento nga ginpakita diri niya naga-provide diri balasang anom diri kuno ka column. Una diri ang region kung sa diin ang proyekto located, followed by the District Engineering Office nga responsable sa pag-implementar diri sang proyekto, ang lawmaker nga nagakapyot diri sang post sa nasambitan man nga distrito kung diin ibutang diri ang proyekto. Kag ang Original National Expenditure Program or NEP allocation and the NEP total kag ang 2025 budget under diri sa General Appropriations Act. And with this, no, for Metro Manila, amo ning pinakadako nga naalokar man diri sa NEP or NEP nga nagkadto diri sa Taguig Pateros o kay Taguig Pateros Representative Ricardo Cruz Jr. nga distrito nga may total diri sang 6.433 billion. Nga ginasundan diri ni Quezon City Representative Marvin Rillos District no, or iya diri distrito ni Representative or Quezon City Representative Rillo with 6.90 billion pesos. Kag ni former Valenzuela City Representative Rex Gatchalian with 5.386 billion pesos. Kag ang iya man diri ni Makati Representative Luis Campos Jr. nga distrito, amo ang may pinakadubo diri nga allocation for Metro Manila alone nga mayara sang 829.2 million na pesos across sa country or across diri sa pungsod. Ang may pinakadako diri nga allocation na nagkadto diri sa Mindoro Island with 20.99 billion pesos going to Occidental Mindoro Representative Leody Tariela nga distrito. Kag ginasundan inisang 20.79 billion pesos nga nagkadto diri kay Oriental Mindoro Representative Arnan Panaligan nga distrito. And ang baldari ni Liviste ngati why not ma-focus na lang diri kuno no sa kaundan sang mga dokumento nga na-obtain or nakuha diri niya kay Cabral, and not kung ginapressed in siya nga ginpilit diri niya, so gin-deny or ginpanginwala kuno diri niya Representative Leandro Liviste nga forcibly or ginpwerasahan diri niya nga ginkuha kay anay Undersecretary DPWH or DPWH Undersecretary Cabral ining mga dokumento nga ginautay-utay niya subong pagwa. Papatibala naton ang nanginpayag ni Representative Leandro Liviste. So, I vehemently deny that I illegally obtained the files, as I said, because Secretary Vince said on the phone, and there were many other people that overheard the speakerphone conversation, that he authorized Yusek Cabral to give all the files to me in the interest of transparency. And as I said earlier, it is suspect that they're only saying this months after seemingly the public can see they don't want the files released to the public. And they still haven't explained why the files that were handed to the Ombudsman on December 23 were not released to the public. I also want to clarify to your viewers that I was saying publicly since November that I had these files
and the DPWH wasn't raising any issue with it then, and that I was also asking for the files to be preserved and for Yusek Cabral to be protected and made a state witness. And it's unfortunate that action wasn't taken then, but I do hope that the truth can come out because many other people also have the files. This is important for viewers to know. It's not just me, so the focus shouldn't be on me. It should be on getting the contents of those files out to the public. CCTV that they released actually helps show that I was given it because I was just walking through the corridor, actually quite cordially, talking with Yusek Cabral. And I hadn't actually seen that since last night, so it's interesting that they thought that that supported their claim when it in fact supports mine and authenticates that the files that I have in my possession came from her because what I was holding in my hands is what I uploaded on Facebook. And Yusek Cabral was also there when I was in the other room. So the other thing I would add is the claim that they're making that it's either illegally obtained or it's inauthentic are contradictory, so they have to decide. And it seems that the reason why there's a few days gap between each of their responses is they're still trying to get their script right. But again, what the public cares about is not this back and forth between government officials. It's what do these files say that they don't want in the public? And it is a list of proponents of hundreds of billions of pesos of DPWH projects. And it should have nothing wrong on its face that they are proponents of projects, except the allegation is that when you have an insertion, you have a commission. And if you don't, then you should have no problem releasing it to the public. Distract the public's attention from the real story, which is who are the proponents in these files, which are not only in my possession. I only have a copy. Senate President Pro Tempore Ping Lacson has made public statements which reflect that he and I have the same copy. Other media outlets have also ran reports reflecting that they have the copy. And I can share that I've actually talked with people who have gotten copies of the files already from staff of the agencies that have copies of it. So there's probably already 50 or 100 people that have copies of it. And it's eventually going to come out and what I'm saying will be validated. And on the point of what the ombudsman assistant said, I posted on Facebook the picture of me with the staff of the ombudsman, whom I invited to my office. They actually said in their maybe 30 years in the ombudsman, it's the first time that a congressman wanted to meet the ombudsman and show them evidence that could potentially implicate colleagues because it's not a typical thing. I did more than what they asked for because they were actually there to investigate Congressman Garjola. And I said, hey, here's this file from Yusek Cabral, which I previously also shared with the ICI and said so publicly that can help all of your cases. And I showed it to the extent that they were interested, but then they left because they just had an assignment which was not as broad as what I was trying to bring, and they didn't get back to me after that. So again, all of these things that are being brought up by the government are both factually incorrect, but also a distraction, because at the end of the day, what people care about is why don't we investigate the proponents of the insertions in these files? Si Representative Leandro Leviste, prior to this, no, ang ginanamuno dito ni Leviste nga itong hambal sa ombudsman, naghambal dari si Assistant Ombudsman Miko Clavano nga wala ginpakita dari ni Batangas Representative Leandro Leviste ining kumpleto nga Cabral files, no, sa Office of the Ombudsman. Ti hambal dari ni Leviste, minagadto siya ako no nga personnel from Office of the Ombudsman, naghambal pa di ko no nga it most unlikely ko no nga ti may ara sang lawmaker representative dari nga nagag-coordinate sa ila. And sa video statement, no, ginsiling niya ni Miko Clavano, or Assistant Ombudsman Miko Clavano, nga limitado lang ang bahin dari isang files nga ginpresentar ni Leviste sa mga investigador samtang ari pa si Undersecretary Maria Catalina Cabral, and inisubong yara na inisubong sa kustodiya sang ombudsman ining CPU ni Cabral kag ginapreparar para sa forensic examination sa koordinasyon man dari sang Commission on Audit o COA, Department of Public Works and Highways, kaga PNP Anti-Cybercrime Group. And gipasiguro dari ni Clavano nga ang Cabral files nga ining hindi lamang basihan sang investigasyon sa ginaingadlan dari nga mga anomalous flood control project, kag ang mga kopya sang files kinahanglan dari sang verification, no, kay ang pinakamasaligan kuno nga ebidensya
nagahalin sa mga agencies kag mga individual nga may kustodiya kag control diri sang files tagiya diri kuno ni Liviste not comprehensive, hindi kuno kompleto kag wala diri ginabaton man diri no sang ombudsman ining mga naka Word format ara sa Word ari diri sa Excel because mahimo ini siya ma-alter o kun malain no ang kaundan man diri sang mga listahan nga halin man diri kay Cabral kuno. And ginpanindugan ni Liviste ang iya ginpakita nga tanan diri nga files sa mga personnel kuno sang ombudsman sang November 26. Antes i-turnover sa DPWH ang mga files diri sa Disyembre 23 kag wala ini gin-manipulate. And ginpayag niya nga wala niya ginhatag ang files sa iban. Kag ti kuno kung makomparar man kuno sa iban kay ti hindi nga ako no siya kay ti miara man kuno iban kuno nga mga resources man diri kuno sang files nga daw siya gid kuno ginaputak ti mo tong pagwa beri abi nga video diri sa DPWH with CCTV dire no. And kung in kaso per kaso nga ti ang pagkomparar diri kung ano man ding kopya nga may ara diri Office of the Ombudsman no kinanglan diri ang authenticity man sang amo no nga dokumento. So with that madamo sa gihapon apart from this one nga sinilang no edi September pa diri na kuha ining mga dokumento. But before that, no, ipabati bala naton or danay naton ang nangin pahayag iniya antes no sang ginpabati naton kagina. Una na niya ginpagwa sang Office of the Ombudsman ang statement ni sang Office of the Ombudsman or ni Assistant Ombudsman Miko Clavano. Good morning, everybody. I would like to issue the statement on the so-called Cabral files. I would like to start by saying that the Office of the Ombudsman recognizes the heightened public interest, the commentaries, and even speculation surrounding the so-called Cabral files. We reiterate that the shared objective of all concerned institutions and even individuals should be very clear at this point. We need to establish facts. We need to uphold transparency, and we need to hold accountable any individual found to have committed any wrongdoing. So all our actions must lead to these. And so at this point, the office deems it necessary to clarify a few things. First of all, the Office of the Ombudsman has actually been approached by multiple sources claiming to possess copies of the supposed Cabral files. These claims underscore and really highlight the importance of distinguishing between original evidence on the one hand and secondary or third-party copies on the other hand. Second, the best and most reliable source of documents are actually the agencies and individuals who had custody, who had control and even authorship of the computers, the storage devices, and the files themselves. Evidence that is derived directly from these sources will naturally carry far greater evidentiary value than copies that are circulating outside official custody. Third, the office emphasizes that soft copies of documents held by third parties, especially those in the format of Word or Excel, inherently lose evidentiary credibility as they are susceptible to alteration, incomplete context, or manipulation. As such, these materials cannot, by themselves, be treated as conclusive evidence. Next, after Congressman Leandro Leviste publicly claimed to possess the complete list in the supposed Cabral files, investigators from the Office of the Ombudsman
approached him as a matter of prudence and diligence while the former Undersecretary Kathy Cabral was still alive and was actually represented by counsel at that time. During this engagement, Congressman Leviste presented only limited portions of the list, responsive, in fairness, to specific inquiries. But he did not present the entire set of files he Nabatian diri ang kabahin sang nangin pahayag no una ni Assistant Ombudsman Miko Clavano, and ining man nga controversies o kung ining kontrobersiya nagapakita man sang mas madalom diri no nga masiling naton ti trust, transparency kag institutional accountability sa bahin diri sa DPWH. And una, no, ining pahayag ni Leviste nga ang Cabral files ginhatag lang sa iya sang ni Anay Undersecretary Cabral nagadala diri sang palamang kutanon, and kun matuod ini no pakita ini sang kung sino man to ang galing ng panghatag diri is ang mga representative, not the proponents, no? Tining reaksyon man diri sang DPWH, ang pagpagwa diri sang CCTV footage, bulan matapos no ang or pila diri ka adlaw matapos ang insidente, though reactive or makamakabalo or depensibo, and masiling naton nga the delay fuels suspicion rather than dispels no sa mga issue diri sang governance, no, like this one. Importante gid nga ang timambal diri timing matters, and siguro wala taman ginapangunahan, but then mahambal diri nga ang move nga ini bala could be interpreted as we don't know, damage control rather than genuine clarification, no? Kiti kung nagkadto ini siya gali binulan antes diri ang kamatayon ni Undersecretary or former Undersecretary Cabral nga masiling naton subong lang, no? And considering mas mahadlok kita tani or hindi man kita, no, ang guilty, no, mas mahadlok dari kun tani sa unod diri sang files kaysa sa pamaagi no sa pagkuha sini. Pero but important titibalaan taman nga mas maayo kung ti paano niya diri gin-obtain, no, wala man nato diri gina-disregard kun forcibly ginpuwersa inikuha kay Cabral, and suno sa padayon diri no nga mga information ginapakita sa mga dokumento diri ining mga badagko nga mga budget allocation. Wala ta kabalo kung possible favoritism sa mga reyon kag contractors. And historically, DPWH no is isa sa mga ahensya diri sa aton nga gobyerno or gina repeatedly flagged by COA sa ila diri nga procurement, budget execution sa history diri no. And at the same time ining project implementation issues. And this context no lead or naga-lens diri sang credibility nga mag-call man diri sang mas madalom pa diri kun tani nga mga investigation nga sang sinilang manaton or sa aton ti may pangduha-duha pero diri natukuban na balhag. And sa uli diri no ang kamatayon ni Undersecretary Cabral nagdugang diri sa mas mabugat kang sensitibo diri nga issue. Nga ti siling naton kinahanglan kun tani isang isa ka independent,
transparent ka investigation imbis ang mga accusation nga ginahimo pagilan diri sa mga press statements. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakaligad sa alas 5 sang aga. Dugang no nga mga balita kag impormasyon balita lokal diri man sa bahin sang Banwa sa Putotan kung sa diin itong mga hubog tugin kastigo diri nila mga superheroes no sa Putotan Plaza. And at the same time ining masubo-subo man diring duwa ka or padayon pa diri nga ginapangita ining missing no nga minor de edad dira man sa bahin sang dam sa Moroboro, Dingle. Matapos ini no ang pila ka mga panumdom. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya. Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Board of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. January 1, 2026, Thursday, is the Feast of the Solemnity of the Blessed Mary, Mother of God, and a holiday of obligation para sa tanan nga mga Katoliko. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Holy Mass sa sinaang adlaw sa El Puente or the Bridge, magasugod alas 11 sang aga. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month, ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoque para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akong all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plazuela de Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa Concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga maging kabahingin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga tao nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area, agud nga matiniran kung ikaw nagasulat. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 28 minutos na nakaligan sa alas 5 sang aga. Antes kita dong mag-check man sang linya sang aton sister station. Ipabati danay naton ang lipot nga pahayag diri sang 14 anyos, no? Nga bata kay kahapon nga adlaw, masubo-subo diri no sa bahin man sang pamilya kanaga palabot man kita diri sang pagpakig-unong bangod nga mayara no sang nalumos diri nga anom diri ka individual or mga kabataan, but then 3 diri ang natigayon no nga mga rescue kagara na sa mayo nga kahimtangan. Ang 3 diri or ang 2 no sa dalayon nga gipatigayon nga search and rescue operation sang mga rescuers diri sa bahin man sa Banwas sang Dingle, partikular diri sa bahin man sa Moroboro no, sa dam. 2 diri ang ginbawian sa kabuhi nga mga menor de edad and naglawig diri sa 5 ka oras ining search and rescue operation. Antes nakita diri ang lawas ni Jarel 13 anyos. Kag 6 ka oras naman diri antes nakita ang lawas ni Leron. Pulo dari katuig ining edad, samtang naguntat ang search and rescue operation sa bahin man sa Moroboro Dingle kagabi no, and possibly and hambal diri sa mga rescuers, Bureau of Fire Protection nga magapadayon subong nga adlaw ining rescue operation no, agud nga makita diri si Jimmy. And lunsay ini sila residente sa barangay Tinukwan, Dingle. Kabayan bala dara ipabati naton ang panaysayon sa isa sa mga naka-survive diri no, ng mga kabataan diri sa bahin man sa Moroboro, Dingle.
naglagaw kami aling kami sinukwan mo ti agaday kami malangoy sa sa likuan dingle. Ti kagturo kami to na ginakupargle ya likuan dingle. Ay ang likuan dingle ang sa swimming pool ginakuparang swimming pool. Ti naglagaw kami di binamo may swimming pool pa nga abre mo. Okay. Matabok tani kami sa resort? Resort. Ang away maanga sirado. Grito dyan lang kami nag-diretso. Naglakad ka mo? Hindi kami Tapos, anong natabo sing nalagbong na ni mo ko? Nabag-up lang kami ka panahon, nadalinas na naroon na naroon tubig. Pag nagnubig na nga, man siyempre balod mo. Nangayo mga bulig na ko, pagambal nga bulig, ginlumpatan ko dayon. Paglumpat ko, mo mabugat ni nag-iuba pa ko sa dalong ko tubig, kagin kapakapat na. Pagkapakapa ko, hindi ko rin malapot, nagpabinit ako. Pagambal ko ngayo bulig, naglagan niya apat ko nga imaw. Pagambal kapat ni imaw, ang dua ka pagkaduwa, pagkupanay ng duwa, amo to na lumos, tapos ang tiyo ko nga si Daryl na nag-iima ko yung masanda pa yung nakakapot, erdiyo, nakapta na dyan, tapos ginsipa na dayon, ay kung hindi na pasipa, ang basita na madaraman blaw. Kabalo man ka maglalangoy? Kamu nga anom? Sundam na tanda, manang akong langoy. So, may dang ikaw yan nakakwento na daan? Hindi man ako takong langoy, ko sa tiyo ko nga Bureau of Fire. Inabagtadoan ako. So, pagka-confident, ikaw ang nangaibulig na babaw? Oo, ang manugbunit, kapirano ko magsinggit nga bulag, wagid, ginaturok nga lang kami. Pag diya ko, nagpangko, nagginawa ko, naglagan ko sa punta kag nangayo bulig mo, nung bulig na yun, mga amigo ko na nalumos. Pagambal na lumos, nagbalik ko diliwat, nagyam ako nung tuyos na nung pag ginumpatan na yun si Gunanjo, naginsipa na. Pagsipa na kay Gunanjo, nalipong yun, ginbutong kabunet. Pagbutong kabunet, ginbulag, butang sa babaw din. Tapos ang tatlo, ay ginano, sa dalom, na oras na kita. Paghalin mo, nga nangayo bulig, naway na sila ya, aram na sila sa dalom. Oo, Pwede na sila kitaon? Si Jarel, abay, kung Jack ako ginawa ko, galutaw, nalipong man, galutaw. Pag galutaw na, nagturo ko na liwat, wairot na. Tapos nadlagan ko na bulig yun. Tapos nagtuko to sa babaw na bulig, kambal ni Manang Tagwe, balik ko dyan sa piya ko, sa may hangin bridge ko nagagit. Pag-agit ko hangin bridge, buwan ko yung cellphone ko. Pag buwan ko yung cellphone ko, nanawag ko sa Nabati Andring nangin pahayag sang 14 anyos no isa sa mga nakaluwas diri sa pagkalumos sa bahin man sa Moroboro Dingle. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 33 minutos na nakaligad sa alas 5 sang aga. This time i-check na to ng linya sang aton nga sister station ng Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Nag-standby sa piyak nga linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning, Bombo Radio Bacolod. Bombo Western Visayas. Aling nga mo diri mga nagapauna ka minute nga mga balita sa Negros Occidental sulod sa Bacolod kag Negros Island Region maghapon ti may pamilya ng mga biding nagbatsyag sa kasubo sining pagsaulog sa bagong tuig bangod may siyam ka mga pamilya ang nabiktima naman sa sunog kapon no sa hapon diri sa may Barangay 31 siyudad sa Bacolod. Aning siyam ka mga pamilya at compose inising 20 or masobra 20 ka mga individual matapos ng ila sini puluyan no anong gid ka mabalay ang totally burned sa sining sunog kahapon sa hapon. So ginaimbestigar pa rin sa amon diri Bureau of Fire Protection kung ano gid laging halinan sa kalayo no kay sa initial nga investigasyon ang kalayo nagalin iya sa likod nga bahin sa puluyan ni Idna Balumo no sa sinasabit nga lugar. Pero hindi pa madetermina sing Bureau of Fire Protection kung paano nagtaw ang kalayo sa isa ginatanaw base sa kuryente or base sa napabayaan lang kwan nga pagluto, bayan nga pagluto sa kusina kag ang pag-welding. No? Man kay madasig man nga nag-responde amon diri nga mga fire trucks sa Bureau of Fire Protection, Samber kag amiti, mga wala gani itong asuras na tigay man nga na fire out ining nasambit nga sunog so wala man si reported casualty o injured sa sining nasambit yang sunog.
Ining pamilya kung apektado sining sunog kahapon tiyari ni sa pagkwan na tagaan naman sa nga bulig kahapon pa immediate sa amon nga syudad sa amon nga si SWDO kag of course pila sila nga ready karon ng gatiner no sa may barangay hall sa nasambit yang barangay. Okay na nga amon sila nga Bureau of Fire Protection sa Bacolod sigapon padayon ng pag-abiso sa pumuluyo especially sa mga masako na inuras na bilin sa pagsaulog sa bagong tuig. Di kasablas may malipatan sa bilang malinuto nila. Kalayo da sa ila panimalay or mga electrical gadgets nga posible tunaan sing kalayo nga magaresulta sining sunog bombo puli. No? So ining mga anom kabalay nga totally burned. Lunsay ini made of light material. Pakamayo pa to sa mga bombero magsaka to sa top sing isa ka warehouse no furniture warehouse no para iya mapos ang pagpatay sing kalayo kay ang lagyan di pasulod no medyo kitid no amo isa sa mga hindrance permis aton nga mga fireman no sa pagresponde sa sunog bangod ang mga lagyan tuman kagamay no so didto gid bobos ang atop sa warehouse ang bansada nga mo naging desideran nga sa kaon ning top no kay didto magpasumpit sa tubig no? Para madasig nga mapatay ini nga sambit yang kalayo. Ang dugang paginamon diri nga mga balita lokal at kahapon man ang amon siling Bacolod Environment and Natural Resources Office upod sa amon diri nga kuan man no ang City Engineers Office no ginapakamayo na mag-joint force no para mapanghakot do ang amon nga mga basura diri sa Bacolod do permanente basura gikan niya sa mga merkado kay sa sunod si tatlo kadlaw na ang napierding kompanya nga supposed to be amon tani magapangakot sa basura namon sa Bacolod until subong adlaw kay until subong adlaw December 21 nila kontrata sa city matapos nga kahapon sa deliberasyon sa Bids and Award Committee, may bago na kompanya nga maghakot, maghaboy sa amon basura dire. So ning daan nga kompanya nga supposed to be siling kasubong pagkadlaw ma-expire na kontrata sa syudad, why nila nagpanghakot sa basura for almost 3 days na bombo Western Visayas. Di nag-stock up na basura namon di. Partikular sa mga merkado, sige pinisisyonan lang sa amon del alcalde nga maghugpong ining Benro office na mondre kag force ining talatapan man si kuani si city engineers no para mapanghakot no panguwa ining nasambit nga mga basura. Naglikad ganito si Councilor Homer Baez nga man chairman sa Committee Environment nagambal nga ti iko namon ni ginimo sining daan namon nga kompanya nga maghakot sa basura way pa mag-expire ang kontrata nagpabaya na ya ti mangin violasyon nila ni na kag pwede ni sila multahan tinagalao man kami diri Bacolod no na kaabon nga pa city officials kasi bag-o karon nga kumpanya nga bagakot sa amon basura wala na sing backlog pa na wala na sing basura pa mabilin adlaw diri iya sa syudad sa Bacolod. Kaag sa nga pusan bati siling adlaw expected sugod karon sa hapon tubtob sa gabi before sa bulag tuig ginalauman sa amon ng mga firecrackers vendors diri sa Bacolod nga mga dagsa na mga manugbakal sa palupok. May da mo man ning last day ginalauman na magadugok kid no ang mga pumuloy nga magbakal sa nga narito nga sa isang palupok firecrackers kag pyrotechnics diri sa amon sa firecracker zone diri sa may reclamation area namo no sa likod di sa nga Pope John Paul Tower. Kinalauman nga ti maubos man ko no kay sa kinandan sa last hour sa katapusan nga adlaw sang tuig ari ding dagsaanay gid nga baklanay nga magkabawi nga amon diri nga mga firecracker vendors nga maurot man ang ilastak mi kasi may mabilin man puti ginagmay na lang no bisan pa notice maka ulo income man ang amon diri nga mga firecracker vendors despite sini amon kapulisan diri stricto gyapon no kagugot ang pagbantay sa pagtuhaw no sa mga illegal nga mga sahi sa nga palupok. Wala nga mga kapulisan diri sa mga illegal may na-confiscate na gani nga mga unprescribed nga mga palupok bla. Di mga palupok nga wala iya ginapanagutan nga ibligya for public consumption kay delikado
posible makatag sa dako nga halit sa tinion nga mabiktima sila sa nga paglupok regulated nga sa ilan sa palupok ang ginapanagutan nga binigyan sa amon firecracker zone. So para bumupulin si Misaya sa mandalag ko mga pauna namon nga mga balita diri sa siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental kag Negros Island Region. Bumupulin. Madam, magiging salamat, Bombo Dennis ng Bombo Radio Bacolod. This time, sa ilo kita sa bahin ng Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Bombo Pauline, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri ang mga balita sa may syudad sa Rojas, kag probinsya sa Capiz, amon nga ginsakyar ang Teodoro Arsenas Trade Center diri sa may syudad sa Rojas. Kag mas nagdugok pagid ang mga manugbakal samtang nagahilapit ya ang aton pagsugalaw sa bagong tuig. Isunod diri kay Eloise Mendoza, Market Administrator sa Teodoro Arsenas Trade Center, nga nagbutang ang ilang talatapan sa nakadesignar nga lugar para sa tagsa ka mga manugbaligya agud nga timalikawan ang pagdutdutanay, laktanay sang sakit kag ang kinawatay. Kag suno pa diri sa iya dugang nga ti aminado ini nga naghina ang kita sa mga manugbaligya sa Teodoro Arsenas Trade Center bangod ang tagsa ka mga barangay diri sa may syudad mayara man sa mga balaligyaan gani nga ti mas ginapili iya sang iba na nga mga pumuluyo nga ti didto na lang magbakal malapit ya sa ila tagsa ka mga lugar kabangod nga ti limitado nga espasyo man sa parking ginapangabay man diri ang mga tag-iya sa salakyan nga ti magpangita no sa mahimo nga ti pwede nga mabutangan sang ila salakyan kag hindi nga magdot-dot pagidagon nga malikawan ang pagpugok sang trapiko. Kanagalaom dari ang natungdan nga magaduble o kon triple pagid ang tawoya subong nga ti pila na lang gid ka oras nga magasugalaw na kita sang bag-ong tuig nga kon sa diin ti miara sa mga baligya nga ating kalabanan dari mga baboy ang manok pating prutas bawa nagtaas gid ang presyohanay. Samtang sa dugang panamon dari nga balita Bombo Radio Western Visayas at large dari sa gihapon ang suspect nga nagbuno sa isa ka 36 anyos nga lalaki dari sa may barangay Tapaz, Capiz. Ang ining biktima taga Bingawan, Iloilo, si John Mark Lastimoso, pero ti temporaryo ini siya nga nagapuyo sa may barangay Switch sa Banwa, sang Tapaz. Ang suspect naman amo ni si Florence Rosales, residente sa barangay San Roque, Tapaz, Capiz. Sunod rin gani kay Police Chief Master Sergeant Roman Gueta, ang Chief Investigator sa Tapaz Municipal Police Station. Yagan pahayag ati nagainom ang biktima upod ni ang duha ka mga abyan sang siya ang ginpalapitan sang suspect kag gilayon na lang nga ginbuno sa kilid sang tiyan. Way matuya sang pagdumdom ang ining biktima kay tinagainom-inom malato sila upod sang iya nga mga abyan tapos hubog maning suspect ginpalapitan na lang ni saya sang suspect kag ginbuno sa kilid sang iya nga tiyan. Di wala man gani kuno sang daan nga hiligot anon sunod kay Gueta ang ining duha kag posible ti bangod lang gid nga nakainom ang ining suspect rason nga nang buno na lang ini. Isa subong nagapabili ni sa ospitalo ang ining biktima samtang padayo naman nga ginapakigangutan sang Tapaz Municipal Police Station ang pamilya sang suspect agod nga ti may baluan ang iya nga whereabouts. Samtang sa dugang kagatapusan namon dari nga balita Bombo Radio Western Visayas na ginpakigangutan man rin namon ang amon nga international correspondent sa may Poland kag ginpahayag sini nga nagatukod ang Poland subong sa mas mabaskog nga anti-drone defense system sa eastern borders matapos ang pilaman ka mga ginasuspetsahan nga Russian drones nga nagsulod sa ilang airspace subong nga tuig 2025. Sunod rin gani kay Bombo Neva Intrepido Kessler ang international correspondent sa Poland. Ang ining proyekto ginalauman nga ti matapos sa sulod sa duha ka tuig sa diin ang una ni nga bahin ang ginalauman nga ti manginhanda na sa sunod nga mga binulan kag ang bag-o ni nga sistema pagalakipan ini sa pila ka layers man sa proteksyon lakip na ang weapons missiles kag teknolohiya
nga makapauntat o kon makapugong sang drones. Dugang pa rin niya, ini magadugang man sa daana nga mga air defense systems ang Poland. Agod nga ti masiguro ang mas safe nga pungsod. So ginalauman diri nga binilyon ka euros ang magasto sa amoy nga proyekto sa diin ang pondo ang mahalin sa European programs kag suporta gikan sa Polish government. Tinaybaloan nga ini nga tikang kasunod ini sa mga insidente sa diin nagtugas ang disruptions ang ining drones lakip ng pagpasirado sang airport kag pagkaguba sa pilaya ka mga buildings kag pilaman ka mga European countries nga lapit sa Russia naga-upgrade naman sang ilay nga depensa bangod sa mataas nga security concerns may kaantawnan sa away nila sang Ukraine. Amoning mga balita na amon diri sa syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Pauline. Madam mga salamat Bombalisi sang Bombo Radio Rojas. This time sa ilokita sa bahin sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radio Kalibo. Welcome ka gamayong agagid Bombo Radio Western Visayas, Bacolod, Rojas, Iloilo, Bombo Pauline. Mga balita manamon diri sa sa probinsya sang Aklan. Hugod gid ang monitoring no kag pagbantay sa amon nga mga otoridad diri sa amon sa baligyanay sang mga firecrackers kag mga ini nga mga palupok no sa mga designated areas sa mga kabanuhanan diri sa amon sa probinsya sa Aklan. So sa amon yung Bureau of Fire Protection, hugod gid nila nga ginamonitor nga ang mga designated areas nagasunod sa pila ka mga sulundana no, especially bawal ang testing, no smoking, may ara sila nga drum sang tubig dira kag bawal baligyaan sang mga firecrackers ang mga minor de edad no kag wala sang iban nga mga firecrackers nga ibaligya outside sa designated areas. Ara man sa gyapon ang pagpadumdum sa amon diri nga awtoridad especially sa mga bumalakal nga magbakal lamang sa mga gina-allowed no kag hindi magbakal kung mayara nga ginabaligya sa ila o may makita sila nga ginabaligya nga mga ginadumilian nga klase sang mga palupok o ini nga firecrackers kag padayon man ang pagpadumdum no para maiwasan ang posible nga maituga magtuhaw nga mga sunog sa pagsualaw man o pag-abi sining bag-ong tuig. Samtang dugang paginamon nga balita halos sa punuan na subong no ang mga business establishment, hotel and resort sa isla sa Boracay bangod sa kadamuon sa mga turista nga nagahingagaw gid nga magselebrar sa bag-ong nga dag-on diri sa Boracay. Tingi sudaw sa amon diri nga Katiklan City Port Administrator kay Sir SL Flores sa nagligan nga pila kadlaw halos nagalabot sa City Mill ang tourist arrival no sa isla sa Boracay kag inig halos kaparehas man sang sitwasyon bago mag Christmas no nga kadamo man sa mga bakasyonista labi na gid kalabanan mga local tourists ang nagasulod diri sa isla sa Boracay karon sa sa selebrasyon sa pagsualaw sa bagong nga tuig. Bawal ang paggagamit sa mga firecrackers kag pagbaligya no sa mga firecrackers diri sa isla kag ang allowed lang gilamang ang pagpatigayon sang ining community fireworks display kag subong masobra na pulo no kabang business establishment ang gin-allowed matapos nga nagkuha sang permit diri sa LGU Malay kag sa Bureau of Fire Protection nga makapatigayon sila sa community fireworks display karon sa gabi no sa pag-abi-abi o sa pagsulod sini nga bag-ong tuig kag kwan gid no ginasaligan nga maabot or malagpasan ang 2 million tourist arrival subong nga 2025 diri sa isla sa Boracay considering nga sigida sa pagsulod sa mga turista kag kahapon may yara pa nga cruise ship no nga naghingagaw nga partikular ang ini nga MV Norwegian Sun no nga halos may dalaman nga kapin sa 2,000 ka mga turista nga nagasunod man diri sa isla sa Boracay. Kag sa katapusan namon nga balita nagpatigayon man no sa contingency planning, tabletop simulation and communication exercises ang amon nga makatapo sa kapulisan no inline bala sa selebrasyon sa Kalibo Santo Niño Ati-Atihan Festival for 2026. Tika parte na ini sa paglatag sa security measures kay gina-expect more or less 2,000 man ka mga police personnel and augmentation force ang iga-plastar no sa selebrasyon sini nga Ati-Atihan Festival kag all set naman ang pagpahaom preparasyon sa parts ng amon diri nga local government sa Kalibo kag ang event organizer ang Kalibo
Santo Niño Ati-Atihan Festival Board. Amo ni so far mga balita diri sabon sa probinsya sa Ngaklan, balik sa imo Iloilo. Madamang nga salamat Bombo Michael sang Bombo Radio Kalibo para naman diri sa natipo naman nga balita sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Bombo Radio Western Visayas. Duha diri ang patay kag isa pa sa gihapon ang nagapabilin diri nga missing sang nalumos ining anom ka mga minor de edad sa bahin man sang Moroboro Dam sa Dingle, Iloilo pasado las 12 kahapon nga adlaw, and ang nakaluwas diri amo ining si Francis 14 anyos, Jan D 12 anyos kag Anjo 13 anyos kag ining si Anjo ang gidala sa ospital tungod nga siya ining ulihi or pinakaulihi diri nga na rescue kag madamo diri sang nainom or nagsulod man diri nga tubig sa iyang lawas, samtang nagdugay diri sa 5 tubtob 6 ka oras ang pagpatigayon sang search and rescue operation antes diri makita ang lawas sining 13 anyos kag 10 ka tuig nga mga kabataan kag pareho ini sila nga masubo-subo nga gimbawian gid ini sang kabuhi kag sa subong nagapabilin pa ini nga missing ining si Jimmy nga isa man ka menor de edad kag lunsay ini sila residente sang Tinukuan, Dingle, Iloilo kag pahayag diri sang bata or pagpamaysayon man diri sa mga kabataan nga naghagaday ini sila nga mag-abyanay anom kabilog nga magkadto diri sa resort sa Barangay Likuan, pero sirado ini siya Bombo Radio Western Visayas rason nga nagdesisyon na lang ini sila nga magalagaw man sa nasambitan diri nga dam, samtang nagapanglakaton gintusmaw diri kuno ni lero ng iyang tiil pero nakadalinas ini siya kagintabangan sang iban pa niya nga mga kaupdanan apang tungod man sa mabuskog nga daludo diri sang tubig na anod ining or ang nagtabangay man ini sila. Gintinguhaan ni Francis nga maglangoy padulong sa pangpang sang suba rason nga nakaluwas ini siya Bombo Radio Western Visayas kag sunod man diri lawas ining si John D, si Anjo naman ining na rescue ini sang mangingisda nga ara man sang natabo diri ang insidente, samtang nakuha diri sang rescuers ang duwa diri ka mga menor de edad kahagabi temporary ginpauntat ining search and rescue operation kagambal diri sang mga rescuers nga magapadayon ini sila nga mag-conduct sang search and rescue operation agud makita ining si Jimmy sa nasambitan man nga dam sa bahin man sa Banwa sang Dingle. Sa iban pa naman nga natipon nga balita diri naman sa bahin sang syudad sa Iloilo, Bombo Radio Western Visayas nagagwa diri sa inosyal nga investigasyon sang kapulisan nga nagadala sang pusil si Dueñas Vice Mayor Amy Paz Lamasan bangod nga nagaintra ini kuno sa shooting competition kag ini matapos nung ginpayag nga nakaagom ini siya sang gunshot wound sa iya tuong tiyan nga ginapayag nga tugas ang accidental firing sa sulod sang iya puloy-an sa Puerto Real de Iloilo Subdivision, La Paz, Iloilo City. Sunod diri kay Police Captain Jeffrey Delgado ang hepe sang Iloilo City Police Station 2. Iya diri payag nga base sa panaysayon diri kuno ni sa iyang live-in partner ni Vice Mayor Lamasan nga si Lord Byron Torrecarion sang LTO Central Office nga alas 7 kahapon nga adlaw nagahimos ining si Vice Mayor Lamasan padulong kuntani sa Banwa sang Dueñas agud magpatigayon sang gift giving kag samtang ginabutang sinikuno kuntani ang armas sa iyang bag o kon ining box. Bombo Radio Western Visayas hinali lang ini nga naglupok rason nga gindala ini siya sa mga kopdanan sa iyang balay kag at the same time sa iya nga live-in partner sa St. Paul's Hospital. Samtang turnover diri ang 9mm pistol nga wala na sang may naka-insert nga magazine, lakyop na diri ginabulubanta 8 ka rounds nga magazine nga nasulod diri sa safety box kag pisar kuno nga ginasundan bilang rason sang gunshot wound ni Vice Mayor Lamasan ining accidental firing. Nagapadayon sa gihapon ang investigasyon sang kapulisan samtang ginahulat diri ang resulta sang ballistic examination nga ginpasa na sa Regional Forensic Unit kag wala pa diri sang may ginakaptan nga papeles kung inibala mga lisensyado ining armas kag magluwas dira ginahulat pa nga ma-interview sang kapulisan ini man ang biktima.
Sa katapusan nga balita diri sa bahin no sa probinsya sang Iloilo, wala diri makaluwas Bombo Radio Western Visayas sa mga hubog no nga mga individual ang estatwa sang mga superhero ining si Batman, Wonder Woman, Superman sa may playground sang Banwa man diri sang Putotan. And sunod diri kay Police Major Brian Alamo ang hepe sang Putotan Municipal Police Station, iya gimpayagan nakabaton ini sila sa impormasyon nga nagkalatumba ang mga superhero kag didto nga nagpatigayon diri sang investigasyon kag na-identify diri kung sa diin apat diri ang minor de edad kag duwa man diri ang ara na sang legal nga pangidaron nga ara subong nakadetain sa gihapon sa Putotan Municipal Police Station kag ginahulat kung may ara nga katapo diri sang local government unit sang Putotan nga magpasaka man diri sang kaso. Magaluwas diri no may ara pagin ini sila nga magin damage nga mga propiedad man diri sang nasambitan man nga banwa. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo, Bombo Radio Western Visayas. Madaming salamat and Happy New Year. Nabatian din no ang aton nga sister station, Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 56 minutos nang nakaligad sa alas 5 sang aga. Kulabos na ang aking nga tiyempo magasunod ng dalaguan nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan ini sang Bombo Reports Second Edition sa aton nga New Year's Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy Mga kabombo, miyara na lang kita sang 18 oras, 2 ka minuto kag 31 segundo kag 2026 na. Ako ang nakaupod nyo subong nga Miyerkules ang aga, Bombo Pauline Dimitilio Piliora. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Hindi magbutang o kung magtipon sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. It's a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! And the Golden Glove for Best Newscast Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. DY FM 837, Nevada News FM Manila, TBS Incorporated, Bombo Radio Philippines. Ka-Bombo! Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules, katapusan nga adlaw sang tuig, Desyembre 31, 2025. Sa aton nga New Year Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Ka-Bombo! 17 kauna, 56 minutos, kag 50 segundos na lang ang nabili na antes ang bagong tuig. Sa ato na nga mga headlines sa top story of the day, numero sa mga biktima sa palupok. Sining holiday season naglabot na sa 140 sunod sa Department of Health. Sa balita lokal, kampo ni Dueñas Vice Mayor Aimee Paz Lamasan, nanindugan nga accidental firing ang natabo rason nga nakaagom ini sang pila sa tiyan, tugas ang pagkaluthang. Sa balita lokal, duwang kaminodidad, patay matapos nga nalumos sa dam sa barangay Moroboro, Dingle, Iloilo. Sa balita national, 4.5 milyon ka mga pasahero na record sa Philippine Ports Authority sa mga pantalan na subong nga holiday season. Sa balita naman sa luwasang pungsod, France, Britanya kag Canada ginakabalakan subong ang nagalala pagid nga humanitarian situation sa Gaza. Sa balita sa negosyo, dole ginanunsyo nga tubtob sa Enero 15, 2026 na lang ang ulihing adlaw sa pagsumiter sang 13th month pay compliance report. Sa balita naman sa hinampang New York Yankees shortstop Anthony Volpe ginhimo nga mas mangin makahulugan ang iya pagbisita sa Pilipinas pagi sa paghiwat sa isa ka libreng baseball camp para sa mga kabataan nga Pinoy. Kag sa balita sa entertainment, grand winner sang America's Got Talent Season 20 nga si Jessica Sanchez ginimbitahan ni President Marcos Jr. nga mag-perform sa ASEAN Leaders Summit nga pagahiwaton sa Pilipinas sa tuig 2026. Para sa Bombo Philippines Standard Time, 5 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Detalye sa mga balita bantayan, makiligad lang importante nga mga panumdum. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan.
sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka 6 minutos na magrigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw kabombong nagalantaw ka pamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, nagsaka pa sa 140 ang numero sa mga biktima sang palupok sa sining holiday season. Base sa monitoring sa Department of Health, halin sa 62 ka mga Sentinel Hospitals, nagdugang sa 8 ka bagong kaso sa mga nasamaran bangod sa palupok. Sunod sa ahensya, 95 sa mga biktima ang nag-edad sa 19 anyos panubo. Pinakamadamo nga manasamaran ang resulta sa paggamit sang palupok nga 5-star, buga kay iban pa nga peke nga sahi sang palupok. Ang na-record nga kaso sang firecracker-related injury sa mga tuig, ang 23% naman nga mas manubo kumpara sa 182 ka kaso nga nabalhag sang 2024. Ginabisuhan liwat sang Department of Health ang publiko nga gilayon nga dalon sa ospital ang sinuman nga biktima sang palupok o kung magtawag sa National Emergency Hotline 911 para sa nagakinahanglan sa emergency medical assistance. Oras sa Bombo, Philippines Standard Time, 8 minutos na magrigad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita sumong sa detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. 2 ka menor de edad ang kumpirmado nga napatay samtang isa pa nagapabilin nga missing kasunod sang insidente sang pagkalumos sa dam sa barangay Moro-Boro, Dingle, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo Provincial Fire Marshal Senior Superintendent Bartolome Biliran, iagin pahayag nga base sa panaysayon sa mga kaupdanan sa mga menor de edad nga nalumos. Anom tanan sila kamagabyan nga matabok lamang kuntani sa nasambit nga dam pakadto sa isa ka resort apang bangod sa babasko nga daludo sang tubig. Aksidente nga nakadalina sa isa sa ila kagilayon nga naglumpat na isa pa kaupod agud salbaron ini apang nadalaman sila sang makusog nga daludo sang tubig. Suno pa sa paraisayon sa mga bata, 3 lamang sa 6 kakabatanang nasalbar samtang 3 ang nalumos. Ang mga biktima lunsay pumuluyo sang Tinukuan Dingle nga mosanday alias Leron nga unang nga nakitan, alias Jarel nga sunod naman nga na-retrieve samtang nagapabilin nga missing si alias Jimmy. Temporaryo nga ginuuntat sang Philippine Coast Guard ang search and retrieval operation kagabi bangod sa sitwasyon sa lugar apang magapadayon ang pagpangita kay alias Jimmy subong nga adlaw. Ginpaandaman naman sa otoridad ang mga ginikanan nga halungan gid ang ilang kabataan, ilamay na gid kung maglagaw-lagaw o kung magpaligo sa mga delikado nga mga lugar. Retrieve na bangkay pagi sa pag-dive sa aton mga technical experts, divers from Coast Guard, mga 541 na isa niyang 11 years old. Gin-identify man sa parents, survive na 3 kung sa din sila last nila nakita. So amo na gani no ang gusto talang siyempre diri dapat bawal ni may mga several incidents na nga natabo diri and especially sa mga kabataan, mga teenagers ni purpose ng tani nila nagkadto di panghampang but then hindi mo mapakta ng aksidente. Nabarian si Fire Senior Superintendent Bartolome Biliran ang Iloilo Provincial Fire Marshal.
Sa kaangot nga balita, tuma ng talangison sang Iloy sang menor de edad nga missing sa gihapon matapos nga nalumos sa dam sa barangay Moroboro, Dingle, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Salve Pasio, Iloy ni alias Jimmy, iyagin pahayag nga masakit katama sa iya bahin bilang Iloy ang natabo sa iya bata kag sa mga abyan sini. Ilabi na subong nga magasug-alaw na sang bag-ong tuig. Sa subong suno sa iya, handa ini batunon ang kamatayon sang anak kang importante nga makita lang ang lawas sini. Magapadayon ang pagpangita kay alias Jimmy subong nga adlaw. Nalaing buot ma'am naki. Siyempre, duda ang bata ko. Ang laing nga batunon nga manubiwir na mawaido siya. Agto sanda di nga marigos ko no. Hinghagan man sa mga barkada na. Wai amo pa lang sanda maparigos sa manog tabok pa lang kuno sanda to nadandugya ito kaduwa na masakit man anuhon pa iti batunon ko lang wai duman tatos mahimo kada nga pirado ka oras nga daan sanda sa dalom wai duman tamong gi-expect kada nga buhi pa sanda nga mabuol ang amon do lang daang mabuol makita lang namon yang lawas na batunon man namon ko do lang daya nan dai. Ginsaysay naman sang 14 anyos nga solterito nga si alias Junjun nga kaupod sa mga biktima nga nakadalin ang isa sa ila kag nahulog sa tubig sa dam. Suno sa iya gintuyo Manila nga salbaron ini rason nga naglumpat man sila sa suba apang bangod sa mabasko nga dalokdo sang tubig. Nagkapakapa man ang mga ini. Payag niya samtang nagakapakapa ang tatlo nangayo ini sang bulig apang sang nagbalik na ini wala na nila makit-an ang mga biktima. Si Junjun ang hinablos sang isa sa napatay nga si Jarrell. Diya ko nagpangko na nagbatang nagginawa ko. Naglagan ko to, naglagan mas punta kag nangayo bulig mo nung bulig na nung mga amigo ko na nalumos. Pag ambal na lumos, nagbalik ko diliwat, nagyam ako nung tuyos na nung tunga nung paggilampatan na yun si Gunanjo. Naginsipa na. Pagsipa na kay Gunanjo, nalipong yun ginbutong kabunet. Pagbutang kabunet, ginbolda ginbutang sa babaw de tapos si ang tatlo ay ginano sa dalom na oras na kita. Si Jarrell abi kung jak ko nga gano po ginawa ko. Galutaw nalipong man galutaw. Pag galutaw na nagturo ko na liwat wayrot na. Tapos ang nadlagan ko na bulig diyon. Nabatian si alias Junjun ang nakasaksi sang pagkalumos. Oras sa Bombo Philippines Sunday Time. 13 minutos na makiligad sa lasay sa aga. Sa ibahan pang mga balita, nagwa sa inisal ng investigasyon sa kapulisan ng accidental firing ang ginhalinan sa kansatun nga na ang Conituanias Vice Mayor Jaime Paz Lamasan. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Jeffrey Delgado, hepe sang Iloilo City Police Station No. 2, iyagin pahayag base sa panaysayon sang live-in partner ni Lamasan nga si Lord Byron Turicarrion lasete sang aga kahapon. Samtang yara sa dining area sa Ilapuloyan sa La Paz, Iloilo City, ginabutang puntahan ni Lamasan ang yarmas sa bago kon box sang inihinali lang nga naglupok. Tugas sini nakaagom sang kansatun sa tunga bahin sa iyang at tiyan ang vice-alcalde kagilayon man nga gindala sa ospital. Gin-turnover man sa kapulisan ang 9mm pistol nga wala na sa magazine nga naka-insert, laki pang 8 ka bala nga nasulod sa safety box. Ebaluan man nga may pusil si Vice Mayor Lamasan bagol ginaga-entra ini sa shooting competition. Sa karon paray ng investigasyon sa kapulisan, samtang ginahulat ang resulta sang ballistic examination gikan sa Regional Forensic Unit. Wala pa man sang konfirmasyon kung lisensyadong armas kay ginahulat pa sang kapulisan nga makasugilanon ang biktima. Si Vice Mayor na nag-prepare naman sa iyang mga gamit kay mapakadto na sa dunyas kay may sila subungan daw may gift giving. So while na nag-prepare siya sa niya gamit, pag iya Nabarian ang kabahin sang pahayag ni Police Captain Jeffrey Delgado sang Iloilo City Police Station No. 2. Sa dugang pa nga balita, ginatrace na sang Iloilo City Police Station 1 ang grupo nga nag-excavate sa Guanco Street, Iloilo City proper. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sang Police Station 1, iyagin pahayag nga wala sang nakit-an nga lapses sa pagresponde sa mga kapulisan kag nagapakig-angot na ang mga ini sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Lakip na ang telecommunications company nga gingamit sa mga sospek sa ilang pagpakilala sang ginpamangkot sang otoridad.
Dugang pasinigin pahayag ni Tolentino nga nag-deploy na sila sang dugang nga kapulisan malapit sa Guanco Street pati na sa iban pa nga mga kritikal nga bahin sang syudad. Agod malikawan ang pagbalik sang amo nga mga individual kag mas mapabaskog ang pagbantay. Nagpagamay man ang hepe sang kooperasyon sa publiko, ilabi na gid kung may mga masiplatan nga makaduluda nga mga tawo nga nagapatigayon sang excavation nga wala sang company logo o kon nagakaigong identification sa ila panapton o kon kagamitan. Matandaan nga unag na nga ginpahayag sang Iloilo City Engineers Office nga wala sang ginrelease nga excavation na permit para sa Guanco Street samtang gintuad man sang nasambit nga telecommunications sa company nga wala sila sang ginpatigayon nga maintenance o kon repair work sa lugar kung sa diin may mga individual nga nagpakilala nga ila mga tinawo. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang mga kapulisan agud matumod ang sa likod sang amo nga insidente. Ginapangabay nato ng atong pumuluyo, no, magkooperar sa atong kapulisan paagi, no, sa pagitawag nila sa atensyon sa atong kapulisan kung may ara kita makitaan sa atong komunidad nga may nagakatabo nga krimen, no, antes nga instead nga mag-unahon nato ng video kung mag-post, no, tawag kita sa aton kapulisan para sa sina makarespondi kita gilayon na kapulisan, no, nagapatigayon kita sa security patrol dyan isang kagahon. Kaya kita naka-deploy yung mga patrol. Nabatian ang kabahin sang pahayag ni Police Captain Melchor Tolentino. Oras sa Bombo, 17 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita, bantayan, makinig lang importante nga mga pahanumdom. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom, ay dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod manginma. 19 minutos na makrigad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita sumong sa nagapangunang nga balita nasyonal, naglabot na sa 4.5 million nga mga pasahero ang na-record sang Philippine Ports Authority sa mga pantalan sa palibot sang pungsod kadungan sang holiday season. Ang ini nga numero sang pasahero nakuha alin sang Disyembre 15, tubtubi na kahapon nga adlaw Disyembre 30. Sunod sa Philippine Ports Authority, mas mataas ang ini nga numero kung ikumpara sang nagligad nga tuig. Ginalauman sang ahensya nga malapawan sang ini nga numero ay target nga 4.6 million nga pasahero para sa subong nga tuig. Ginmanduan naman sang Philippine Ports Authority ang mga pasahero nga likawan nga makigtransaksyon sa mga fixtures. Hugot man nga ginadumilian ang pagdala sang pila ka mga items kangay sa mga makahulubog nga ilimnon kag palupok. Inagod mangin matawhay ang biyahe sang mga pasahero. Oras sa Bombo, 20 minutos na magrigad sa alas 6 aga sa ilo kita subong sa balita sa luwas sang pungsod. Nagpabutyag sang dako nga pagkabalaka ang France, Britain kag Canada sa nagalala nga humanitarian situation sa Gaza. Nagapanawagan naman ang mga ini sa Israel nga maghimo gilayon sang tikang agod nga masolusyonan ang nagalala nga problema. Suno sa British Foreign Office nga dapat pahanugutan sang Israel ang mga non-governmental organizations nga magtrabaho sa Gaza para buligan ang mga tawo. Ini agod masiguro man nga magapadayon ang UN sa ila
nagatrabaho sa Palestinian enclave. Dugang pa diri nga dapat akakson man sang Israel ang ginatawag sini nga unreasonable restrictions sa pila sini ka imports sa kabahin na ang mga medical kag shelter equipment agod mapadasig ang pagsulod sang humanitarian aid. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 21 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita, bantayan makiligad lang importante ng mga pahanumdom. Na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba 21 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Pa rin ikaw ang naglalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Bombo Business News. Ginanunsyo sang Department of Labor and Employment na kondole nga ang ulihing adlaw sa pagsumitera sang 13th Month Pay Compliance Report amo sa Enero 15, 2026. Suno pa sa dole nga ang obligado ang pagsumite para siguraduhon ang transparency kag pagsunod sa ginamando sang layi. Pwede nga isumite sang pribado nga kumpanya ang report sang 13th month pay sa link nga ginhatag sang ahensya. Ang 13th month pay ginahatag sa tanan nga mga rank and file employees sa pribado nga sektor anuman ang posisyon sini basta nagatrabaho nga hindi magnubo sa isa ka bulan sa sulod sa isa ka tuig. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ang ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o KONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sang Disyembre 26. Magabalik ang transactions sa sini nga Biyernes, Enero 2, 2026. Para sa aton nga reference rate, 58 pesos and 71 centavos ang baylos ng isa ka US dollar, 7 pesos and 56 centavos ang baylos ng isa ka Hong Kong dollar, 45 pesos and 82 centavos ang baylos ng isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 67 centavos ang baylo naman sa isa ka Saudi Riyal, kag 69 pesos and 21 centavos ang baylos ng isa ka euro. 23 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Sa balita na sa hinampang, ginhimo ni New York Yankees shortstop kaka-Filipino nga si Anthony Volt nga makahulugan ang iyang pagbisita sa Pilipinas pagi sa pagpaligayon sang libreng baseball camp para sa mga kabataan. Naglabot sa 200 ka mga pamatanon nga Pinoy ang nakabenepisyo sa camp nga ginhiwat sa isa ka stadium sa Taguig. Naghatagman sang mga laygay kag nagpakigbahin sa iya eksperyensya pati sa baseball. Si Anthony among mga personal sini nga mga inagihan sa nasabit nga sport. Nagpasalamat man siya sa iya pamilya diri sa Pilipinas nga nagbulig agud nga mapatigayon ang among programa. Magapabilin si Volpe sa Pilipinas tub-tub sa Enero 7 antes sining magbiyahe pabalik sa Estados Unidos agud magprepara naman para sa palaboton ng Major League Baseball season sa Marso 2026. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 24 minutos na makiligad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita sa balita sa entertainment, ginimbitahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang grand winner sang America's Got Talent Season 20 na si Jessica Sanchez nga mag-perform sa Association of Southeast Asian Nations o kon ASEAN Leaders Summit nga pagahiwaton sa Pilipinas sa masunod nga tuig. Suno kay President Marcos kag First Lady Liza Marcos nga ang Prime Minister sang Singapore ang isa ka fan ni Jessica kag ginabantayan gid sini ang Filipino-American singer
singer. Nagpasalamat naman si Jessica kag sunod sa iya nga excited na ini nga magkanta para sa mga lider sang nagkalain-lain nga mga pungsod, ilabi na nga itiglawas sini ang Pilipinas. Ginpahayag man sini nga magapagwa ini sang album sa una nga quarter sa masunod nga tuig. Kag kabahin sa iya mga kanta mo ang Tagalog kag collaboration sa sini sa mga Filipino singers. Yari subong sa Pilipinas si Jessica para sa New Year's countdown celebration sa Pasay City antes ini magabalik sa US. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 26 minutos na makinigad sa alas 6 sa aga. Kabombo na barian mo kag nalantawan ang kabagusan nga pagpanagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Miyerkules katapusan nga adlaw sang tuig, Desyembre 31, 2025. Liwat sa aton nga New Year Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy Kabombo, 17 ka oras, 33 minutos, kag 30 segundos na lang ang nabilin 2026 na. Aton balikan ang mga headlines sa nagapangunang mga balita. Numero sa mga biktima sang palupok subong holiday season naglabot na sa 140 sa Department of Health. Sa balita lokal, kampo ni Dueña sa Vice Mayor Aimee Paz Lamazan nanindugan nga accidental firing ang natabo rason nga nakaagom ini sang pila sa tiyan tugas ang pagkaluthang. Sa balita lokal, duwa ka mga menor de edad patay matapos ginpahig nga lumos sa dam sa barangay Moroboro, Dingle, Iloilo, isa pa nagapabilin nga missing. Sa balita national, 4.5 milyon ka mga pasahero na record isang Philippine Ports Authority sa mga pantalan na subong nga holiday season. Sa balita naman sa luwas sang pungsod, France, Bretanya kag Canada ginagkabalakan subong ang nagalala pagid nga humanitarian crisis sa situation sa Gaza. Sa balita sa negosyo, Department of Labor and Employment ginanunsyo nga tubtob sa Enero 15, 2026 na lang ang ulihing adlaw sa pagsumiter sang 13th month pay compliance report. Sa balita naman sa hinampang New York Yankees shortstop kasi Ian Trivolt ginhimo nga mas mangin makahulugan ng iya pagbisita sa Pilipinas pagi sa paghiwat sang libreng baseball camp. Sa balita sa entertainment, grand winner sang America's Got Talent Season 20 na si Jessica Sanchez ginimbitahan ni President Marcos Jr. nga mag-perform sa ASEAN Leaders Summit nga pagahiwaton sa Pilipinas sa masunod nga tuig. Oras sa Bombo, 29 minutos makinigad sa alas 6 sa aga. Magasunod na ang Bombo Report Second Edition. Kami ang imaningin newscasters. Bombo, Cherame Marcon. Kag Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure,
Bastante nga oil kag brake fluid kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapak halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sa nga Eto na ang manalo ng 1 million pesos in cash. Hindi may paliwanag ang saya ng nararamdaman ko.
Ako ang ika-76 na milyonaryo ng Bombo Radio Millionaires Club matapos ang aking entry ay ang maswerteng na bonus sa Grand Draw na 1 million pesos sa 1 to Panalo Par 24 promo na ginanap Disyembre 27, 2025. Ako si Lina Tumakin mula sa San Isidro, Talisay City, Cebu. 48 taong gulang, ang nagdala sa aking tagumpay ay Oracan. Isa itong biyaya, lalo na't hindi ganoon kadali ang paghahanap ng pera at nahihirapan din ang Cebu dahil sa mga kalamidad na aming pinagdadaanan. Hanggang ngayon, ako'y lubos na natutuwa at hindi ako makapaniwala na ako ang nanalo. Malaking tulong ito sa aking pamilya, lalo na ngayong papalapit na ang bagong taon. Maraming salamat sa mga sponsor ng produkto, lalo na sa Bombo Radio at sa Star FM para sa inyong taos-pusong papromo at mga papremyo. Sa mga nakikinig at nanonood ngayon, iniimbitahan ko kayong lahat makinig sa Bombo Radio at manood din ng mga programa sa Facebook, YouTube, live streaming at iba pang social media accounts ng Bombo Radio. Star FM, it's all for you. Basta Radio, Bombo #1. May warrant daw ako. Matagal na akong hinahabol ng mga By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC, I'm Rodrigo Roa Duterte. Magatakop na sa 2025, the year of the wooden snake. Apang antes pa man magkamang palayo, ini nga manog. Ato na balikan ang mga istorya nga kaangay sang sining sapat. Kita ang gintukob. Dalitan, kag makamamatay ang kada pagbuntog. Carissimi fratelli et sorelle. With deep sorrow, I must announce the death of our Holy Father Francis. Juan Ponce Enrile pumanaw na ho. Undersecretary Cabral patay matapos manong mahulog sa bangin sa Benguet. Kaangay sang gina simbolo sang sining sapat. Ining katuig napunan sa mga istorya sang pagkatraidora, kaggamo, kaakig, dumot, kagkaugot. Lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. The lady that you see is not my sister. Mahiya naman kayo. Corruption kills. Patawad kay Father pero ang ina ninyo. Batuan ang korupsyon. Flood control nga ang rason sa pagbaha diri sa syudad. This is not the Ilonggo way. Ang masambat ko lang, ahay. Kasubong man sang paghilunos ang isa ka manog, ini ang nagpatimaan sa mga pagbago, kadalagan, kag pagsanyog. And the Golden Dove for Best AM Radio Station Provincial goes to DYFM 837. Best News Stats Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. Balikan ta, ini nga mga istorya, paagi sa The Bombo Year-End Report 2025. Kompleto kag komprehensibo nga presentasyon sa mga balita sa tuig sang manog. Mabalian kag malantawan sa Enero 1, 2026. The Bombo Year-End Report 2025. Diri lang sa #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon, mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo. Ang Oras Philippines Standard Time, 42 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report Second Edition. Espesyal kita subong adlaw bangod Disyembre 31, 2025, katapusan sining adlaw sang tuig 2025. Kag sa aton sining New Year countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Sa aton sining nga mga kabombo, inoras na lang ang aton sining nga ginahulat. Way na gani niya sang tulugay, tubtob nga sugalaw kita sa tuig 2026. Mayara san 17 ka oras, 16 minutos kag 15 segundos sa gilamang nga nabilin. Kag bagong tuig na. Kag kabay nga ululupod kita sining nga magsugalaw sang bagong tuig nga wala sang may mabilin nga mga tudlo or mga parte sang aton sining kalawasan kay bangod na lukpan sang mga palupok kay nangin irresponsable ang iban sa aton o kon nangin hindi mahalong sa paggamit sang palupok nga amo ang aton sining tradisyon man karon sa pagsugalaw sang bagong tuig.
Kag inline sini-check naton ang linya karon ni Bombo Pauline Pilyora, but before sina no, kamusta tanay ang lakad sa aton sining panahon? Kamusta ang mangin tiyempo naton subong adlaw kag sa sining mga inoras nga nagahulat kita sang pagbulag na sang tuig 2025 to welcome sang New Year 2026. Sa aton sining linya nakasanbay ang aton sining local weather specialist ang pag-asa Iloilo. Sa linya si Engineer Ferds Robin. Engineer, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Upod mo si Bombo Doni. Yes sir, good morning. Isa po ng maksudin atag palamati ang bunyat ng latest weather na December 31, 2025. Sa karon wala magtamay na monitor na low pressure area or bagyo sa sulod kagwa sa fire line nato. Northeast monsoon padayon nga nag-aapekto sa northern kag central Luzon, easterlies nag-aapekto sa bilin na bahin ang pungsod naton. Kita sa western Visayas, generally fair weather pero arag yapon ang pagaluman nga kalangitan na may dala sa lapta-lapta nga mga pag-ulan kamilag pag-uob sa ibang nga parts ng aton nga region, dala sa aton nga hangin nga easterlies. Kaya tugtog kasarangan ng hangin halin sa aming mga silangan ang mga ibabaw sa western Visayas sa din makanay tugtog kasarangan tugtog pagpalod sa kabigatan. Temperatura naton 24 tugtog 32 degrees centigrado. Adlaw nagbutlak alas 7 sa aga matunod din siya alas 5:37 sa hapon. Ang manyatan latest weather update ng place po sa Iloilo, Ferds Robin, wala mo isa lang. First, Sir Ferd, so mangin manayanaya ning aton sining tiyempo bilog nga adlaw kag hasta sa aton sining karon nga pag welcome sa 2026. Yes sir, expect na to na may lang kita sa magalumon nga kalangitan no sa dako nga bangin sa region naton dala sa hangin nga easterlies pero possible by later this evening mag-improving weather data. Ang aton sining heat index sa Sir sa kamusta ni karon? Yes sir, possible aton heat index 38 to 40 degrees. 38 to 40 degrees ti ang mga kauturang raan nato ni basi mga hiling gawon pa nga mga balaklon bala sa gwa para nga idugang sa ila karon nga mga preparasyon sa pagsugalaw sang New Year. So ti dalagid sang mga panaming sa init, Sir Ferds? Yes sir, dalagid sang payong no ng protection para sa init at sa posibilidad ng mga pag-ulan kaya naman pa naton possible na cloudy detalita. Okay, sige. Thank you gid, Engineer Ferds Robin, sir, kag advance Happy New Year sa imo. Thank you sir, salawat, mayong aga pagkaktan Happy New Year sa Okay, Dariovic, si Engineer Ferds Robin, aton sining weather observer from Pag-asa Iloilo. Dari sa aton sining pagpangalagad. So ginbugayan kita sinisang Mayo sining tiyempo sa aton sining pagsugalaw sang tuig 2026. 13 minutos antes ang las 7 sa aga diri sa aton sining pagpangalagad. Ang Iloilo Provincial Health Office naka-record na kuno karon sang 20 na ka mga insidente sang mga nagkalalukpan sang palupok. Inline sini-check naton ang live report ni Bombo Pauline Pilyora. Sa report, Bombo Pauline, please go ahead. Bombo Doni, naka-record sang dugang nga isa ka kaso sang firework-related injuries ang Iloilo Provincial Health Office pinaagi diri sa Department of Health Western Visayas Center for Health and Development. Inisanto sa pinakaulihi nga datos nga ginhatag diri sa aton sang IPHO pinaagi kay Dr. Rodney Labis, ang Provincial Health Officer 1 sang Iloilo Provincial Health Office. Base diri nagdugang ini sa Banwa sang Santa Barbara bangod lately or recently may ara lang ini sang duwa ka kaso but upon checking diri sa bahin sang Iloilo Provincial Health Office nga nagdirekta ini sa Department of Health mayara na subong sang 3 ka kaso sang firework related injuries sa bahin sang Santa Barbara. Ginasundan ini sang Pasibalasan, Putotan nga may tag-2 ka kaso sang firework related injuries samtang tag-isa naman diri sa Banwa sang Tigbawan, Alimudjan, Cabatuan, Carles, Concepcion, Lambunaw, Leganes, Pavia, Sara, Bingawan kag
Kalinog, Bombodoni. Base sa datos sang Western Visayas Center for Health and Development, kalabanan diri sang biktima sang palupok among sa gihapon ining lalaki or mga kalabanan mga lalaki gid ni sila or lunsay lalaki kung sa diin ang mga kabataan nga nagaedad isa tubtob siyam katuig ang lunsay diri nga mga biktima or ang nagapanguna nga datos no sang mga biktima sang firework related injuries kagayara naman. So may biktima nga isa ka tuig ang edad, Bombo Pauline? Do raging lang, Bombodoni, 1 to 9 years old, pero wala man exactly nga may ara sa isa ka tuig kay ang pinakauna diri nga kaso this do around 5 or 7 years old ini siya nga nalukpan sa mata sa may banwaman or sa syudad sang Pasig City nga taga San Enrique, Bombodoni, nga nabulag gid ini kag ang ginasundan ini siya sang Alimudjan, and then nasunod-sunod no ang una nga or leading cause diri is ang buga, triangulo, kuitis, kamara, kagalabanan diri is ang blast or burn injury with no amputation, kag ang nagapangaduwa diri amo ni ang naasikan sa mga mata, amo dito ang bulag no sa banwaman sang San Enrique, kag ginapahanumdom sa gihapon sa Iloilo Provincial Health Office nga sa mga kinikanan kapin pagid nga mga menor day ang edad ang mga kabataan hindi gid pagpakapton sa mga palupok kag i-supervise gid ang ilang mga kabataan nga hindi ini sila makatandog bisan anuman nga sahi diri sa palupok, Bombodoni, kag mas maayo nga prefer or pilion dalang diri ining mga alternative nga mga panggahod subong man nga bagong tuig, especially nga pila na lang subong ka oras kaga parehas abi sa mga sound system o kung may pwede sila inog lampos, but then amo ni ang padayon subong nga ginapahanumdom sang aton nga IPHO kag Department of Health, Bombodoni. Pabati bala naton ang aton nang in-interview kay Dr. Rodney Labis, ang Provincial Health Officer 1 kag head sang Health Service Delivery Division. Base sa official report ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development, ang probinsya ng Iloilo ay nakarecord ng isang bagong kaso ng fireworks-related injuries or FWRI. Sa ngayon, 20 na ang total cases ng FWRI sa Iloilo mula noong December 21 hanggang December 29 na reporting period. As to the breakdown of cases per municipality, 3 kaso ay galing sa bayan ng Santa Barbara, Pasig City 2, Balasan 2, Pototan 2, at isang kaso naman mula sa bayan ng Tigbawan, Alimudjan, Cabatuan, Carles, Concepcion, Lambunaw, Liganes, Pavia, Sara, Bingawan at Kalinog. Base sa report ng DOH, ang pinakamaraming kaso ng FWRI ay sa mga kabataan, mga batang edad 1 to 9 years old at lahat ng kaso ay mga lalaki. Karamihan ng injuries ay blast and burn injuries with no amputation, followed by eye injuries. Karamihan sa FWRI cases natin ang caused by buga, followed by triangle, kuitis at kamara. Meron din tayong na-record na isang insidente ng stray bullet dito sa probinsya ng Iloilo. Muli po nating pinapaalalahanan ang publiko na mag-ingat sa delikadong paputok ngayong papalapit na ang bagong taon. Since most ng ating cases ay mga kabataan, we remind our parents na bantayan ang inyong mga kabataan kontra sa paggamit o paglaro ng delikadong paputok dahil ito ay maaaring magdulot ng pagkaputol ng mga daliri o kamay, pagkabulag, o sa malalang sitwasyon pwedeng ikamatay. Meron tayong safer alternatives para masalubong pa rin ng ingay ang bagong taon gamit ang torotot, pagpatik ng drums, lata, takip ng kaldero, o busina ng sasakyan o pagpatunog ng inyong mga sound system. Hiling po namin na maging kumpleto ang inyong daliri at pamilya sa pagpasok ng bagong taon at kayo ay kumpleto na magsiselebrate sa inyong mga bahay at hindi po sa hospital. Nabatian diri sang aton mga kabombo ang nangin pahayag ni Iloilo Provincial Health Officer 1 Dr. Rodney Labis samtang sa kaparehong reporting period sang tinalikdan nga tuig 2024 subong nga adlaw mayara sang 59 diri ka mga firework related injuries kag palayo lang no nga mayara pa nga may magasulod man diri nga mga datos pa kay iban nga mga data diri Bombodoni ang nagadiretso sa bahin sang Department of Health kag sa liwat no mayara man sang mga hospitals diri sa bahin sang probinsya sang Iloilo nga gina-consider diri amuning mga Sentinel hospitals nga naga-look out diri sang mga biktima man sang palupok ang nagapanguna gid diri amuning Western Visayas Medical Center, Iloilo Mission Hospital, Western Visayas Sanitarium and General Hospital, Bombodoni. So kabay pa hindi na imadugangan ang 20, Bombo Pauline, kay kon aton sini nga balik-balikan sang nagligad sini nga tuig 2024 sang manubsog alaw sang New Year 2025. Ang Iloilo Provincial Health Office naka-record sang
35 tanan ka mga cases from ko na ina sa kabilugan na ina nga monitoring period sang ahensya from December 21 to December 21, 2024 to January 2, 2025 may 35 cases pero mas manubo na ina sang sa record sa tong 2023 nga nagalabot iya sa 97. So more than half gid or masobra sa katunga gid ang ginanubo sa mga firework related injuries sang 2024 kay ara na lang sa 35 pero ti subong inura sa lang antes ang New Year may 20 na ti ginasigahong madaan nga madugangan pa ini karon kag ilabi pa nga ti karon pagidya ang ining kasagsagan sang paggamit sang palupok Bombo Pauline ti kabay pa nga hindi na madugangan ang ining 20 basi malapawan pa bilang record sang nagligad nga 2024. Exactly, Bombo Donnie. Kay ti ang ining 35 sa Iloilo Provincial Health Office lang ini ti base diri sa Department of Health sa nagligad man nga tuig 59 sa subong pala nga adlaw. Amo ning centralized abi ining data sa Department of Health Bombo Donnie nga kung tan-awon mo kinanglan pa sang approval or kinanglan pa didto kay nagapangayo kay tabalas didto sang data man diri sa Department of Health kinanglan pa kuno didto sa central office. And pero ang Iloilo Provincial Health Office directly diri no nagahatag sa aton sang data kag nagahambal nga ti may mga ara pa nga wala nakasulod lakip na gid diri ang kahapon nga adlaw kag sa subong nga ti aga pa man 31 pang wala to nagapinalupok no sa bahin man sa probinsya sang Iloilo Bombo Donnie. By the way na tumodra kon ano nga palupok gid ang may pinakamadamo sining na biktima Bombo Pauline. Nagapanguna gid ri Bombo Donnie ang buga. Amo gid ni kay ang una nga biktima sang palupok sa Banwa sa San Enrique buga ni ang nakabiktima sa iya ginasundan ini sang triangulo Quites kag may ara pagid sang Pipilano Camara no may abo ni sa Bombo Donnie ang leading dere nga ginatan-aw man sa Iloilo Provincial Health Office base sa report nga natunaan or result no sang palupok so buga triangulo Quites kag Camara. Last year, buga man ang top notcher Bombo Pauline. May 17 ka mga kaso sang nagkalasamaran bangod sang buga last year. And ang isa pa ginaton, diri nga hindi naton gusto makita ang mga stray bullet incidents. Kay ti ang iba niya, armas gidyang ilang nga ginapalupok sa pagsugalaw sang bagong tuig. May mga nagkakasalabat. Last year, may kaso to sa Pavia, sa Alimudjan. So may duwa ka mga stray bullet incident sa may probinsya sa Iloilo. Tikabay pa subong nga tuig, wailang. Galing Bombo Donnie, December 25 may ara sa Pavia sa gihapon sang biktima diri sang stray bullet kung sa di na mo ining na-identify 25 anyos nga babaye kag na-injure or nakasustain ini siya sang injury sa iyang left foot o kung sa iya wala diri nga tiil kag natabo niya ara sa bala sa sulod sang compound sang ilang puloy-an sa Palagon na Pavia Iloilo Bombo Donnie kag do nakabati lang sang do around approximately 6 rapid gunshots kag dito nagali na abiya palupok lang sa iya iloy sining biktima gali na igo na diri ang iyang bata sang stray bullet Bombo Donnie kag ang mga responding police officers na aresto ining 37 anyos nga suspect nga identified diri kay alias Dayon Bombo Donnie. Ti at least na identify bauti hindi gid madula ang mga stray bullet incidents ni Bombo Pauline. Sige, thank you gid. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Pauline Piliora sa gindolong sining report. Gina-promote sa Department of Health ang mga alternative nga mga pamagi sa pag-create sang gahod sa pagsugalaw sang New Year. May ara ng iban, galikaw matuod sa paggamit sang palupok, may mga alternatibo sila nga pangtugas ang gahod pero ang ginagamit naman nila nga pagtugas ang gahod ang ila sini nga mga salakyan, partikular mga motorsiklo nga may mga modified nga mga mufflers or may mga open mufflers matingil na, tunog gid man na no pang alternative gid man na sa gahod kay kung isa mas gahod pa na sa palupok no kung makibuton kay gani kung kay isa bumukris kung balay mo, malapit sa karsada, may umaging gaburhot sining motor nga may modified muffler, daw ano-ano lang abi mo,
strafing kamo sa inyo sini nga compound. Gali modified muffler nga motor ang naglabay ti nagapahanom do mga otoridad nga bisan matuod New Year kag create sang gahod ang mga tao sa pagsugalaw sa bagong tuig pero wala sang exemption dira kay sa gyapon New Year man o kun hindi ang mga motor nga mga may modified mufflers gina prohibit gid or gina dumilian gid ina galing sinopa iya nga taga traffic enforcer sang syudad ang malibot sa New Year kag mang dakop sa mga motor nga may modified muffler man. On minuto antes ang 7 sa kaiban sini nga mga balita bantayan karon sa Bombo Hanay Big Time. Sanbay magasunod man ang mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donny Digalan, this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang News and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon po ay Miyerkules, bisperas na po ng bagong taon, ika-31 sa buwan ng Disyembre taong 2025. At sa atin nga pong New Year's countdown, meron na lamang po tayong eksaktong 16 hours and 59 minutes bago po ang pagsalubong ng taong 2026. Sa ating mga headlines, si Representative Libiste maring itinanggi na illegal ang naging paraan niya ng pagkuha ng tinaguriang Cabral Files. Bentahan naman po ng paputok sa Bulacan, abay halos paubos na ngayong bisperas ng pagsalubong ng bagong taon. Mga bata kabilang ho sa mga bagong biktima ng paputok, bilang naman ang mga firecracker-related injuries tumaas pa bago pa man ang bisperas o yung pagsalubong mismo sa bagong taon. Samantala, busy alkalde dyan sa isang bayan sa Iloilo, abay sugatan matapos aksidenteng nabaril ang sarili habang naghahanda para sa isang gift-giving activity. At mamaya may update tayo mga kabombo, yung Prosto Andap ay patuloy ho ang paglaganap ng mga apektadong lugar dyan sa may area ng Atok, Benguet. International news naman, mag-amang suspect sa Bondi Beach shooting incident, walang grupo daw na kinaaaniban ayon sa Australian police. Samantala, kilos protesta naman sa Iran, mas lumawak pa. At sa ating balitang palakasan, si Djokovic ay hindi raw natitiyak pa kung ito ay tuluyang magre-retiro na sa kanyang karir matapos nga ang ilang usapin. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Maring itinanggi ni Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste ang mga paratang na illegal niyang nakuha ang tinaguriang Cabral Files. Yan ay mula sa Department of Public Works and Highways. Sa isang statement ay pinalabas ng kongresista mula sa lalawigan ng Batangas, sinabi niya na lehitimo ang pagkakakuha niya doon sa mga dokumento noong Setyembre 4 at may pahintulot umano ito ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ginawa ng mambabatas ang paglilinaw kasunod na rin ng paglalabas ng closed-circuit television footage na nagpapakita na bumisita si Leviste sa opisina ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral. Subalit pinabulaan na naman ni Secretary Dizon ang mga pahayag na nagbigay siya ng go signal o pahintulot para gawin ito ni Libiste. Una nga rito ay nakusahan si Libiste ng isang staff ni Cabral na illegal umano na kinuha ng mambabatas at kinopya ang mga dokumento sa computer. Bagay ni tinanggi naman ng naturang kongresista. Ayon naman kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, maaring magsilbing batayan ng ethics case laban kay Libiste ang naturang insidente. Sa kabila nito, nanindigan naman si Libiste at nanawagan na ituon ang investigasyon sa umano'y korupsyon sa Department of Public Works and Highways. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa pagkamatay ni Cabral na nasawi nga nitong Disyembre 18 matapos na mahulog sa isang bangin dyan sa bahagi ng Tuba, Benguet.
Samantala, kuha po tayo ng karagdagang report. Si Pangulong Bongbong Marcos, pinuri naman si Jessica Sanchez na balik Pilipinas. Inimbitahan ding mag-perform sa 2026 ASEAN Summit. Samantala, House Speaker din naman nanawagan ng pagkakaisa at panibagong dedikasyon sa paglilingkod bayan. Kaugnay niyan, may karagdagan pang mga detalye si Bombo Annalise Soberano. Pinuri ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang husay at ang musika ni Jessica Sanchez na grand winner ng America's Got Talent na anyay nagbigay karangalan sa Pilipinas sa international stage kabilang ang ASEAN. Ayon kay Pangulong Marcos, mataas ang inaasahan sa Pilipinas dahil sa galing ng mga performers nito. Sa courtesy call ni Sanchez sa Malacanang kahapon, inimbitahan siya ni Pangulong Marcos na mag-perform sa ASEAN Summit sa darating na May 2026 na gaganapin dito sa Pilipinas. Ibinahagi naman ni Sanchez na mas buo na ang kanyang kumpiyansa ngayon kumpara noong siya ay 16 anyos pa lamang. Si Sanchez ay nasa bansa para sa ilang shows. Hinikayat siya ng Pangulo na mag-ikot sa Pilipinas nang sa gayon mapanood siya ng mas maraming Pilipino. Binanggit naman ni First Lady Liza Araneta Marcos na kilala si Sanchez maging sa Singapore at iba pang bansa sa ASEAN. Partikular na binanggit ng unang ginang si Singaporean Prime Minister Lawrence Wong kung saan pinuri nito si Sanchez. Sa kabila ng pagbubuntis ng singer, sinabi ni Sanchez na patuloy siyang nagtatrabaho sa isang independent album na ilalabas sa unang quarter ng susunod na taon. Plano rin niyang makipag-collaborate sa mga Filipino artist at maglabas ng original na awiting Tagalog. Pakinggan natin ang naging pahayag ni America's Got Talent Grand winner Jessica Sanchez. Excited for that. I think I need some time to really plan out what I'm going to be singing because, I'll be representing the Filipinos. So I really want to take some time to figure out my song choices. But I'm so excited, and meeting the president was amazing. Samantala, sa ibang balita, nananawagan naman ngayon si House Speaker Faustino Boje D ng pagkakaisa, paggalang at panibagong dedikasyon sa paglilingkod bayan habang naghahanda ang House of Representatives sa pagsalubong sa bagong taon. Sa isang video message, hinimok ni Speaker D ang mga mambabatas na magnilay, magpasalamat at manatiling bukas sa kabila ng magkakaibang pananaw. Pinasalamatan din ng Speaker ang sambayanan sa kanilang patuloy na pasensya at pagbibigay ng pagkakataon sa Kongreso na muling makuha ang tiwala ng publiko. Kasabay ng pagkilala sa lumalalim na panawagan para sa pananagutan. Bilang paghahanda sa 2026, iginiit ni Speaker D na ang pagkakaisa ang dapat maging pangunahing pangako ng lahat at nananawagan ng pag-asa at pananampalataya para sa mas maliwanag na kinabukasan ng bansa. Pakinggan natin si House Speaker Boje D. III. Reflecting back on 2025 and preparing for 2026, let us hold firmly to the promise of the Lord. Those who hope in the Lord will renew their strength. Ito ang lakas na kailangan ng ating bansa ngayon. Lakas na nagmumula sa pag-asa, sa pananampalataya, at sa paniniwalang may magandang bukas ang Pilipinas. Gagamitin natin ang ating lakas para magkaisa at magtulungan. Pangungunahan ng mga lingkod bayan na may tapang, may malasakit, at may pagmamahal. As we welcome the year 2026, may it bring us renewed hope and deeper faith. May it give us the courage to do what is right and the kindness to do it with love. Maraming salamat po sa inyong lahat. Naway pagpalain tayo ng ating Panginoon sa ating mga gawain at patuloy niyang gabayan ang ating Kongreso at Bayan. Maligayang bagong taon sa ating lahat at mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Si House Speaker Boje D. III. Mula sa Malacanang. Yes, Bombo Dennis. Nais lamang din nating mabatid mga activities ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw kaugnay ng itong pagtatapos ng 2025, Bomboan. Inaabangan natin ang New Year message ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Bombo Dennis. Subalit ayon naman sa Presidential Communications Office, magtatrabaho kahit na holiday itong si Pangulong Marcos dahil nasa kamay na ngayon ng executive itong 2026 General Appropriations Act. So isang linggo itong pag-aaralan ng Pangulong Marcos Bombo Dennis at sa susunod na linggo ay kanya na itong lalagdaan para maging ganap ng batas.
Okay, how about the monitoring dito sa mga kaganapan ngayong pagtatapos ng taon? Meron ba mga nakaschedule din na pulong ang Chief Executive, Bomboan? Ang sabi sa atin ngayon ay private meetings lamang sa palasyo ng Malacanang, Bombo Dennis, pero baka magkaroon pa na rin ng ibang aktibidad. So far, nakatuon ngayon ang Pangulo dito nga sa pagbusisi sa 2026 General Appropriations Act, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bomboan. Mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Nagatid na sa atin sa oras na 9 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Arestado sa bahagi po ng Angeles City sa Pampanga ang 3 sa mga akusado sa kasong human trafficking na kinasasangkutan ni na dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque at negosyante na si Cassandra Leong. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group yan. Kinilala ang naturang suspect bilang isang 44 anyos na Chinese national na kilala sa alias na Boss Terry, na umano'y administrative officer ng Philippine Offshore Gaming Operator Hub na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Ayon nga sa Criminal Investigation and Detection Group, siya rin ang sinasabing nangangasiwa sa mga ginagawang pananakit at pagpapahirap doon sa mga Chinese workers sa ilalim ng Philippine Offshore Gaming Operators. Isinagawa ang pag-aresto sa bisa na rin ng warrant of arrest na inilabas ng Angeles City Regional Trial Court Branch 118 noon pa yang Mayo dahil na rin sa mga paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act at walang inirekomendang piyansa para sa kasong kinakaharap nito. Nauna nang naaresto ang 2 pang akusado sa magkahiwalay na operasyon sa Mabalacat City sa Pampanga at maging dyan sa bahagi ng Clark. Samantala, kasalukuyan namang nasa Netherlands itong si Attorney Harry Roque matapos humingi ng asylum habang sinasabing maaring nasa China naman ito si Cassandra Leong at bagamat ayon nga sa Bureau of Immigration ay wala silang record na nagsasabi o nagkukumpirma ng naturang impormasyon na nakalis na ng Pilipinas ang naturang Chinese na dating nauugnay sa Philippine Offshore Gaming Operators. Samantala, kabilang naman po sa mga bagong napupuruhan ng paputok ang mga bata mula sa kabuang 140 firecrackers-related injuries na naitala na sa buong Pilipinas mula nang magsimula ang holiday season ngayong taon. Ayon sa Department of Health, nasa 2 bata ang isinugod sa May Amang Rodriguez Memorial Medical Center matapos masugatan dahil sa paputok. Dagdag pa sa patuloy na pagdami ng mga kaso bago pa man ang bisperas ng bagong taon ngayong araw. Ayon sa ospital, 1 bata ang nagtamo ng burns sa balat, habang ang isa ay nagkaroon naman ng pinsala sa mata. Sinabi ng mga doktor na ang 5-star at boga na kapwa iligal ayon sa Philippine National Police ang pinakakaraniwang sangkot sa mga aksidente. Madalas umanong nangyayari ang mga insidenteng ito kapag pinaglalaruan o muling sinisindihan ng mga bata ang paputok na inaakalang hindi na raw puputok. Ayon naman kay Health Secretary Ted Herbosa, mahirap ipatupad ang nationwide total ban sa paputok dahil sa magkakaibang ordinansa ng mga lokal na pamahalaan. Anya, maaaring kailanganin ng isang pambansang batas, ngunit mahalaga pa rin ang impormasyon at pagbabago ng asal, lalo na sa loob ng tahanan. Nagbabala rin ang Department of Health na ang mga pinsala mula sa paputok ay maaaring magdulot ng pangmatagalang epekto kabilang ng permanenteng kapansanan. Kaya muli pong nananawagan ang ahensya sa publiko na unahin ang kaligtasan at ipinaalala na hindi laruan ang paputok, lalo na para sa mga bata. Samantala, kuha muna tayo ng mga karagdagang balita mga kabombo mula sa ating news team. Yung balagtas sa Bureau of Fire Protection na isa ho sa mga lugar na nakatuon ng atensyon dito sa mga sitwasyon dyan sa mga pagawaan ng paputok, wala pa naman daw major incidents na naitatala kaugnay nitong mga tinutukoy na firecracker-related incidents. At ilang patnubay ay ipinalabas bilang bahagi ng mga paalala kaugnay ng ligtas na pagsalubong sa bagong taon. May balita si Bombo Bea Pinisa.
Wala pa namang naitatalang mga firecracker-related incidents ng Bureau of Fire Protection sa Balagtas sa Bulacan, batayan sa kanilang mga naging monitoring ngayong holiday hanggang sa kasalukuyan. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Balagtas Bureau of Fire Protection Public Information Unit Chief, Fire Officer 3 China Nival, inihayag niya na patuloy ang kanilang monitoring sa munisipalidad bagaman wala namang naitatalang nagbebenta ng mga iligal na paputok sa lugar. Layo nito na matiyak na magiging ligtas at susunod ang nasasakupan ng Balagtas sa mga umiiral na alituntunin sa paggamit ng mga pyrotechnic devices. Inaasahan naman na hanggang matapos ang pagsalubong ng bagong taon mamaya ay wala nang maitatalang mga insidente ng sunog at ano pa man na konektado sa paggamit ng paputok. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Fire Officer 3 China Sinival, ang Chief Public Information Unit. So far, wala pa namang incident na with regard sa mga paputok. Sunog, so far wala pa naman. And hopefully hanggang makatapos ang bagong taon, wala tayong maging incident. Kasunod naman nito, nagpahayag ng ilang mga patnubay ang Balagtas Bureau of Fire Protection sa publiko ng ilang mga paalala na dapat anyang isaalang-alang ngayong pagsalubong sa bagong taon. Ayon kay Nival, panatalihing maging maingat at kung maaari ay gumamit na lamang ng ibang uri ng pampaingay at pailaw at kung gagamit naman anya ng paputok ay siguruhin na ito ay isasagawa sa mga open areas o hindi kaya sa mga designated firecracker zones sa loob ng mga komunidad. Kung maaari din anya ay manood na lamang ng mga firework displays at mas mainam na upang makaiwas sa mga posibilidad ng sunog at iba pang sakuna. I-check din anya mga nakasaksak na appliances o gadgets na posible ring maging mitsa ng sunog, lalo na kapag aalis ng bahay. Iwasan din anya ang nagpagpulot ng mga gamit ng paputok at pagsindi muli sa mga ito dahil malaki pa rin anya ang posibilidad na muli itong pagsabog. Mainam din anya na basain o ilubog ang mga ito sa tubig upang matiyak na hindi pa ito muling magagamit pa. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni Fire Officer 3 China Sinival, ang hepe ng Public Information Unit ng Balagtas Bureau of Fire Protection. Reminders lang po, mag-ingat po hanggat maaari kung maggagamit ng mga paputok ay gumamit na lang sa open area, malayo sa mga kabahayan. At mas maganda kung may community firework display area, manood na lamang po. Especially sa mga bata, iwasan po natin na magpaputok at para maiwasan din po yung aksidente. Then, pagka wala po sa bahay, maaaring siguraduhin na nakatanggal lahat ng saksak and lahat ng saksak ng mga appliances para makaiwas din sa sunog. Lastly, yung mga halimbawa may pumutok, nagpaputok, iwasan natin na pulutin na o lumapit pa. Mas maganda, walisin, basain. Samantala, Bombo Dennis, patuloy naman sa pagdagsa ang mga mamimili sa bahagi ng Bukawi. Ilang oras diyan bago ang salubong para bumili ng mga paputok bilang mga pailaw at pampaingay mamayang gabi. Inaasahan naman na bukas pa ang mga tindahan na ito hanggang mamayang hapon para sa mga habol pang mamimili. Tuloy-tuloy din ang isinasagawang inspeksyon ng mga otoridad upang matiyak na ang paggamit ng mga pyrotechnic devices ay magiging ligtas at susunod sa mga umiiral na polisiya habang nakantabay na rin ang buong lakas ng Bureau of Fire Protection sa mga probinsya ng Bulacan at maging sa iba pang bahagi ng bansa upang magmatyag at pag-antabay. Pagtitiyak ng Bureau of Fire Protection, hindi lamang sila sa sunog maaasahan, ngunit sila rin ay nakahanda na mamahagi ng kanilang assistance sa publiko kung kakailanganin man ito. Yan muna mga updates mula dito sa Balagtas, Bulacan. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Kinumpirma ng kapulisan ng Australia na ang mga sospek sa pamamaril sa Bondi Beach ay hindi bahagi ng anumang teroristang grupo. Ayon sa kapulisan, ng sospek na si Sajid Akram, 50 anyos, at kanyang anak na si Navid Akram, 24 anyos, ay walang kinaaniban na terror group. Nakuha rin nila ang kopya ng CCTV sa pagbisita nila sa Pilipinas, partikular na sa lungsod ng Davao, at nakitang walang anumang indikasyon na nagsanay sila sa isang terrorist organization hanggang sa sila ay nakabalik na sa Sydney noong Nobyembre na 29 ng taong kasalukuyan. Magugunitang pinagbabaril nga ng mag-ama
yun pong naganap na pagtitipon ng Jewish community sa Bondi Beach na ikinasawi ng 15 katao kasama ang suspect na si Sajid. Patuloy pa rin ang ginagawang pagsusuri naman ng mga otoridad sa ilang mga nakuha nilang ebidensya. Karagdagan pa pong balita sa ibayong dagat, lumawak pa ang kilos protesta sa bansang Iran laban sa inflation at pagbaba ng halaga ng kanilang pera. Umabot na sa 3 araw na sabing kilos protesta na nagsimula sa Tehran at ngayon ay nagaganap pa rin sa iba't ibang mga lungsod. Ilan sa mga lungsod nga kung saan isinagawa ang naturang kilos protesta at nagsimula nitong araw ng linggo nang naging mababa ang halaga ng Iran riyal laban sa US dollar. Nakakalat naman ang mga kapulisan para matiyak na naipapatupad ang seguridad sa lugar. Inatasan naman na ni Iranian President Masoud Pezeshkian ang kanyang mga gabinete na gumawa ng agarang hakbang at tugunan ng mga panawagan ng mga nagsasagawa ng kilos protesta. Balik tayo dito sa mga kaganapan sa Pilipinas. Sasalubong sa bagong taon ang taas presyo ng liquefied petroleum gas o LPG. Ayon nga sa abiso ng iba't ibang kumpanya, ilang kumpanya mga kabombo, kagaya na lamang ng Sulain, ay magkakaroon ho ng paggalaw sa presyo ng kanilang produkto epektibo alas 6 ng umaga sa 1 ng Enero taong 2026 at magkakaroon ho ng 2 piso at 18 sentimos na pagtaas para sa kada kilogram ng naturang produkto. Katumbas ito ng nasa 23 piso at 78 sentimo sa pagtaas po mga kabombo ng kada 11 kilogram. Ito ho yung ginagamit sa mga bahay, ganun yung regular cylinder tank. Habang ang Regasco naman ay nag-anunsyo para sa kanilang mga produkto ng 2 piso kada kilo na katumbas naman yan ng 22 pesos para sa 11 kilogram ng household liquefied petroleum gas cylinder. Paliwanag ng Department of Energy na ang kadahilanan ay bunsod rin ng mataas na demand dahil sa panahon ng taglamig, ganun din ang pandaigdigang paggalaw ng mga raw materials na ginagamit dyan sa liquefied petroleum gas. Sa ibang balita, nagbabala naman ang Philippine Psychiatric Association laban sa mga pahayag na iniuugnay ang paggamit ng antidepressants sa pagtaas ng suicidal thoughts at iginiit na walang sapat na batayang medikal ang ganitong mga claim at lalo lamang nagpapalaganap ng stigma sa mental health. Ginawa ng grupo ang pahayag sa isang statement matapos ang mga ulat na nagpositibo umano sa antidepressants si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Catalina Cabral habang patuloy na iniimbestigahan naman ang kanyang pagkamatay na inuri bilang suicide. Ayon pa sa Psychiatric Association, ang depression at suicidal behavior ay komplikado at maraming salik ang pinagmumulan at ang antidepressants ay isang lehitimo at epektibong gamutan kapag maayos na naireseta at minomonitor. Binigyang diin din ng samahan na ang hindi nagagamot na depresyon ay may mataas na panganib ng suicide at ang walang batayang pagsisidaw sa antidepressants ay irresponsable at maaaring magpigil sa mga taong humingi ng profesional na tulong. Kaugnay nito nananawagan ang Psychiatric Association para sa responsableng pamamahayag at maingat na pagtalakay sa issue ng mental health. Bombo Weather Update. Wala mang bagyo, aasahan pa rin mga kabombo mga biglaang buhos ng ulan sa ilang parte ng ating bansa ngayong huling araw ng taong 2025. Karamihan sa mga makakaranas ng mga pag-ulan ang mga lugar na nakaharap ho dito sa Pacific Ocean. Ibig sabihin, yung mga nasa eastern section, bunsod na rin ng easterlies. Maaring maitala ang mahihina ng mga pagbuhos ng ulan bandang hapon at gabi. Maliban dito ay malamig na hangin naman ang umiiral sa ilang parte ng Luzon. Dulot naman yan ng northeast monsoon o kilala sa tawag na amihan na lalo pang lumalakas at inaasahan na mas bababa pa ang temperatura sa malaking parte ng Luzon sa mga darating na araw.
Pangunahing nakakapagtala ng malamig na temperatura ay ang area ng Benguet, maging dyan sa Baguio City at mga karatig na lugar na matataas ang kanilang lokasyon. Iba yung pag-iingat din, lalo na kung hindi nakasanayan itong ganitong uri ng lumalamig na temperatura. Kaugnay ho niyan mga kabombo, kuha tayo ng update mula dyan sa City of Pines. Yung prosto, yung andap ay patuloy hong nakakaranas ng kahalintulan na sitwasyon at nakakaapekto na ho ito sa mga pananim doon sa Atok, Benguet. At may balita dyan, ang Bombo Radio Baguio. Patuloy na nararanasan ng frost o andap sa probinsya ng Benguet, particular sa bayan ng Atok, na isa rin sa mga atraksyon na umaakit sa mga turista ngayong holiday season. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mayor Franklin Smith, sinabi niya na nagsimula noong Disyembre 27 ang frost at tuloy-tuloy na itong nararanasan tuwing umaga. Ayon sa kanya, hindi naman naapektuhan ang mga pananim ng mga magsasaka dahil napaghandaan nila ang ganitong kondisyon. Anya, kada Disyembre hanggang Pebrero ay normal nang nararanasan ng frost sa Atok dahil sa mababang temperatura, kaya alam ng mga magsasaka kung paano ito paghandaan. Binanggit pa niya na mas mababa ang temperatura sa Atok na umaabot sa 7 hanggang 9 degrees Celsius kumpara sa Baguio City at La Trinidad na nasa 10 hanggang 14 degrees Celsius. Dahil dito, pinalalahanan ni Mayor Smith ang mga turista na bumibisita sa lugar na magsuot ng makakapal na damit, uminom ng vitamins at uminom ng maligamgam na tubig upang manatiling ligtas at malusog. Ating mga bisita na gustong mamasyal dito sa Atok, unang-una, nagpapasalamat kami at gusto niyong pasyalan itong lugar namin. Kung maaari sana, ngayong taglamig, magsuot ng makakapal na damit, and at the same time, mas maganda mag-bound kayo ng lukewarm water. At mag-take kayo ng mga vitamins at yung mga kapatid natin na may nagme-maintenance, i-take nyo yung maintenance nyo kasi mahirap yung itong ma-encounter yung mga weather natin. Samantala, nagpasalamat si Mayor Smith sa patuloy na pagdagsa ng mga turista sa Atok. Hiniling din niya ang pangunawa ng mga residente sa mabigat na daloy ng trapiko dulot ng maraming bisita ngayong holiday season. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Maril Apat and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, basta radyo, Bombo! Inalerto na po ng Department of Health ang lahat ng mga ospital ngayong holidays matapos ang sunod-sunod na insidente ng pagdukot sa mga sanggol. Noong Disyembre 26 kasi isang sanggol ang nadukot sa may Amang Rodriguez Memorial Medical Center sa may Marikina City. Mula po yan sa isang babae na nakasuot ng scrub at face mask. Ngunit natuntun at nabawi rin naman ang bata noong Disyembre 29 doon na sa Pasig. Sumunod dito ang hiwalay na insidente ng tangkang pagdukot naman ng isa ring babae sa sanggol yan sa may Tondo Medical Center sa Maynila, bandang alauna ng madaling araw ng Disyembre 29. Ngunit nahuli ito ng nurse at security guard bago makalabas pa ng ospital. Aminado naman ang mga ospital na kailangang higpitan ang seguridad, kabilang ang head count ng kanilang staff, maayos na shift endorsement at mahigpit na pagberipika ng pagkakakilanlan ng mga pumapasok at lumalabas ng mga ospital. Kung kaya't ayon sa kapulisan, kapwa nag-claim ang mga sospek daw ng nakunan umano kamakailan lamang bilang dahilan ng kanilang ginawang krimen. At may mga naitalang kaso rin na planong ibenta ang mga sanggol. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng kapulisan ang dalawang sospek at haharap sa kasong kidnapping at attempted kidnapping. Nananawagan naman ang Department of Health sa mga ospital at publiko na doblehin ang pag-iingat para sa kaligtasan na rin ng mga bagong silang. Samantala sa mga karagdagan pa pong mga balita, kuha po tayo ng karagdagan pang report. Yung pagtaas ng insidente ng sunog dito sa bansa ngayong buwan ng Disyembre, bunsod daw po yan ng electronic overloading ayon sa Bureau of Fire Protection. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Jovino Galang. Nangunguna pa rin na sanhi ng nangyayaring sunog sa bansa ang mga overloading ng supply ng kuryente. Ayon kay Fire Superintendent Anthony Arroyo, ang tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection, na ito ang naging kadahilanan ng mga nagaganap na sunog sa bansa lalo ngayong holiday season dahil sa dami ng mga nakasaksak na mga pailaw o Christmas lights. Mayroon pa rin
kinalaman ito sa holiday season. Kung electrical causes, dahil nga mas marami ang nagdagdag ng mga electrical load tulad ng mga pailaw, additional sound system, additional mga other electrical appliance, at maraming nagluluto din. Maliban sa electrical appliance na cooking equipment ay meron pang mga LPG and other source of cooking equipment na meron na rin mga butane, yung mga portable, no? So open flame din po. Kasama na dyan yung mga halimbawa unattended cooking equipment, mga lighted candle na napabayaan. Kasama naman ang BFP sa pagbabantay sa mga otoridad laban sa mga gumagamit na illegal na puputok kung saan may mga kampanya sila para sa ligtas na pagdiriwang ng bagong taon. Doon sa mga nagdinegosyo ng mga legal na puputok ha, pero pag sa illegal ay talagang hindi pwede yan. Meron tayong batas na dyan, Republic Act 7183. Andyan ang kapulisan at katuwang kami patungkol sa pag-enforce ng nasabing batas o yung firecracker law. No? Panawagan namin hanggat maaari, huwag nang gumamit ng mga paputok at pailaw. Meron naman tayong mga alternatibo tulad ng torotot. Pwede yung mga paingay sa sound system, video okay, at iba pang pailaw. At kung hindi talaga maiwasan, bumili lamang po ng mga paputok at pailaw sa mga irehistradong tagagawa at nagbebenta. Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Para ho sa mga fans ng Grand Slam tennis champion na si Novak Djokovic, wala pa raw konkretong plano ang 24-time Grand Slam champion, tennis champion na si Novak Djokovic. Kung ito ay magre-retiro na at yan ay kaugnay ng kanyang mga plano sa kanyang karir. Sinabi ng 38 years old Serbian tennis star na nananatiling hindi nawawala ang hilig niya sa naturang laro. Target pa rin niya na makalahok sa 2028 Los Angeles Olympics. Bagamat nasa world rank number 4 ito, ay masaya pa rin ito sa paglalaro ng tennis at mas pinipili niya na makaharap sa torneo ang ilang mga batang tennis players para naman masubukan ang kanyang lakas at yan ay kaugnay pa rin ng kanyang fashion sa paglalaro. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong bisperas ng pagsalubong sa bagong taon, atin munang alamin yung mga matitinding usaping legal at politikal ngayong taong 2025. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang isang constitutionalist at law lecturer, senior research fellow ng Ateneo Policy Center. Kapiling natin sa ating linya via Zoom, Attorney Michael Henry Yusinko. Welcome sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, Bombo Dennis, at magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa programa mo. Okay, unang-una nais po namin maitanong para po sa inyo bilang observer na rin, lalo na sa malalaking usapin, ano yung biggest gain at biggest loss ng ating gobyerno ngayong 2025 sa inyo pong pagtingin? Maganda ng tanong mo, no? So marami, kaya lang for the interest of time, siguro yung pwede natin makondense, ang biggest gain ng administrasyon is yung fourth SONA ni Pangulong Marcos, kung saan ginulat niya tayong lahat at bigla siyang naging antagonistic sa kanyang mga kasamahan, no? Yung very famous na line na mahiya naman kayo, no? Referring to the flood control corruption na nakita niya mismo with his own two eyes, no? So on one hand, this is probably the biggest gain ng kanyang administrasyon, opening the Pandora's box, as they say. Kaya lang, yung biggest loss ng kanyang administrasyon, sa palagay ko, is the failure to catch the big fish
dito sa pork barrel corruption scheme na siya na rin mismo ang nagbukas, no? Ang naglabas sa publiko. So dahil meron siyang sinabing pangako na yung mga big fish makukulong sa Pasko kahit na ba hindi ito realistic, no? Based on dun sa rules of criminal procedure, mapilit siya, pati yung mga kasamahan niya sa administrasyon, yung spokesperson niya na magagawa nila ito, no? But hindi nila nagawa obviously. At ngayon parang lumalabas tuloy hindi niya kaya or hindi niya na-deliver yung pangako niya, and therefore hindi na siya napagkakatiwalaan, kaya siguro bumaba yung kanyang trust rating, no? So sa palagay ko, just to para lang meron tayong ma-point to one loss and one gain, I would say yun, no? Gain is yung nalantad niya sa publiko, sa ating lahat, na meron talagang malalim at malawakang korupsyon na nangyayari sa gobyerno. Kaya lang, mukhang nag-overpromise siya at ngayon, ang taong bayan ay nagdududa na kung kaya ba niya itong tugunan o hindi. Lumalabas, attorney, na kumbaga iisang paksa yung kumbaga nagkaroon ng gain, and then later on doon din nagkaroon ng malaking loss ang gobyerno, kung ganun man, ano. Okay, ito ho isa pang recent development, itong acquisition ng tinaguriang Cabral Files. Nalantad na ho ito initially, hindi pa raw ito yung buo, at may pahayag pa itong si Representative Libiste na meron pang ibang mga record na nakapaloob dito sa Cabral Files. Ano ho ang inyong sa perspective ng legal point of view, ano ho ang nakikita ho ninyo na mga kinakailangang i-consider dito sa handle ng Cabral Files, attorney? Well, unang-una, Bombo Dennis, ang kailangan na masabi sa ating kababayan, isa lang naman ang dapat pakinggan natin, no, tungkol dito, no? Dito sa tinuguriang Cabral Files, and that's the Ombudsman. Kung makikinig ka sa mga mambabata, sa mga vloggers or influencers, wala kang makukuha doon. They mean nothing, no? Essentially. Ang kailangan lang natin pakinggan kasi ang mga sinasabi nila ay talagang may halaga at may epekto sa kaso na nakasampa na or isasampa pa sa Sandigan Bayan, ay yung kung ano yung in-announce or kinlarify ng Ombudsman. So recently, di ba, napanood natin, naglabas ng video si Assistant Ombudsman Miko, at pinaliwanag niya na nasa kanila na yung mga files, no? At pati yung, if I'm not mistaken, pati yung computer ay nasa kanila na rin, at pinag-aaralan na nila, right? Meron na silang ginagawang digital forensic examination para malaman nga kung magagamit o merong magagamit na ebidensya laban sa mga taong involved o yung mga public officials involved dito sa pork barrel corruption. So, yun ang pwede kong mabahagi, Bombo Dennis, na the only source of information that has value and can be relied upon is yung mismong galing sa Ombudsman or sa DOJ. No? Kasi sila naman yung tumutugis, sila yung humahawak ng kaso. No? So, huwag tayong kaagad magpaniwala sa kung ano sinasabi ng mga mambabatas o ng mga vloggers or influencers. I see. Bago po yung iba pang mga punto na nais ko pong maitanong, bibigyan daan ko muna ang aking katandem si Bombo Everly Rico para naman sa ilang punto na nais po niyang bigyan pansin at maitanong din po sa inyo. Bombo Ever?
Alright. Attorney, kunin na rin po namin yung pananaw po ninyo dito sa naging takbo nga po ng budget deliberation at yung bicameral process para sa 2026 National Fund dahil medyo parang naging atrasado na po yung paglagda dito nga po sa bicameral report ng Congress. Magandang umaga sa iyo, Bombo Everly. Medyo mahirap sagutin yung tanong mo, no? Kasi kailangan natin ipaliwanag kasi na yung BICAM process, kumbaga, meron siyang pagbabago na nangyari, no? Yung ngayon na live stream na siya at nakitang-kita na natin yung mga pinagagagawa ng mga mambabatas natin. But ang kailangan natin masabi again sa mga kababayan natin is that the budget process itself nangyayari talaga during deliberations dun sa chambers, no? Dun sa House, unang-una dun sa House and then dun sa Senate. Kasi ang Kongreso, ito mahalaga malaman ng kababayan natin, ang Kongreso ang gumagawa or nagpapasa ng budget law, no? Yung BICAM, isa lang yung mekanismo para i-reconcile yung mga pagkakaiba, yung conflicts o yung differences between the two chambers. Hindi ito gumagawa ng budget, no? So kasi nakikita natin sa ilang media reports na parang pinapalabas nila na ang BICAM yung nag-approve ng budget. That is wrong, no? Ang gumawa ng budget, ang nag-aproba ng budget ay ang buong Kongreso. Ang BICAM, siya lang ang nag-reconcile ng differences and then na-ratify pa rin ng plenaryo. So, 'di ba kahapon na-ratify na ng House at ng Senate. So, kung merong mang problema ang budget, kung meron man itong insertion o yung mga allocables, etc., ang dapat titigan natin, dapat we must held accountable ay yung mga mambabatas. Lahat sila sa House at sa Senate, hindi lang yung mga nasa BICAM. So, medyo mahaba yung sagot ko, but kailangan yun ng ma-realize natin na kung meron mang problema sa budget na ito, gaya ng sinasabi ng iba, then ang dapat nating sisihin ay yung mga mambabatas sa plenaryo, hindi lang yung sa BICAM. Alright. Sa kaugnay pa rin po mga issue, yung ano naman po yung naging positibo at negatibo po na dapat na bantayan doon po sa pagkakaroon po natin ng reenacted budget para sa susunod pong taon? Sa totoo lang, ang positibo kung magkaroon ng reenactment is reenacted budget, ay hindi matitigil yung pagsweldo sa mga opisyal ng gobyerno, sa mga empleyado ng gobyerno, at kahit yung basic services matutuloy, no? Hindi siya matitigil. Kaya lang ang problema naman kung magkaroon ng reenacted budget is hindi magagawa yung mga naplano ng administrasyon, no? At alam naman natin na maraming mga programa na kailangan ng mga kababayan natin. So, kasi ang napakikinggan lang natin sa balita yung mga negative, no? Yung mga allocables, yung mga insertions, but in reality, the entire budget funds programs and initiatives na nakakatulong sa mga kababayan natin. So, kung magkakaroon ng reenacted budget ay hindi magagawa yon. So, there is a positive na kapag may reenacted budget ay hindi matitigil yung operasyon ng gobyerno. But on the other hand, kung may reenacted budget naman din, hindi magagawa yung mga inaasahan na ng mga kababayan natin na mangyayari next year. So, there's a good and bad. Pero kung i-weigh mo, mas maganda sana na
hindi reenacted budget, ibig sabihin bagong budget na para yung mga kababayan natin na merong inaasahan na programa, maranasan nila yon o makarating sa kanila yon. Alright, Bombo Dennis. Okay, so wala na rin akong gaanong katanungan para kay Attorney Yusinko. With that, maraming salamat, Attorney, sa pagtugon po ninyo sa mga katanungan namin ngayong umagang ito na bisperas ng pagsalubong sa bagong taon. Advance Happy New Year! Maraming salamat din at masaganang bagong taon sa ating lahat. Mga kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin ang isang constitutionalist at law lecturer, senior research fellow ng Ateneo Policy Center, si Attorney Michael Henry Yusinko sa ating panayam dito sa Bombo Network News. Samantala, Mga kabombo Castor Nation, ngayong last day na nga po ng 2025, atin pong baliktanawin ang ilan sa mga malalaking kaganapan sa nakalipas po na 12 buwan. Atin pong baliktanawin ang mga naging kaganapan kaugnay po ng kasong crimes against humanity ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Narito ang inhanda pong year-end report ni Bombo Genesis Racho. Campaign against drug will not stop until the end of my term, until the last pusher and the last drug lord are papatayin ko talaga. Marso 11 ng taong kasalukuyan nang arestuhin ng Philippine authorities si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte gamit ang warrant of arrest na nilabas ng International Criminal Court. Siya ay inakusahan ng crimes against humanity tulad ng murder at torture na munoy nangyari dahil sa kanyang ikinasang war on drugs mula nung siya pa ang alkalde ng Davao City hanggang sa siya ang naging Pangulo ng Pilipinas. Kagagaling noon ng dating Pangulo sa isang biyahe mula sa Hong Kong at paglapag sa Ninoy Aquino International Airport, isinilbi na ang kanyang warrant. Pinangunahan ni dating Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre III ang pagsisilbi ng warrant. Sa kabila ng tensyon sa pagitan ng mga supporter ng dating Pangulo at ng Philippine authorities, nagpumilit si General Torre na isilbi ang order hanggang sa tuluyang dinala si dating Pangulong Duterte sa Villamor Air Base sa Pasay City. Even if you kill me now, totoo talaga, truly, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero kaligaya ko na lang magpahinga na. Am I worth the toil of the police? At ako, Presidente, noon may gagawin akong kalukuhan. If they want to arrest me, I will go to them. Bahagi yan ng matapang na pahayag ni dating Pangulong Duterte ilang araw bago siya arestuhin. Pakinggan naman natin ang senaryo kung saan binabasa ni General Torre ang karapatan ni dating Pangulong Duterte kasabay ng pagsisilbi ng kanyang arrest warrant. By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court of law. And I want to ask you, sir, if you understand these rights. Of course, coming from you, it's very clear. Now that you're asking, sir, for the basis of the warrant, the ICC issued a warrant pursuant to Article 25(3)(a) of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article 718 of the same statute for murder committed in the Republic of the Philippines during the relevant period and as set forth in this warrant of arrest. Habang nasa loob ng airbase, daan-daang supporter ng dating Pangulo ang nagtipon-tipon sa labas ng paliparan upang magpakita ng suporta sa dating lider ng bansa at tutulan ang kanyang pagkakaresto. Kinalaunan, nagkain din ang mga abogadong kaalyado ng dating Pangulo ng temporary restraining order para pigilan sana ang pag-aresto sa dating Pangulo. Inihabol ito ni Attorney Raul Lambino at Attorney Israelito Torreon sa Korte Suprema. Gayunpaman, hindi naglabas ang Supreme Court ng temporary restraining order o ng injunction.
Matapos ang ilang oras na tensyonadong sitwasyon sa pagitan ni General Torre at ng miyembro ng Philippine National Police sa kabilang banda at kampo ng dating Pangulo, nangibabaw ang pagpupumilit ng general at napasakay ang dating Pangulo sa Gulfstream G550 aircraft. Ito na ang huling apak ng dating Pangulo sa lupang kanyang sinilangan mula noong nangyari ang pag-aresto hanggang sa kasalukuyan. Lumalabas sa flight record na dumaan sa Dubai ang naturang flight para sa maikling layover at kinalaunan tumuloy na rin ito sa The Hague kung saan nakabase ang International Criminal Court. Okay ako. Donatory. And I think this is something to do with the law and order noon. Marso 12, opisyal nang naipasakamay sa International Criminal Court ang dating Pangulo. Marso 14, unang humarap sa mga judge ng International Tribunal ang dating Pangulo para sa kanyang initial appearance. Yung Rodrigo Roa Duterte. That's my first middle name is Roa. His surname is Duterte. Dito ay binasahan siya ng kanyang mga karapatan sa ilalim ng international law. Balikan natin ang pagbasa ng International Criminal Court pre-trial judges sa karapatan ng dating Pangulo. There will be a full procedure that will unfurl leading up to the confirmation of charges that will enable Mr. Duterte to raise all the matters that you have just raised with regard to the warrant of arrest, with regard to the crimes committed, with regards to the charges and any other matters associated with his arrest and the matters of jurisdiction of the court. You have the opportunity to do this throughout these proceedings leading up to the actual confirmation of charges hearing. Itinakda ang confirmation of charges hearing laban sa dating Pangulo nitong Setyembre 23, 6 na buwan mula noong kanyang initial appearance. Gayunpaman, hindi ito natuloy matapos questionin ng defense team ang fitness to stand trial ni dating Pangulong Duterte. Dahil dito bumuo ang International Criminal Court ng independent panel ng mga medical expert para suriin ang kalagayan ng dating Pangulo. Habang gumugulong ito, dinesisyonan din ng International Court ang petisyon ng defense team na magawaran ng dating Pangulo ng interim release. Una itong tinanggihan ng pretrial chamber, ngunit umapela ang defense team sa appeals chamber. Hindi rin ito kinatigan ng appellate chamber. In the present case, having rejected the 3 grounds of appeal presented by the defense in the appeal brief, the appeals chambers unanimously confirms the impugned decision. This brings us to the end of the summary of the appeals chamber's judgment. The judgment will be notified to the parties and participants after the hearing. Translations of the summary will also be available in due course. Nitong ikalawang linggo ng Disyembre, tuluyan nang inilabas ng medical panel ang report. Bagaman malaking bahagi nito ay redacted, malinaw na sinabi ng panel na kaya pa ng dating Pangulo na dumalo sa pagdinig sa kanyang kaso. Dito sa Pilipinas, mga kabumbo, ilang beses na rin kinwestiyon ang naging pag-aresto at pag-surrender sa dating Pangulo. Unang nagsagawa ang Senado ng pagdinig in aid of legislation ukol sa nangyaring operasyon. Kinwestiyon din ito ng kampo ng dating Pangulo sa Korte Suprema at ng pinagkomento ng gobyerno o pinagkomento ang gobyerno. Nag-recuse ang Office of the Solicitor General na ipagtanggol ang ginawa ng pamahalaan. To the effect that the Philippines has no legal duty to cooperate, no? Dahil nga nag-disengage na tayo from the ICC. Kinalaunan pinalitan na rin si dating Solicitor General Menardo Guevara at ipinalit si Attorney Darlene Berberabe. Sa huling pahayag ni Berberabe, muling kakatawan ang Office of the Solicitor General sa gobyerno ng Pilipinas ukol sa naturang issue. Sa ngayon, nananatiling wait and see ang defense, prosecution at ang drug war victim sa magiging desisyon ng International Criminal Court ukol sa fitness to stand trial ng dating Pangulo. Magsisilbing batayan dito ang medical report na inilabas ng independent panel. Kaakibat nito ay lumulutang din ang kaugnay na balitang mayroon na ring arrest warrant kay Senator Ronald De La Rosa, ang dating Philippine National Police Chief na nanguna sa drug war ng nakakulong na Pangulo. Basta ako, handa lang ako na just in case mag-issue sila ng warrant of arrest laban sa akin, laban sa amin, I am ready to challenge them before the Supreme Court.
Ngunit katulad ng nangyari noon kay dating Pangulong Duterte, hindi pa rin kinukumpirma ngayon ng gobyerno ng Pilipinas kung meron na ngang arrest warrant o arrest order si Senator De La Rosa. It will be my highest honor to turn over the reins of power to my successor, knowing that in the exercise of my mandate, I did my best to serve the Filipino nation. Yan ang ating pagbabalik tanaw sa mga kaganapan nitong 2025 para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Genesis Ratio and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. May malaking sunog na naitala mga kabombo at gumimbal ito dyan sa bahagi ng General Santos City. At alamin natin ang kabuuan ng ulat ng Bombo Radio Johnson. 2 tulog bago salubungin ng bagong taon. Isang malawakang sunog ang sumiklab sa Capareda Street, Barangay Lagao dito sa lungsod ng General Santos sa December 30 nitong taon, bandang alas 7:30 ng gabi. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga negosyo at tirahan sa paligid na nag-iwan ng pinsalang sumakop sa maraming gusali sa lugar. Agad naman rumisponde ang lokal na bumbero. Subalit dahil sa tindi at bilis na pagkalat ng apoy, ilang bahay at negosyo ang tuluyang napinsala. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon upang matukoy ang sanhi ng sunog at ang kabuuang pinsala nito. Ang insidenteng ito ay nagpaalala sa publiko sa kahalagahan ng kaligtasan sa panahon ng Kapaskuhan, lalo na't maraming residente ang abala sa paghahanda para sa bagong taon. Sa kabila ng trahedya, nananatiling buo ang espiritu ng komunidad na nagtutulungan upang mabigay ng suporta sa mga naepektuhan ng sunog. Sa huli, labis ang paghihinayang ni John Eric Grande, nangungupahan sa isa sa mga gusali at may-ari na isang motorcycle accessory shop sa paggawalan ng kanyang negosyo. Aniya, ang sunog ay hindi lamang nagbawas sa kanilang mga kagamitan at produkto, kundi nagdulot din ng matinding dagok sa kanilang kabuhayan. Sa kabila ng pagkabigo, umaasa si Grande na sa tulong ng komunidad at otoridad, makakabangon muli sila sa pinsalang dulot ng apoy. Wala pa pong idea sir kung ano po yung next step po namin ngayon. Hindi po kasi taga dito kami sir, taga Sultan Kudarat po. Yung mga pinsan ko po tsaka mga kamag-anak ko sa Sultan Kudarat po lang dito. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Johnson. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Vice Alcalde naman sa bayan po ng Iloilo, sugatan matapos aksidenteng nabaril ang sarili habang naghahanda para sa isang gift-giving activity. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Sugatan ng Vice Alcalde ng bayan ng Dueñas, Iloilo matapos ang nangyaring accidental firing sa loob ng kanyang bahay sa Puerto Real de Iloilo Subdivision, La Paz, Iloilo City. Ang biktima ay si Vice Mayor Amy Paz Lamasan. Lumabas sa inisyal na investigasyon ng pulisya na may dalang baril si Lamasan dahil sa sumasali sa isang shooting competition. Nagtamo ito ng gunshot wound sa kanang bahagi ng kanyang tiyan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Jeffrey Delgado, hepe ng Iloilo City Police Station 2, sinabi niya na batay sa salaysay ng live-in partner ni Vice Mayor Lamasan na si Lord Byron Torrecarion, bandang alas 7 ng umaga kahapon habang nasa dining area, naghahandasan na si Vice Mayor Lamasan patungo sa bayan ng Dueñas upang magsagawa ng gift-giving. Habang inilalagay sana niya ang kanyang baril sa kanyang bag, bigla itong pumutok dahilan upang tamaan ito sa tiyan. Bagamat sinusundan ngayon ng pulisang accidental firing bilang sanhi ng gunshot wound ng Vice Alcalde, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon habang hinihintay ang resulta ng ballistic examination na isinagawa ng Regional Forensic Unit. Wala pa rin na ipapakita ang mga dokumento kung lisensyadong nasabing baril. Bukod dito, hinihintay rin ng pulisya na makapanayam ang biktima. Base po sa statement po ng partner ni Sir, yung partner ni Ma'am, wala namang silang naririnig o wala namang away. According kay Sir, wala naman silang away. So, ang information lang is si Vice is sumasali sa shooting competition. So, wala mang meron siyang baril dahil po doon sa sports po na yun.
si Police Captain Jeffrey Delgado. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil piyesta opisyal na at mga kabombo, yung basihan ng trading ay nung nakalipas na trading day at magre-resume na ito sa susunod na taon na. At yan ay kaugnay pa rin ng kalakalan at yan ay naitala yung closing record para sa foreign exchange rate. Katumbas ngayon ng isang US dollar ay umaabot mga kabombo ng 58 pesos and 79 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 57 centavos. Singaporean dollar 45 pesos and 82 centavos at Saudi Arabian Rial 15 pesos 68 centavos at ang euro ay 69 pesos and 25 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan lalo na ngayong sasalubong tayo sa bagong taong 2026. Sa mga kababombo natin at mga ka-Star Nation sa Visayas Region, masusubaybayan po natin ang ating mga himpilan through Bombo Radio and Star FM stations. Available sa Facebook Live, YouTube at TikTok, maging sa iba pang mga platform na available ang ating mga palatuntunan. Diyan sa bahagi po ng Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang sa Central Visayas ay Bombo Radio at Star FM Cebu. Doon naman sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Kung kayo naman ho ay nadako sa may area ng Boracay Island at mga karatig na lugar, nariyan naman ang Bombo Radio Calibo. At sa area ng Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka-Star Nation, para po sa mapayapang pagsalubong ng bagong taon mamaya, tayo po ay manalangin ng orasyon pirata for peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year. Mga
Kabobo Caster Nation, sa atin pong New Year's countdown, meron na lamang po tayong eksaktong 15 hours and 57 minutes bago ang pagsalubong ng taong 2026, ang Year of the Fire Horse. Advance Happy New Year mga kabombo at mga ka-Star Nation. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! And Kabombo, we all would like to greet. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Welcome sa Bombohanay Big Time. Subong aton sining special sining edisyon kay bangod special ini nga adlaw katapusan nga adlaw sang tuig 2025 kag kita naga-preparar sa aton sining pag-welcome sa bagong tuig 2026. Inoras na lang ang nabilin sa aton sining New Year Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Aton sining mga kabombo may 15 ka oras 54 minutos kag 50 segundos sa lamang anabilin kag bagong tuig na. Kag karon sa aton sining mga talalupandon diri sa aton sining pangalagad may kapait karon sa aton sining pagabulag sang tuig 2025. Bangod sa sining pilaman karon ka mga trahedya ho nga natabo sa aton sini iyang mga kasimanwa, tinagaunong ikita sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sini nga mga kasimanwa nga indi gid mangin manami ang ilang sini nga pagsugalaw sang bagong tuig. Kahapon dito sa may banwa sang Dingle, Iloilo, anom sini ka mga kabataan ang nahulog sa Moroboro Dam kag while naluwas ang tatlo, masubo ang natabo sa tatlo kaiban pa nila sini nga mga kaupdanan nga nalumosgid ang duwa na retrieve ang ila sini nga mga lawas kahapon man no antes mag kasisidmon na retrieve ang duwa. Pero bisan madulom na ang kagabihon, nagatingwa gyapon ang mga rescuers dito nga mapangita ang isa ka nabilin pa sini nga biktima, pero way gid matigayon no, pero sinigid lamang nga aga nakabaton kita diri sang informasyon nga ang isa pang namising kahapon ang natigayon na nga ma-retrieve. Subong man sining aga kag patay na. So sa anom sa ila kahapon nga na disgrasya dira sa may Moroboro Dam, tatlo ang nakasurvive kag tatlo ang ginbawian gid sang kabuhi. Sa iban pa karon nga mga talalupandon man diri sa aton sining nga pangalagad, mga kapulisan kag mga barangay officials bantayan kuno ang mga kabataan nga nagagamit sa mga palupok, ilabi na ining mga nagabaray-baray sa mga dalanon kag dira ya nagapinalupok sa mga palupok sa mga karsadahon nga ginaagyan sang salakyan kag ginaagyan man sa pilanaton sini ka mga kauturan yang nagalakat-lakat ti kun kaisa makatuga pa ini sang disgrasya. Hinali dara karon ya ang nagamaniho medyo nervyoso, makilibuton
kag pag agi niya kag may ara sang lumupok sa iya sini nga kilid or may lumupok sa iya sini nga likod or sa iya sini nga unahan kag makibot sa kag madulaan siya sang control sa manibela or madulaan siya sang balanse, mahimo niya sini karon nga ikadisgrasya. O kung hindi man gani, kung may mga nagalalabay dra kag matabuan sining malukpan, mapiskan dra sang pulbura, no, or ti kun sa duta nga daan naglupok ang palupok may impact, ti kun baskog ang palupok, baskog man nangyari sini nga impact, no, mahimo na iyang magwasaag man ang ang duta da, magpilisik ang magagmay sini nga mga bato, may mapiskan da, masamaran. So ipang monitor ko ni sa mga kapulisan sa bulig sa mga barangay officials ining mga kabataan nga sa karsada yan naga pinalupok. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad ang syudad sang Iloilo target nga masugalaw ang bagong tuig nga mahawan ang palibot sang aton sini nga mga merkado. Kay ang pila pa karon ka mga merkado naton, although lunsay na pang rehabilitate na or nagbalago na ning aton sini nga mga merkado kay gin pang repair, pero sa ila sini nga palibot may mga portions pa nga may mga nagatinindog sini nga mga temporary stalls. Ang mga temporary stalls amo ni ang mga ginpwestuhan sa to temporaryo sa aton sini nga mga vendors while ginahulat nga makasaylo sila sa bag-o sini nga mga merkado. Di kay bangod nakasaylo na sila, so ay na sa may nag-occupy sa mga temporary stalls ngayon, iti kinahanglan na sini nga mahawanan para nga magligwang aton sini nga karsada kay man sa karsada inigin pahamtang ang kalabanan sa mga temporary stalls. Ti target sang syudad nga mahawanan gid ini kag mahimos ang tanan sini nga mga temporary stalls para nga bagong tuig ti mangin maligwang aton sini nga mga dalanon diri sa may syudad sang Iloilo, partikular ang sa palibot sa aton sini nga mga merkado. Galing kiti mahawanan matuod sa mga temporary stalls, pero himuon naman niya sini nga parkingan. Pero mas maayo-ayo na lang ina sang sa may temporary stalls pa, tapos ang nabilin nga maligwa sini nga karsada dut-dutan pa sa mga salakyan sini nga nagaparking. Di mas mayo na niya nga madula or mahawanan, mahimos ini mga temporary stalls para nga malawig-lawig man or maluroligwa ang parkingan sa mga salakyan nga dira ginaparking sa mga nagapanindahan sa aton nya sini nga mga merkado. 10 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa agad diri sa aton sini nga pangalagad. I-check naton ang report ni Bombo Krill Milyesa. No, ginatutukan ginaton ini karon ang mga firecracker related injuries nga kada magsugalaw kita sang bagong tuig, amo ni ang ginakasakuan niya sang aton sini nga Department of Health sa mga ospital kag ti sang aton man sini nga gobyerno nga consistent ang kampanya sa aton sini nga gobyerno nga iwas sa paputok ka campaign. Inganyo sang aton sini nga gobyerno ang mga pumuluyo nga kon mahimo magamit lang sa mga alternatibo sini nga mga pamaagi sa pag-create sang gahod, kay ti ang pinaka-common nga ginagamit gid amo ang palupok o kon firecrackers. Ang iban ti nagasindi sa mga fireworks da or mga pasirit para nga ti may duag ang ila sini nga pagsugalaw sang bagong tuig. Ti masadya, no, ang aton sini nga pagsugalaw sang New Year. Bangod sa na-create naton sini nga gahod, no, kay bangod sa mga palupok o galing lang kay ang ina nga kasadya naton may apid man niya sining kasakit para sa iban nga hindi mingin mahalong sa ila sining nga paggamit sa mga palupok, ti nagakalukpan sila, gakapilasan sila, no? Ang iba na hindi man niya gani sila mismo ang nagagamit gid sang palupok, no? May duwa ina ka kategorya nga gina monitor or gina-classify ang aton sining Department of Health. May mga active nga mga victims sang palupok, may ginatawag man sini nga mga passive nga mga victims. Ti ang mga active nga mga victims sang palupok amo na ang sila gid balaan nagsindi sang palupok kag sila ang nalukpan.
Ang mga passive, ti inang nagalantaw lang or ala lang sa gilid or nakalabay lang tapos nalukpan kag na samaran or ang ibandra ti pareho sang natabo to sa may area sa Metro Manila sa nagligal lang sini nga mga inadlaw ba makahalangusbo man to. May nabilin nga palupok, pinulot sang duwa sini ka mga kabataan, ti adtong duwa ka mga kabataan sini ang nalukpan daw binawian gito sang kabuhi ang isa. Ti sa mga kasubong balasana, basta ang mga kabataan nga daan ni mamulot giniya sang mga palupok, ti kun hindi ma-supervise, hindi mabantayan sang ila sini nga mga ginikanan, sa aton sini nga mga kabombo, ti malapit gid sila sa disgrasya. Kag kun ang ibandraing nga mga irresponsable man niya sini nga mga manugpalupok pag itsa nila, pag sindi nila sang palupok, pag haboy nila, balaan man nila sini nga wala naglupok. Pero ti pabayalan nila, ti pagkaga may nakapulot, no? Ti naglupok. Ang iba na, opisyo pa na sa mga kabataan, buksan nila na ang palupok, kag kwaon tong pulbura, kag pangtipunon ang pulbura, kag sindihan, kay tiga sagrab na. Or kung hindi man gani ang iban, himo-himo sila sang improvise sini nga mga palupok. Ti hamakon mo na gina-control gani sang aton sini nga gobyerno, gina-regulate sang gobyerno ang kung ano lang dapat kadamo ang pulbura nga ibutang sa isa ka legitimate sini nga palupok, hindi ka dapat magpasobra dra kay ti kun magpasobra ka sinadra tama na ina ka delikado. Ti ang mga kabataan kun kaysa opisyon nila tingbon ang mga pulbura sang mga napulot nila sini nga mga palupok kag himuon nga isa lang ka palupok. Ti daw ano-ano lang yang nga naghimo sila sang improvised nga explosive device or IED. Ti kun tani ang pangabay naton sa mga nagagamit sang palupok nga kamo na mismo mangin responsable or mangin kung may mga palupok da nga balaan nyo nga paghaboy nyo ay managlupok, ti himusan nyo na lang. Siyempre, ti halong man kamo kung nagahimos kamo, no? Pag balaan nyo nga way naglupok, nagalang-alang ka magpulot, ti basahisang tubig. No? Para nga mabasa sa, kag hindi na magsagrab ang iya sining kapabilo, kag ang iya sining pulbura, ti hindi na magsagrab man kung may kalayo pa, kag i-dispose properly. No? Ilubong nyo da or anho nyo da. Hindi pagpabayaan nga galapta lang sa dalanon nga pagkaaga pamudyoton sa mga kabataan kay delikado ina. Ti amoning bantayan sang aton sini karon nga mga kapulisan kay man kun aton sini nga lang tawon ang record. Based sa kahapon ining datos sang Department of Health, no, ginalagat-lagat pa nato ng ilang sining record nga subong nga aga ang latest gid. From December 21 to December 30, may ara sang 140 ka mga fireworks related injuries sa bilog sining nga Pilipinas. Ti dala na diri ang report kay na ni Bombo Paulin nga diri sa probinsya sang Iloilo may 20 ka mga biktima. Ti kun lang tawon tabala sa datos ni sang Department of Health kalabanan sa mga biktima, no? 95 out of 140 ka mga fireworks related injuries sa pungsod ang ginakaulamiran sang mga kabataan or mga pamatanon, no, nagaedad 19 anyos panubo. 68% gid sang total cases, no? Kag mostly sinidri mga kabataan nga nagaedad 14 years old and below. Ti lang tawa bala mga kabataan ni may mga handom pa ni sa ulihi sa ila sining kabuhi, no? Isabi da ka bata karon handom niya kung magdako siya mapulisa or masulod siya sa pagkasoldado. Kay gusto niya mang lagas ang kriminal. Kag gusto niya man lagson bumukris ang mga kabaro niya nga mga pulis, pero nangin bandido, nangin kriminal. Oh, di may handom.
may idealismo ang bata nga inspired siya nga mag bulig iya sa aton sini nga sosyudad nga mangin mapuslanon nga pumuluyo sa uli isang pungsod. Isa ti gusto magsoldado, no? Gusto niyang dipensahan ang aton sini nga nasyon halin sa mga batok sa mga pamahog sang mga taga-Driman, no? Internal threats and kung may mga yaw din nga mga mananakop ti gusto niya man sining awayon ti paano pa rin sila karon makaaway makahawid sang armas kung kumpol na sila sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ang iban gusto mag-engineer sa ulihi kay ti gusto nila nga baguhon ang image sang mga engineers nga iban nga ti na link sa flood control scandal, sa korupsyon sa infrastructure projects ang aton sining gobyerno, no? Mga civil engineers nga nagpasilaw sa pilak kag nagpalamon sa garok sining nga sistema, ti ang iban gusto nga baguhon nila ina nga gusto nila nga magdako sila sa ulihi. Gusto nila nga manging kontraktor man. Pero kontraktor iya nga matarong. No, hindi iya sang kontraktor. Hindi iya sang kontraktor nga mangumisyon lang. Hindi iya sang kontraktor nga ma-exert sang iya sini nga influence para nga ma-impluwensyahan niya ang congressman sa ila sini nga distrito kag para nga kada may project sa iya lang ihatag tanan, iponsok tanan. No. Gusto iya nga manging kontraktor nga maghimo sang mga pulido sini nga mga infrastructure sang aton sini nga gobyerno sa mga mapag-on kag maayo pulido nga mga taytay, mga flood control projects, mga flyover, no? Hindi niya pag-i-overprice ang asphalt overlay project, hindi niya pag-i-overprice ang waiting shed, ang roofing sang overpass, hindi niya pag-i-overprice ang mga street lights sa solar, no? Di gusto niya nga mag-make sang difference. Ti paano niya pa nagkaroon malabot ang niya sining handom kung mabulag sa. Oh. So dapat nga kay bangod ini nga populasyon among pinaka-vulnerable sa risk sa injury sang sini iya nga mga balupok. Dapat matutukan ini man nga sektor. Inline sini check naton ang linya ni Bombo Krill Milyesa paano ini pangbantayan sa mga kapulisan taman. Ang mga kabataan nga ini nga malikaw sila sa disgrasya nga matuga iya sang palupok. Bombo Krill sa report, please go ahead. Subong nga pila na lang ka oras ang nabiling bagodonin ang isang pagsilibrar at pagsugalaw sa bagong tuig, ginapakalamduman diri sa Iloilo City Police Office o po ng ICPO ang publiko sa paggamit sa mga palupok ilabi na ang mga kabataan nga likawan ang pagpalupok sa mga dalanon ilabi na no, sa mga national roads na dinaadyan sa mga salakyan kag sang publiko man mismo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Shalani Sangrines at spokesperson sang ICPO, iya din pahayag na tama gid ka delikado ang pagpalupok sa mga dalanon kung sariin ginabawalan gid ini no sa ating mga otoridad ilabi na nga kung mismo ang mga kabataan ang nagapalupok bangod na makatugad ini peligro sa ila kag sa mga nagalabay man mismo kag sa aton nga mga motorista. Bangod diri gin pahayag ni Police Major Sangrines nga magalibot no ang mga mobile patrol sang syudad ilabi na sa buong pila na lang gid ka oras ang nabilin bag-o man ang pagsugalaw naton sa 2026 agod nga mabantayan kada masaway no ang ining mga nagapalupok sa dalanon nga mga kabataan. So sa unang nga saway, warning pa lang ini ang ihatag sa aton nga mga otoridad apa nga kung magliwat pa Ginoo o madakpan na diining mga kabataan sa ikaduha ka beses nga pangreskyuho na ini sa aton nga mga otoridad kagi pagadaron abi no kaangot man ang or kaupod man ang DSWD no kag i-hold ini sila kada kinahanglan nga dapat nga kung ikwaon na bisa ang ilang mga guardians no dapat istoryahon ini sa aton nga mga otoridad kag DSWD bangod nga ang ilang ginaubra nga pagpalupok sa dalanon tuman gid ka delikado hindi lang para man sa o hindi lang
para sa ilang kaugalingon kundi pati man no, sa mga publiko nga nagalabay. Kaya ginarekawan pa gid nga base no nga may mga bilin pa nga mga pulbura ang ining palupok nga ginsindihan sa mga kabataan kag makatugan no sa peligro sa motorista kag individual kung mabalaan man naton hindi man tanan nga ginasindihan nga palupok no nagalupok gid bilayon ang iba na may ara nga do wala pa nagalupok no so ang iban diri nga tendency ginapurot pa sa aton nga mga kabataan o di gani ginapabayaan so may ara nga mga motorista o abi mga glabay nga gulpi lang no nga base maglupok ining mga nabilin nga palupok so amo ini ang ginalikawan sa aton nga mga otoridad nga wala na tani no nga may ma-record pa sa nga mga insidente tungod diri sa palupok. So bango diri ginapayag ni Police Major Sangrines nga nakipag-angot gid ang ating nga mga kapulisan sa syudad sa mga barangay officials sa nagkalain-lain nga distrito sa nga Iloilo agod nga maid balakad mabantayan ma-monitor ang ining atong mga publiko kay for sure hindi gid naton ini sila na mapunggan no nga magpinalupok na especially abi subong gid nga adlaw kag lauman pag gid na karon sa hapon at nga nagahilapit na gid ang oras nga sugalaw sang bag-ong tuig. So diri ginapahanumduman o wala man bala ginabawalan sa atong otoridad ang mga publiko nga magpalupok apang siguraduhon lang nga mga legal ang ining palupok nga ila pagamiton kag kung posible hindi na no pag-ihatagan ang aton nga mga minor de edad nga magpalupok o magsindi mismo no sa mga palupok kaysa una pa lang no nga ginala dumilian na nga daan ang aton nga mga minor de edad nga magbakal mismo ini sila sa mga vendors dali sang palupok. So ang guidance gid sa mga ginikanan man ang ginahinyo sa ating nga otoridad nga maging disiplinado no nga babantayan matagan sa atensyon ang ini aton nga mga kabataan. So amo gid ini ang ginapahanumdum sa ating nga mga otoridad nga maging responsable kag disiplinado subong nga pagsugalaw sang bag-o nga tuig kay hindi man bala malikawan bombo doni no nga aside sa aton nga mga kabataan may ara pa gid nga mga legal ang edad nga nagapalupok especially dapat ngara na sa mga impluwensya sa makahulubo nga ilimnon. So aside no sa mga kabataan nga nagapalupok sa dalanon amo man ini ang pagabantayan man sa aton nga otoridad mga barangay officials barangay tanod ang mga nagiinom-inom man sa dalanon kay may tendency man na ang mga ini base magpalupok no kaga makatuga sa nga peligro o kung anong man nga insidente nga dala sang palupok. So amo ini ang aton nga ginalikawan subong nga tuig nga tani wala sang dako nga insidente nga ma-record, wala sang masamadan, wala sang mahalitan nga mga individual. Yari balay pabati naton ang naging pahayag ni Police Major Shalamay Sangrines ang spokesperson sang ICPO. Ginasaway gid naton kag amo na ang isa pa sa mga tutukan sang kapulisan kag sa gihapon dako man sina ang mabulig sa mga ginikanan gid no kag sang mga barangay officials ta kay mga kilala man na nila ang kabataan nga na makita nila kung sino unang nagapinalupok kabitbit sang mga gapalupok nga na siling mo. So ang aton sina dira is para nga kompleto gid gihapon sa sa ulog sang bagong tuig sa sugala sang bagong tuig. Kompleto pa kita nga makatapos ang pamilya kag wala kita sing may mapilasan or waay sing makaagom sang kun ano man nga mga injuries dira kag kun ano nga kahalitan alikawan gid naton kay sa subong kun istriktohon gid naton kag hangpon no ang aton nga pagsulundan bawal gid nang pagpinalupok sa bisan diin lang no kapin pa sa mga higadalan nga na mga lugar nga makitid no kag posible makahatag risgo sa kabuhi sa mga kabataan kag ang ginalikawan tagi sila dira isunog no hindi ta na kuan ano which is concerning sang aton man nga safety. So for ma'am wala pa man kita may nadakpan nga mga kabataan nga bayular diri ma'am nga nagapinalupok sa tunga sang dalan ma'am. Ang aton dira nga approach abi sang aton mga patrol is kinasaway gid na sila. Kag ginako lang atensyon sang mga ginikanan kag barangay officials. So sa bahin sang kapulisan ga panawagan kita nga hindi na nila pagulaton nga ang pulis pa ang kadto kag magresponde sa ila barangay kundi sila mismo pwede gid makapugong sa sinang pagpinagusto nga
pinalupok o kung ano pa nada ang mga hilikoton sa kabataan sa ila barangay. Nabatian ang nanging pakayag ni Police Major Shalamis Sangrines ang spokesperson sa ICPO Bombo Domino. So diri nakipag-angot kita no sa isa ka punong barangay nga siya punong barangay John Villanueva Senior sa barangay Boulevard Molo, Iloilo City. Kagaiyagin pahayag no nga umpisa pa lang sang simbang gabi kag misa di Aldonado nagabantay na ang ila nga mga barangay officials, barangay Tanod sa ila man mismo abi nga barangay na sa area sang barangay Boulevard, agod man nga mabantayan ining mga kabataan, mga publiko man as well no kay subong bahit ibalaan nato no nga bulan pa lang sa umpisa pa lang sa nga bulan sang December madamo na sa mga aktibidad. So amo diri man bantayan Manila kaga so far no wala man may na-record pa or may napang-rescue abi ang aton nga mga barangay officials sa barangay Boulevard Molo nga mga kabataan nga nagapalupok sa dalanon kay bango diri or ginpahayag ni punong barangay Villanueva nga hugot gid nila nga ginabantayan kag ginamonitor ang ining mga kabataan kaga ginpahayag man niya no nga subong nga bag-ong tuig pagsigalaw sang bag-o nga tuig gina-make sure nila nga magalibot sa gihapon ang ilang nga mga tanod abi nga mga monitor mga there pag nila nga mga volunteers kay bangod nga gina-make sure man nga wala balasang may mahalitan sa iya man abi nga nasakupan nga mga publiko or individual nga magpabilin nga malipayon ang ilang nga barangay sa pagselebrar sang bag-o nga tuig kay ginpahayag niya man diri no nga ginapasalamatan gid niya nyo ang ICPS Coro kanang police station sang Molo sa pagbanguna abi ni Tuliza Kaplan Christ Kinot nga naga-coordinate gid ang aton nga mga kapulisan wala gid daw ini sila untat pahanumdum sa publiko kaga may ara gid daw nga mga mobile patrol, mga foot patrol nga mga kapulisan nga nag-assign sa kalain-lain nga area sang Molo kaga kung may kinahanglan abi ang aton mga barangay officials no kag publiko wala gid kuno delay ang pag-respond sang mga kapulisan sa ila kag amo na nakipag-angot yun sila Bombo Doni or naga-coordinate ang ining atong mga kapulisan sa barangay officials na nagabantay sa publiko sa area or sa distrito sa nga Molo. Yari bala Bombo Doni pabati naton ang naging pahayag naman ni punong barangay John Villanueva Senior sa nga barangay Boulevard Molo, Iloilo City. Atong ginahimo sinaara gid aton lang sa suportar ang atong barangay council ara man sila sa may kay nga mo na auto ara malapit sa dalan si operation pareho sa natabo sa mga Simba Ginaldo ara gid kami naga-responde ka bantay gid sa dalanon kung makita naton nga daw bawal gid ang ginahimo kay kung kaysa may ara kung kaysa nga nag-enjoy sila sa dalan pero wala man sang palupok enjoy lang. So iban nga raman palupok ginasaway naton kung daw tama na gid no mabawal na gid lang. So when it comes balakap sa mga palupok no gina-check man naton ayhan ang mga tianggi patas labi sa haro kag sa Mandurriao nga may ara nga tianggi nga nagbaligya sang palupok sa menor de edad kag tung naggirahay bala sa lakap. So about naman diri sa bahin sang Molo gina-check nyo man ang area man sa ang mga tianggi naton if nagabaligya gid man sila sa menor de edad naton kap. Kung sa Tianggi, party sa Tianggi daw ay pako nakabalita nga may nagabaligya kay kung may nagabaligya pwede tagid masaway kay wala sila permit kaya atong ginasaway yon sila nga hindi pwede gid magpabaligya kay kalabanan sa minor ang magabakal ginabawalan tagid may natan. So kap may coordination gid man sa inyo ang aton kapulisan abi especially ang ICPS kay Sir Inot no ang police station sang Molo sa inyo nga mag-coordinate nga magbantay kag mag-monitor hindi lang sa mga kabataan nato kundi sa publiko man no sa Molo district para man ma-secured ang safety sang tanan especially sa buong New Year kap. Subong ang ginahimo dako gid pasalamat kay Sir Inot kay do tama gid ka aktibo. Anytime mo siya, matawagan mo kung anong pangayoon mo nga bulig, ara gidyati, tapos ang iyang patrol na ginaparubing nga gila sa dalanon, ang mga kung ano man, hindi nakita po dahil manawag, kaya ang patrol ara na nagarubing sa barangay. So aside kap sa aton nga mga kapulisan nga nagapatrol man no, ang may ara man kita sir nga mga barangay tanod, especially subong nga gabi since New Year na no, so to make sure man nga malikawan ang ginamo bisang grupo sang kabataan as well as mga malam naman kap.
Tiyan haton na adlaw-adlaw na o kada gabi na may nag-anom ina ka tanod na ka-duty kung daw may ara gid nga no, for example kung kay isa may mga okasyon o ano man ara man nagasupport ang aton barangay council pagsubo man ang aton tanod nagasupport man kay kung kay isa ara man kita may problema anytime man matawagan kita kung ano to ara man kita dayon na naga-action man kita dayon sa barangay. Ano ni Kap, diin pwede allowed ang mga pumuluyo sa barangay Volleyball Molong magpalupok, Kap? Sa unang ginahimo tayo may ginadesignate kita, for example, dito sa Baybayon, kahit galing daw nakita naman sa city daw hindi tanto kadamo gid ang ang palupok dahil sa mga province kaya kung diin ka lang maposte puron dira sa atong barangay mayara man kita na-designate kay galing kaysa hindi sigid malikawan mga managpalupok ara man gyapon di naton matiparaga kay tungod sa dako lang atong barangay. Pero wala pa man kamo, Kap, may nadakpa na nga mga minor de edad nga nagapinalupok sa dalan abisang molo, Kap. Sang subong sini way gid naton na nangkay ang akon ng barangay council ug sa tanon ginahambalan ko sila bisan ang natawag nga buga na ang daw PBC ina i-confiscate kita yon bisan maginano i-confiscate kita yon para hindi na dalma ng mga kabataan subong natapna man dayon namon. So, Kap, sa pag-celebrate o pag-welcome sa bagong tuig, Kap, may mga activity bala kamo, Kap, sa inyo nga barangay or paano niyo ini siya i-welcome, Kap? Way man kay di halos man kung kaysa nakita nato ng pumuluyo. So tama man kasadya may ara mga pamilya nga sila nagatipon-tipon. So okay lang wala man gyapon sila sang sang may katuan nga iban kundi sa panimanan nila sa sa team kung payo sila nga pamilya may 30 okay lang may problema basta wala nang sang Nabatyaan ay naging pahayagan ni Punong Barangay John Villanueva Sr. sa nga Boulevard Molo, City, Bombodoni na so muna ang mga pahanumdom, mga ginabilin din sa ating mga kapulisan as well as barangay officials sa publiko nga manging responsable kagad disiplinado subo nga pagsigala sa bagong tuig agud nga malikawan ang anuman nga klase sang insidente nga dala abisang palupok kag amuman ang makahulubog nga ilimno na Bombodoni. Pero in fairness, may ara na gid man ang mga barangay officials naton may mga ginpanghimos nga mga kabataan na recently nga pinalupok to sang buga sa Maymulo. And ining natabo sang nagligad sa may Dungon Creek dito sa may Desamparado, Saro kag sa may Bakhaw, Mandurriao. Although way gid to yan na prevent pero na pangsapol na tong ila sining nga mga ginikanan and hopefully hindi na to maliwat. Pero daw way man sa may mga nagkaladakpan to ang aton sining nga mga otoridad way man to sila sa may pang kasuhan to nga nagbaligya sa mga balupok sa mga minor de edad daw pang saway man lang nila to. Okay to yang sa bulok kay gin pa community service kuno para nga ma-disiplina sila dugangan pagiguro sa ngaton sining nga mga kapulisan ang ila sining nga ginapang sampulan Bombo Krill. Exactly, Bombodoni, especially dabi kung kapila na kabeses nang ginsaway and wala pa gihapon nagpati. So, basi, maamo niya ang pwede nga ipatuman dabi sa atong mga kapulisan kag magtutuman ining mga kabataan. But then, ginapahayag man sa atong mga kapulisan Bombodoni nga hindi gid sila bala makahatag sang pinalidad since mga minor de edad ini sila. So, nakipag-coordinate gid sa mga DSWD kung ano abi ang pwede nga himuon, especially kung hindi gid ini mga kabataan bala magpati kag kapila naman ka beses nga ginasaway. So sa first pa lang man nga madakpan dabi or masaway gina-warningan pa lang ani sila Bombodoni, but then kung mahibaluan nga do masubra na gid bala kapila na ka beses ginsaway o kung makita gid aktuhan dabi nga ang ginagamit mga illegal nga palupok, then automatically ginapang rescue na ini mga kabataan kag gina-call gid ang atensyon sang mga
ginikanan kay mahibaluan man nato no nga medyo busy na subong no ang mga ginikanan to prepare man abi sang andang handa for New Year, but then hindi gid no paglikawan nga mahatagan gid no sang atensyon ang aton nga mga kabataan kay syempre curious ini sila Bomodoni kung ano man abi ining mga palupok. So ang atensyon gid nga ginahatag sang mga ginikanan sa aton nga kabataan ang tama gid ka importante Bomodoni. Oo. Parang malingaw ang mga kabataan kag malikaw sila sa paggamit sang palupok kag this applies also man sa iban nga mga kabataan nga waay tuod gagamit bomokril sang palupok pero dito man niya sa nagapinakuribong sa ila sini nga mga kwarto kay na huyog na ya sa online games sa ila sini nga cellphone nga daw waay na ya sang iban obra kundi mag cellphone na gid lang scientifically kuanaya ini proven or natumod na niya sang science nga ang too much nga paggamit sang cellphone sa mga kabataan nagapalain sa ila sining mga kaugalingon, no? Ti oportunidad ini sa subong ga preparar ang mga pamilyada para sa handa nila sa New Year. Taga isang responsibilidad ang mga kabataan nga mangin part sila iabala sang preparation sang panimalay sa New Year kung may mga ginaluto da karon abing mga ginaluto da Bomokril kon New Year anong mga normally ginahanda nyo? Hindi kita madura Bomodoni ang salad kag salad? mango float dabi. Salad kag mango float. Ano na nga salad? Macaroni salad Bomodoni. Macaroni salad. Ti kon magluto ka sa macaroni salad, syempre ti may macaroni. Ginalaga na siya para nga maghumok, no? Magluwas sa macaroni, ano pang iban nga mga panakot sa nada? Pwede man laktan sa nga kung fruit Bomodoni, no? Pwede mo man i-combine ini siya sa macaroni. So depende kung ano nga taste bala ang gusto sa pamilya. Pwede man nga chicken na macaroni abi nga salad o kon ang matamis lang din nga condensed Bomodoni. Ti kon may panakot sini nga chicken, syempre hindi manayang ang ilakot mo da mga hiniwa nga chicken Bomokril, no? May ara Bomodoni may ara. Nagubutang gid sang do gamay nga slices of chicken Bomodoni. Pero ang iba na ginakusipad nila na ginapang sipad-sipad ang manok. Pwede mo na itugyan sa bata. Day, noy, sipad-sipadaan ay dang manok ko kay maluto tas ang salad. Or kung mga prutas man, kabalo naman na magamit sang kutsilyo ang mga kabataan na kamudabi hiwa sang prutas nga ilakota sa aton sining salad. Galing iba na, why naman nag-slice gid Bomokril kay ang ginagamit nila na inang inka na yung mixed fruits na nga mabutang na lang sila da sang mga cream kag ano padang mga ginahalo nila para nga maghimo sang salad. Pero ang iba na ginakuan pagid ginautihan pagid na bisa na slice na ang mga prutas paghuwad sa kan ginapa-slice pagid liwat kay para nga magagagmay pagid para nga daw magdamo pagid kuno abi. Amo na kun dessert pero kun mga main courses abi Bomokril mga sudan abi anong mga normally ginahanda nyo? May ara Bomodoni nga bihon sa kapati kita no nga kung may lawig bala may malabog nga putahe abi sa tun nga lamisa makatag ini sang long life no. So bihon pwede man ham kay hindi na siya madura Bomodoni kag kung may enough dabi nga budget may ara man nga sa pork belly or lempo dabi Bomodoni. May ara man na subong Bomokril nga hindi man niya sang pork belly mo kundi pork neck. Iwat Bomodoni? Pork neck. Ano yung nasa Bomodoni? Ang saliog niya na bala? Neck? May ara wala subong. Nabatian Bomodoni. Away ka. Ati karon dapat ari ka di para nga natilawan mo na ni ang pork neck. Sige lang taon tabi karon Bomodoni. Kay ti amo ni bing mga manamit nga mga parte sang baboy mo inang parte bala sang baboy pareho sang belly.
nga may panit siya, may tambok siya, and then may unod siya nga daw nagaagaw-agaw bala sila. Ti isa sa pinakanami man nga parte sang baboy pinakasaburoso ang sa iya sini nga liog. Kay ti nami man ang balanse sinadala sang iya sini nga panit, tambok, kag ang iya sini nga unod ti imbis nga ang iba na belly ang ginalitsyon or ginaroast, ang iban ti neck. So amo naman na ang isa ka pagpanghangkat Galing siguro kay sa ti publiko. inaya ang pork belly kag or neck bombo krill. Ang iba na iya ko naman daway na natugyan sa mga bata kay mga adult gid sina naga-prepare. Pero kung sa ano to bihon, di ba ang bihon may mga ingredients na nga mga vegetables, mga utan-utan, Yes, may repolyo, may carrots, ti ang carrots na ginapanita na kay daway man mang iban ti may ginabaligya man sa market nga carrots nga na kihad na siya. Kung way panakihad ti atag na sa bata noy dai panitian na ning carrots so kag kiara tudloan mo ng bata kung ano ka nipis or ano ka gagmay sang iya sini nga pang siada. Ang bawang, sibuyas, no? Papanita da ang bata sang sibuyas kag pakihada sang sibuyas hasta nga magluluha sa Exactly. ang bawang amuman hatag sa mga kabataan kung luto dabi sang mga putahe nga may patatas papaniti sa bata ang patatas. Parang may lingaw sila kag daw proud man sila later on kung magsalo-salo na bumukril nga ti Aryo. Ako nagpanit sinisang patatas, ako siad sining carrots, no? May ginbulig ko di, no? May sense of achievement kumbaga ang bata bumukril nga ma-feel niya man nga naka-contribute siya sa preparation para sa New Year sang sa pabayaan lang sang ginikanan nga ara sagwa tapos nagpinalupok or alang sa sulod sinelpon lang daw kulang, no, daw hindi sinasang fulfilled, no, daw isang sense of fulfillment sinang bata nga ma-celebrate sang New Year makaon lang saya bumukril. Exactly, Bombo Donino. So amo maninga pa maagi actually ang maka-create kapag balasang memories man kaupod man ang imo nga pamilya since mamahibaloan man naton nga ang isa ka pamilya dabi not all the time nga updanay mo ko so amo ni ang Christmas kag New Year ang tsansa or once a year dabi nga kakatabo nga makaupod ang kompleto tanan ang pamilya. So kung pwede man nga as you mentioned nga magbuligay na abi no sa mga handa nga i-prepare. So amo ini no isa pagid nga maka-create ka na gid sang time nga upod ang imo pamilya maka-create pagid sang masinagahon nga mga memories kag kumpleto ang kada isa nga magsugalaw sa nga bag-ong tuig mong Bodoning. Ang iban sina bumukril ginahimo nila sa mga ginikanan bala nga ginaamat-amatan tudlo ang ila sini nga mga bata kon paano magluto para nga sa ulihiti kundi sila lang ang suguon nga magluto tawhay na si nanay tawhay na si tatay. Style na iya sang ginikanan nga kunabi tudloan nilang bata nga magluto para nga sa ulihi sa ila kung makapangabuhi naman sila naman ang kabalo magluto. Pero style na iya sa mga ginikanan na tudloan niya ang mga bata nga magluto kay para kung kabalo na magluto suguon na nila nga magluto. Tawhay ng ginikanan. Tikon kay sana ginapabulig-bulig ko na abi luwag ato ang panto ang niluto dato sa kaldero. Timplahan na tubig kung sakto aslom niya, kung sakto alat niya, kung lasay pa. May mga amo na bumukril pero ang ultimate iya nga goal sinasang ginikanan nga natudloan ang iya nga bata nga makabalo magluto para nga sa ulihi siya lang suguon nga magluto. So muna mo Danino ang duhang good na nga practice sa ating mga ginikanan para diri abi sa mga kabataan kada si mention man no, nga malikawan na gid man no, ang mga peligro since mabal-an naton nga diri sa syudad sang Iloilo mostly nagaimaway gid ang ining mga kabataan kada pamatan-on man abi
sa kilid sang dalan kay mostly no naghahanda-handa ini sila sa kilid sang dalan. So amo gid na no aton din isipon ang pahanumdom sa mga otoridad kag barangay officials man as well nga maging disiplinado gid kag responsable sa mga tanan nga bagay nga pag-aubrahon na subong nga pagsugalaw sang bag-ong tuig Bomboloni. Sige. Ini si Bombo Kurapa ni Salis Miliazan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Krill Milyasa sa ginadulong sining report. 13 minutos antes ang alas 9 sa aga sa aton sining mga kabombo sa aton karon nga pagbalik no i-check naton sining koneksyon sa may banwasang Dingle Iloilo. Hibalon nato ni karon ang latest no kay ti sinilang kuno nga aga na sapwa na ang isa pa gito sa mga missing sa 3 ka mga kabataan kahapon nga na lumosgit kay ti anom sila tanan perong 3 yan natigayon sila nga ma-rescue. So ang ining 3 nga nalumosgid, ang 2 sa ila na retrieve na kahapon, ti may isa na lang. Ti bangod madulom na gabi, although bisan madulom nagtingwa pa to daw pila pa to ka oras nga gin subay-subay kagin salom-salom to sa mga rescuers ang Moroboro Dam, pero ti eventually wag gyapon nila sini makita bilog nga gabi ti gin pahuwayan anay nagbalik kay nasang aga or sining aga kag eventually na retrieve ang ining isa pa sa na bilin kahapon sining missing. So balik-balikan ato na karon diri sa aton sining pangalagad masubo man ining balita no kag again tinagaunong gid kita sa sining mga pamilya ni nga nalisdan nga magasugalaw iya sila sang bagong tuig nga kulang na kag ti may haya pa sa ila sining nga mga panimalay. So ti amo ning trahedya, amo ning disgrasya nga ti kinahanglan man nga malampawasan sang sining mga pamilya nila. Balikan tayo na kag dugang pagkaroon nga mga balita pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw
kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. May warrant daw ako. Matagal na akong hinahabol ng mga By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC, ang Rodrigo Roa Duterte. Magkatakop na sa 2025, the year of the wooden snake. Apang antes pa man magkamang palayo, ini nga manog. Ato na balikan ang mga istorya nga kaangay sang sining sapat. Kita ang gintukob. Dalitan kag makamamatay ang kada pagbuntog. Carissimi fratelli et sorelle. With deep sorrow, I must announce the death of our Holy Father Francis. Juan Ponce Enrile pumanaw na ho. Undersecretary Cabral patay matapos manong mahulog sa bangin sa Benguet. Kaangay sang simbolo sang sining sapat. Ining katuig napunan sa mga istorya sang pagkatraidor, kaggamo, kaakig, dumot, kagkaugot. Lumala ang kanyang pagkalulong sa droga. The lady that you see is not my sister. Mahiya naman kayo. Corruption kills. Patawad kay Father pero putang ina ninyo. Batuan ang korupsyon. Flood control nga ang rason sang pagbaha diri sa syudad. This is not the Ilonggo way. Ang masambat ko lang, ahay, ahay. Kasubong man sang paghilunos ang isa ka manog, ini ang nagpatimaan sa mga pagbago, kadalagan, kag pagsanyog. Maria Atita Manalo, And the Golden Dove for Best AM Radio Station Provincial goes to DYFM 837. Best News Stats Provincial Program goes to Bombo News and Views Morning Edition. Balikan ta, ini nga mga istorya, paagi sa The Bombo Year-End Report 2025. Kompleto kag komprehensibo nga presentasyon sa mga balita sa tuig sang manog. Mabalian kag malantawan sa Enero 1, 2026. The Bombo Year-End Report 2025. Diri lang sa number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 28, 2025 to January 3, 2026. January 1, 2026, Thursday, is the feast of the Solemnity of the Blessed Mary, Mother of God, and a holiday of obligation para sa tanan nga mga Katoliko. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang Holy Mass sa sinaang adlaw sa El Puente or the Bridge magasugod alas 11 sang aga. Ang Enero 2, 2026, among first Friday of the month, ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you in the excessive mercy of my heart nga ang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays sa siyam ka consecutive months ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace nor without receiving the sacraments.
ang akong Divine Heart, among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginagdang tanan nga mag-attend sa First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Enero 2, 2026, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Ang oldie-goldie songs ang saliwat mag-rule sa unang Sabado sang tuig 2026 sa Plazuela de Iloilo. As the Retro Band is due to give you one great and entertaining musical blitz sa Enero 3, Sabado, sa Concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean-up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang, buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned mo. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 saga. Babalik 3 sa Bombo Hanay Big Time. Sanbay, i-check naton ang report ni Bombo Pauline Piliora sa Dili Madugay. May na-recover ang ining ika-3 sa mga kabataan kahapon nga nagkalalumos sa may area sang Moroboro Dam sa may banwa sang Dingle, Iloilo. Anom gid ini sila una nga nahulog sa dam, kag ang 3 hingagaw pa sini nga ma-rescue, so naka-survive. Ang 3 na lumusgid. Ang 2 sa mga kabataan nga ini na-recover kahapon, pero ang isa daw sining aga na recover sa aton sining mga rescuers. Kag ang mga bangkay sining mga kabataan ti na turnover na karon sa ila sining tagsa-tagsaman ka mga pamilya, kag para nga mahimos ini sila tanan ti masubo ini nga New Year para sa ilang may nag-upod sining trahedya sa aton sining mga kabombo. So ibalon tani ang latest dira karon with Bombo Pauline Piliora sa may banwa sang Dingle, Iloilo. May ara man sang natabo sa may area sang Haro sa sulod mismo sang simbahan ha. Nakuhaan pa sang closed circuit television na kamera kon CCTV. Ang ining aligar pagkawat sang isa ka lalaki sa mga microphones. Ginagamit ini sang choir nga mga microphones sang Parish of Our Lady of Montserrat sa may distrito sang Haro, no? Kahapon kuno ini sang aga na tabo. Ulihin na lang ini nga natulupangdan sang mga miyembro sang choir nga kinawat ang ila sini nga mga microphone sang ga-prepare sila kay ti may na-schedule tani gali kahapon nga mass wedding sa may Our Lady of Montserrat sa Haro. Ti siyempre ang choir makanta. Ti pag-check nila, ma-prepare sila sang ila sining mga instruments, pati ang ila sining gagamiton sining mga microphone, tingala sila waay ng mic. 5 gid ka mga microphone sinag pinangitaay. Ti way man sang may nakasugid kung sino nakatago. Ti nagduda na sila ila inang ila sining panagupnop. Amo to nga ginpa-check nila ang footage ang ila sining closed circuit television, kag ti diri nakita karon ang isa ka lalaki nga way gid pangirakira. Lantawa bala naka t-shirt siya sang blue and then naka shorts, kag way gani iya nag puto sang iya sining nga ulo. Iba na iya nga mga makawat pareho sadtong nangawat to may sa may GT Mall bala sa may pabiyang nagsulod to sa pawn shop. Ti naka putos pa ganito sang ila sining nga ulo sang panapton nga hindi makita mahimutaran ang ila sining itsura. Pero ining ginaaligar nang uwa sang mga microphones kapon sa may Parish of Our Lady of Montserrat, why na, no? Ti makilala gid ni sa ti ambot kun na tumod na gid man ini sa mga otoridad naton. Anong ila sini nga investigasyon, no? Nakita pa ning tawo nga nagalakat-lakat sa gwa sang simbahan. So kung taga dira ang ining tawo, makilala gid kung sino siya. No?
Pero kung hindi sa tagadira, kag hindi familiar ang iya sining nga itsura, ti may challenge sa pag-identify sa iya, pero ti hindi dapat ni mangin mabudlay para sa aton sini nga mga kapulisan. Kay nga, ti nakuhaan siya sang video ho. Kita iya sini nga itsura, ambot kung gin ano niya ini ang microphone. No, sa kadamo nabi isang pwede niya sini nga pang dagiton da ang mga microphone gid ibaligya niya ni ganegosyo ni sa sang bidyukihan or basi ibaligya niya sa bidyukihan kinahanglan nila sang microphone kay mapauwak-uwakid sila bidyuki sa New Year amo ni nga nangawat siya sang microphone ti definitely pangwartahan niya ini kung ibaligya niya da or kung basi hindi man pag-ibaligya basi gamiton Manila ti pigado gid way sang bakal sa microphone ang awat na lang sa amo ni ka budlay ang pangabuhi para sa iba naton sini nga mga kauturan nga ti tamad na nga magpaninguha, tamad maghimudos, tamad nga maghampang sang patas, mamintahan na lang ti imagine bala ano nga kalalatan ang dalon mo sini sa imo sini nga pamilya kag sa imo sini nga kaugalingon nga nangawat kaya imo sang gamit sa simbahan pa mismo sala na gani ang mangawat ka na gid lang sa simbahan pa ti natubsa niya gyapon abi niya nakaganar siya diri pero ti way siya kaintindi, way siya kabalo kung anong palabuto niya sini nga gin tampala siya inadra ang balaan sini nga lugar. Ti baloon tani karon kung bala may update sini sa investigasyon, kung may investigasyon ang aton sini nga mga otoridad, budlay nga dani kay way nga daan nila maabtani. Kag daw buron ang closed circuit television footage daw buron ang CCTV budlayan ning mga pulis na mag-imbestigar kun buron ara gani nga abta na gid nilang mga makawat sa lugar palakat pa nila ari nga way nila maabtan ang makawat tapos buron ang CCTV footage manog biya na gid lang kita sa tuig 2025 ginatsangaw ang aton sini nga Iloilo City Police Office Police Colonel Kim Ligada Serhao ano nga kasalanan ang nahimo sang aton sini nga mga kapulisan sa sulod sang tuig 2025 nga daw hindi iya kita pagpatawhayan nga mabiya na gid lang kita sa tuig 2025 paamanan pa kita sang mga amo sini nga mga problema sa aton sini nga mga kabumbo. 9 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Ara si Bombo Pauline, engineer. Sige, standby lang kay balik-balikan nato na karon ang linya ni Bombo Pauline Piliora diri sa aton sini nga pangalagad sa bulan sang Enero ti may ara sang traslasyon sang Black Nazarene, isa sa pinaka-popular man sining debosyon para sa aton sining mga kauturan sining mga Katoliko, ang ining Feast of the Black Nazarene dito sa may area sang Quiapo. Kapistahan sini January 9, 2026. Ti ginalauman naman sinidri milyon naman ka mga deboto sang Black Nazarene, hindi lang from Metro Manila kundi even ang mga halin sa mga probinsya nga may ara sang debosyon sa Black Nazarene mapamanila ni kag maupo dito sa traslasyon sa tuigan sining traslasyon or prosesyon sang sining tuwahan sining milagroso nga image orang original gid sining image sang Black Nazarene gina prosesyon ini from Quirino Grandstand padulong dito sa may area iya sang Quiapo Church so bilog nga adlaw halin na
madulom-dulom pa sang kaganhon hasta magabi na kag isa makasapol ang ining imahe halin dito sa may area sang Quirino Grandstand pabalik sa may Quiapo Church kung sa diin ina iya gina nahamtang gid no ang ining milagroso sining imahe. So minilyon ka mga diboto naman ang gilauman sining magpadulong dito. Ti as part sang sining gina preparahan man sining traslasyon sa aton sining mga kabombo ti nagpatigayon kahapon sang sining prosesyon. Daw Thanksgiving procession ini sang image sang Black Nazarene no dira sa area iya sang Quiapo ti ginabulubanta libo-libo nga mga diboto man ang nag-upod sa sining nasambitan iya karon nga devotion or sa sining nasambitan sining prosesyon sa aton sining mga kabombo no. Ang debosyon ni sa Black Nazarene may mga nagasaway man sili nga ang iba nagahambal hindi lang niya sang simpleng debosyon or pagpakita lang sang pagtuo kundi isa na iya kasahi sang fanaticism or pagkapanatiko no nga ang mga tao would go to this extent nga ti ang senaryo na iya kada may traslasyon puwerteng dututanay sina sa mga tao kay ti halos kalabanan niya naghandom nga makahawid sa karo sa image makapahid sang panyo no sa sining Black Nazarene ti imagine nga minilyon ya ka mga tao ang nagahandom nga magpalapit sa image kay ano man ang kadako ang image ni no hindi nila inidululungan sining iya nga mahawiran ti dinututanay na nagaginutok na no kaluluoy na permi ang mga ihos di Nazareno ang ining mga naassign giya baladra nga naga-maintain sang sining image kag nagaupod sa sining prosesyon, nagagwardya sinadra, nagaguyod, no? Kay ti kung kay sana gakahulog na sila kay ginabuyutan sang tao kay ang iba niya nga tao gusto man nga makasaka or gusto man nga makatandog, no? So perti nga sakripisyo inadra sa aton sining nga mga kabumbo. Ti bisan ang iban nga mga kaparian naton nagasaway man sa pila iya ka mga deboto nga daw extreme na gidyang ila sining nga pagpakita sang devotion nga daw ay na iya bala sa rason no kay ti pwede man na iya nga makaupod ka lang sa traslasyon nga matawhay nga nagapangamuyo ka himpit sa imo sining nga kaugalingon so nga ang kinahanglan mo iya sining nga magdutdot no pero ti hindi tam mabaso lang iban nga madutdot gid kay ti sa ila sining nga pagtuo nga milagroso kay ti syempre imahe sang mahal nga makako ini imahe ni Kristo ini kag damo na iya sa mga nagapanagsinagapamatuod nga ang ini nga imahe ang milagroso no pero ti ginapahangop gid sa aton sining nga simbahan nga ang ginasimba yadra hindi iya ang image lang no kundi ang gina-represent sang image nga mo aton sining nga Ginoo ti dra gid kita nagasimba kay ti siya ang Dios no way ginasimba ang ribulto or ang estatwa kay ti estatwa lang na no so gina-venerate naton gina-honor naton ginatahod naton ina nga estatwa hindi bangod kay estatwa siya kundi bangod kay siya ang nag-represent or daw figure sabi sang matutuo giya nga aton sinang ginisimba no nga amo iya ang mahal nga Dios sa aton sining nga mga kabumbo so gina-correct man na sang aton sining mga kaparian kag sang aton sining nga simbahan ang iba naton nga mga kauturan nga ang ila nga debosyon sa kay Ginoong Hesus through sa image niya as the Black Nazarene kay man itom ang ining imahe hindi dapat mahulog iya sa fanatisismo no nga imbis nga magtuo kag iya sa mahal nga Dios ang imo iya nga makahawid ka lang iya sa imahe abi mo amo na that's why nga panginmatyan mo madutdot kag ito mangwahi kag ito kay para nga makatandog ka lang iya sa imahe nga ang iba niya ti
mapakita man nilang ila sining himpit nga pagtuo nga matawhay man lang nga nagaupod sa prosesyon, pero ti kay hindi ang ginatuuhan nila, hindi iya ang inang image kundi no ang represent kumbaga no sang sina nga image nga mo ang mahal sini nga makako no. So para iya sa iban nalantaw nila nga ang supposedly faithful devotion nangin superstition. Kay ti abi nila ya makatandog ka lang sa image, makapahid ka lang to iya sang imo sini nga panyo sa image. Kay ipahid mo sa mga parte sang imo sini nga lawas nga may ginabatsyag ka, maayo ka na. No, ti hindi sang amo sina. No? Makatandog ka lang iya sang image sa bilog nga tuig, ti pagusto ka na, no, hindi sang amo sina. No? Kundi dapat nga kung ano ang patience, ano ang pagsakripisyo, no? Nimo dira nga nagaupod ka sa prosesyon, no? Dapat amo man na ang i-maintain nimo sining devotion, no? Hindi nga dira ka lang yung mga muyo sa tion sang traslasyon tapos bilog nga tuig, abi mo sakop mo na sang pangamuyo kay nakapangamuyo ka na sang traslasyon. No, kay nakapahid ka na sang imo sini nga panyo, hindi ka na magsimba. Kiti tingob na no, so hindi sang amo sina, no. Kundi ang imo sini nga devotion dapat i-maintain nimo nga sa bilog yang nga tuig gapong mamuyo ka nagatuo ka, no. Hindi nga nakapahid ka lang to sang panyo, abi mo ti amo na to. No. Ti nagasamo ina no sa iba naton sini nga mga superstition or sa mga pagpati sa mga panimadon, no? That's why nga ti amo ni kun New Year damo sa mga pagpati, damo sa mga ginapatihan nga way man niya sang basihan gani sa aton sini nga pagtuluhan. Pareho sini sang kuno mapalupok ka kay para nga matabog ang mga malas, ang panulay, no? Mahanda ka sang 13 fruits para nga swerte. No? Di ko nato niya galing sini nga hungdon. Kung mga matinuuhon kita sini nga mga Kristyano, mga Katoliko, hindi mo na kinahanglan nga maghanda pa sang 13 fruits para nga magdala sang swerte sa kabuhi mo. Or hindi mo na kinahanglan nga magpalupok pa para nga matabog ang yawa kay nga ti subong December 31. Pagka January 1, ti ano ba lang January 1 sa kalendaryo sa aton sining simbahan? No? Isa ka holiday of obligation kay January 1 amo ang solemnity of Mary, Mother of God. No? Nga ti ang mga Katoliko obliged nga magsimba sa kada January 1 engineer, no? Kay ti kapistahan solemnity of Mary, Mother of God. Ti kita nga mga Filipinos, no? May debosyon sa kay Maria. No? Ano bala ang isa sa mga ano bala ang isa sa mga makabig naton sining gamahanan or powerful, no? Nga role ni Mary sa aton sining pagtuo. Ti isa niya sini ka image ang Immaculate Conception. Immaculada Conception. No? Ti kung makita ninyo ang image sang Immaculate Conception sa iya sini nga tiilan, ginatapakan niya ang serpente or ginatapakan niya ang manog. Ti ang manog naga-represent ina amo na ang yawa or amo sina ang panulay. No? Nga pabalo sa aton nga sa bulig sang iloy sang Dios ni Virgin Mary lupig or maperdi niya ang panulay kagti
Perdi man naton sini ang panulay. Ti. Ano pagin nga palupok ang mas gamhanan da abi? No? Ti kundi imbis magpalupok ka da kung ang pagpati mo ang pagpalupok mo makatabog sa yawa. Ti kundi simba ka na lang pagka January 1. No? Kay kapistahan sang aton sini nga Iloy, no? Solemnity of Mary, Mother of God, nga amo ang nagdugmok sang manog, nga amo ang panulay. Oo. Di ano pagin nga palupok na. Ang mas makagagahom, abi, sang sa iya, sa aton sini nga mga kabumbo. No? Di, handa ka na sang 13 fruits, tapos pagka January 9, dalagan ka naman to sa Quiapo. No? Bon siningon ti hindi bastante ang 13 fruits kay ti madalagan ka pa sa Quiapo mo. Oh, pagka last week sang January masadsad ka pa di kay ti may debosyon sa kay Senyor Santo Niño, may dinagyang festival or maati-atihan ka to sa kwanto, masinulog ka to sa Cebu, maati-atihan ka to sa Aklan. No? Ti kung may mag-abot kin man sini nga swerte sa imong nga kabuhi, ti way takabalo kung bangod sa ano ina nga ginswerte kita sa 2026 kay bangod nagpalupo kita, no? Kung bangod din na sa aton nga pagpalupok, ti hindi gali na guro bangod sa kay Maria eh. Kung ginswerte kita, di ba si bangod ya ina sa 13 fruits nga aton nga ginhanda or sa sinsilyo nga bangod ina ya sa sinsilyo nga sulod ta sa aton sini nga bulsa kag tumbo-tumbo kita mo nga nangin prospero sa aton sini nga New Year. Kag hindi na ya bangod sa aton nga debosyon sa kay Senyor Santo Niño. No, tiway kita kabalo kay ti. Way man na nagasugid nga kun naka kwarta kapag ka 2026 nabutang sa sobre, bangod ini sa kay Santo Niño. O, bangod ini sa kay Black Nazarene. Or bangod ini sa kay Mary Mother of God. Or bangod ini sa 13 fruits. No, way man niya sa may nakabutang amo sinati. Kita mismo way takabalo. Way takainsindi kung diin nagahalin ang aton sini nga grasya. Kung sa aton sini nga panimadon o kung sa aton sini nga himpit nga pagtuo, ti ginasamo naton. Ginasamo naton. No? Imbis nga tumuron ta, i-identify ta kung diin ang source sang kahamungaya, grasya sa aton niya sini nga kabuhi. No? Ti amo na nga gasimba ya kita sa mga panimadon, ga simba kita sa ti mga dapat naton gid man nga simbahon. No? Ga sala kita sa aton sini nga mga kabumbo, ti amo man aguro nga kun simpo sang krisis, salaman aton sining espiritu. Kaya nga ati, hindi nakabalo kung diin tama ngayo. No? Sang tabang, para nga makalampuwas. No? Pareho man na balang ati, kung gabalatian ka, iba niya nagapati sa surwano, sa mga kwak doktor. No? May araman niya nga nagapatigid sa medicine, sa science, nga amo ang ginapractice iya sang mga medical doctors. Tiga katabo na kun kaisa. No? Mapakonsulta ka sa surwano, lain man tong tudlo sa imo nga bulong. Pakonsulta ka sa doktor, hindi ka magpati sa doktor, kay amo niyang hambal sang surwano, mas patihan mo yang surwano, kundi sala man lawas mo, kun sala ang lawas mo kundi nga bulong iya sining batunon nang iya sang surwano kun ang iya sang doktor gid iya nga nagtuon gid iya sang science, nagtuon gid iya sang medicine. No? Ti kundi imbis nga nagayo ka, mas naglala ang imo sining lawas. Mas naglala ang imo sining balatian kiti kun kaysa iya mas mapati ka pa iya sa surwano. No? Ti amo man sa aton sining pagtukon kaysa iya mas mapati ka pa iya sa 13 fruits sa pagpalupok, no? Sang sa pagsimba mo pagkaaga. Oh, mas papati ka pa iya sa mga kuno-kuno da
No? Sang sa mangin himpit kaya sa imo sini nga pagtuo. Di kundi abutan krisis. Amo na guro nga gasala aton sining espiritu kun diin ta mangayo sang tabang 26 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 9 sa aga. Sektar report ni Bombo Pauline Piliora sa Banwasang Dingle, Iloilo. Bombo Pauline, sa report, please go ahead. Bombo ni aga na sang subong nga adlaw Desyembre 31 nakita ang lawas ni Jimmy, 12 anyos ang edad, nga mo ang pinakaulihi sa tatlo ka mga kabataan nga nalumos o na missing man ini kahapon nga adlaw sa bay Moroboro Dam sa Banwa diri sang Dingle, no. Kaga natigayon diri naton nga ma-interview si Salve Pasio, iloy ini siya ni Jimmy. Iya diri ginpahayag nga sang nagdangat na 3 ka oras nga hindi makita ang iya bata. Do nadulaan na ini siya kuno Bombodoni sang paglaom nga makita nga buhi pa dari ining iya nga 12 anyos nga bata. Kaga alas 8 no kahapon nga adlaw sang aga sang naghalin ini sila sa ilang nga puloy-an kaupod ining amay ni Jimmy, bali Jimmy Senior kay ining naggimbawian sang kabuhi nga bata Junior ini siya kag agot nga lalaki sa anong bateri ka mag-ulutod agod nga mag-ubra ini kuntani sa bahin man sang isa ka poultry kay do same lang man ining ilang nga ginaobrahan kag nahalinan pa ini nila nga nagakatulog ang iya nga bata bangod fiesta sa may Dunukwan Dingle prior to that day Bombodoni. Nahalinan nila, sulat na nila kuno ginpukaw kay grabe kuno ang saot, ang disko diri isang bata, gabi inino antes matabo man diri ang insidente. So nakita diri nila or nahalinan diri nila nga nagakatulog. The reason why wala na ni nila ginupukaw kay base kuno nga kapoy. So ang upod diri sang iyang bata nga 12 anyos among iyang magulang, ang ika-3 ini siya no or ika-2 Bombodoni kag na talupangdan na lang ini mga alas 12 sang ugto nga madamo na sang missed call sa iya nga cellphone nga nagapahibalo nga nadula na diri ang iya nga bata kag nagdiretso na ini sa may bahin man diri sang dam sa Moroboro Dingle kag dugang pa diri sang natungdan ni Ma'am Salve Pasio nga makahibalo man kuno maglangoy diri ang iya nga bata. Apang do indikid bala ko na eksperto kag posible nga sa hawiday na bala do indi na bala makabalo maglangoy ining iya nga bata kay di masami ko no nagapaligo man ini sila pero this is the first time ko no nga nagapadulong diri sa Moroboro Dam ang iya nga bata bangod gina paandaman gid ni Ma'am Salve Pasio sang iya iloy nga indi gid maligo sa dam bangod kay delikado kag ginhambal niya pagani Bubudoni no mga first year ini kay do grade 8 student na ini mo ang ining si Jimmy nga hindi gid magkadto sa Moroboro Dam agud magpaligo bangod kay do idulong lang sini ang iya nga kabuhi Bombodoni which is wala niya ma-antisipar nga matuod diri ang iya diri nga ginhambal Bombodoni ang handom pa ini kuntani sang iya 12 anyos nga bata nga mingin isa ka army kag apisar kuno nga ano kuno kabudlay sang ilang pangabuhi ang pinakamagulang diri nila 19 anyos ang pinakamanghod 8 ka tuig bisan ano kuno kabudlay ginapaka-eskwela nila ang ila diri nga mga kabataan actually do isa diri ang college 3 diri ang high school 2 diri ang elementary Bobodoni pero nagapadayon sa pag-eskwela ining si Jimmy kag wala man kuno sang masawagyan kag kung isa or most of the time gali I mean Bobodoni diri man lang ini siya kuno sa palibot sa ilang lugar sa Dunukwan Dingle nga nagalagaw kag upod man inong ining si Leron Bombodoni ining pulo ka tuig nga bata pakaduwaya man ini nga masamigid ni kuno nga sila gid ang updanay do badi-badi gid kuno amo ning nakita no kahapon nga adlaw upod sa duwa diri nga na rescue but then wala niya ginauman no nga kinagambal siya pahayag niya kagapon nga batunon niya kuno kung ano man diri ang mga dangtan sa iya nga bata apang hindi niya malikawan nga amo ni ang madangtan nga masugata sila sa tuig 2026 nga hindi na ini sila kompleto Bombodoni. Pabati bala naton ang ato nang interview kay Salve Pasio ang iloy ni Jimmy nga nalumos sa bahin sa Moroboro Dam sa Dingle. Hindi ko mambal nga nalipay ako kay iti. Sakay na ang bata mo. Layong iti, masakit sa dugan. Manyuyir ka rin, wala na yung bata ko. Naghimo pa na sa kabuga to para palugpo na karon sa gabi.
Wala naman pala po kabuha na. Dito naman lang daragagamit. Ano oras ini siya ko na ma'am nakita? Mga 5 ko no, ang bali. Pagkas naglutaw man lang. Naglutaw man lang ko siya. Oo. Ano, Jimmy, ma'am, ikapilami niya siya nga bata. Ikaapat sa pila mo ka bata, ma'am. Bali, agot nga laki na siya. Oo, agot na laki na siya. Ang subang kalaki. Sabi yung napirit ko man nga batunon, pero masakit kita na. Masakit kita na sa dugan batunon niya. Makita ko ako doon na itsura na. Bisa na ano nga, ambal mo sa pagalingon ng batunon ng ligid. Dalain sa paratsyagon. Ano? Ang bata ko nga da, higit magkadaan ka ng mga tao. Pero kung ano da ginasuko na mo kadaga, ano man na sa ang kapati man, o pinalanggaon na lang ang bata. Buot man da yung bata, kung ano pinalanggaon na madinumunda ka namin na ginigana mo. Marami sinugamit sa daad kung makatapos sa. Hindi, why nun eh. Hindi mo siya ka, ano ka pangarap na eh, why doon sa. Ma'am, sinunoy ka balo ni siya maglangoy? Hindi, pa kung salang guro ma'am nga ano, bas inakalangoy pa siya kung why siya guro na hawidan ka mga imaw na. Mamu, magparigos kami sa ano, kabaluman dahil siya gawa maglangoy mo. Di ka magapaligo, ma'am? Sa may ano to kanday pa kaso, tapos nung kaisa ga swimming man da sanda. Anong kulang? Pero mina sa ma'am gagalagaw dara sa dam? Why, first time na lang daan maglagaw dyan sa dam. First time? Sa hapon lang gid paghagad ka na kadang mga imaw na. Hambalang kung hindi siya katong unang pag ano na dyan sa eskwelahan. Hambal ko noy kung may mga classmate ka maghagad ka nibo dyan sa dam nga da hindi ka gin maggadto da. Sabat naman ang kanako no ay tanatakon ka kadto to mama. Bago hindi ka magagtuto kayo maggadto ka to idulong mo lang gid kabuhi mo to kay madalom ra to bago ka na. Saan o man na ginambal sa iya, ma'am? Unang pag first year niya dyan sa ano kay may mga classmates siyang taga-diri mo, yung basi kung gadong balang na makadtuto. Kaya mo rin hambalang ko siya, hindi siya magtuto. Kaya kahapon, ang nagpasubat gid siya magpanaw tuya. May nagsalahambal ko nga. Hindi gid siya kahalin to. Ang dulong nagit kabuhi na dyan sa dam. Alas 8. Sang aga. Tapos, amo ni sang ugto. Pag-ugto nga itong pag-abot man abin hamo to nagkagadayon kami, nag-harvest kami. Ang cellphone ko, ginbilin ko sa bag. Sige dugali, pinanawag ng daro ka namon. Ay man, ligo ko malalantaw, manug alas 12 dito kahapon. Pagkabatin ko ka mga tawag da. Bali, diin ka mo nag-harvest? Nan sa poultry ni Pagtura. Tinakwan man? Tinakwan man. Oo, bali ano ni siya, ma'am, nang pagbalik niyo sa inyo nga balay, mga ano oras na yan, ma'am? Ay, na kami nakaano, pagtawag na kahapon, di yan. Nagdirekso na lang kami, mga ano oras? Is 12 na. Mga 1 guro to. Wala ko kalandaw ka oras na. Hindi, pag-abot naman to, sa kagabi, mga alas 8 kami naghalin ko kagabi, hindi pa siya nakita. Ano ma'am, nagalaom ka pa, kung tani kahapon nga, buhi ka bata mo? Pag ano tong 3 ka oras na ano ay siya, why do pa ko nagsayag ang himala na lang. Nga mabuhi pa siya eh. Si manan ko mga tunga sa oras lang gani kita magsalong nga ano, ay tendency nga makaginhawa ka. Ayun pa nga inuras ka, why do pa ko nagdumduman nga mabuhi gid man siya. Mami, upod pa ka mga parente yan ni ma'am, na parente niyo man? Ang napatay man nga isa, makaduwa na to. Why mapatay dayan? Why nag-isalong niya? Isa na kapatay pakaduwa. Tiging salong na to ang pakaduwa na. Ang pakaduwa na ang gamay ang 10 years old ang si Liron. Amo na ang nakadalinas. Oo, naging tabanga na kasing ipon ka pa. Ato ma'am si Liron, kabalo to siya maglangoy? Hindi, first time naman mag-ano sa mga ano, gaparigo sa sanda sa bumbama lang. Oo. Ma'am, sa linga kay Gayanan, kung may mensahe ikaw sa imo nga bata, ma'am, kung buhay ko, ma'am, panayambal ko ka na. Bisa na naman ayambal ko ka na, hindi naman nasa ano, ito, patay naman siya. Ay, dahil mo, namati ko talago mo. Saan na siya makatorsita ni ma'am? Sa June. Matipinda siya. Sa June. Bali sa mong kada edad ya? 12.
Bombodoni si Salve Pasio iloy ni Jimmy ining 12 anyos nga pinakaulihi nga na sapuan diri no nga wala na sang kabuhi. So hindi man siya maglayo nga kung sa diin natabo diri ang insidente. Naglutaw lang man ini siya nako no Bombodoni dara sa may area. Reported diri sa police do mga around 7 AM ini siya pero para suno diri no sa mga kaparyentihan do mga around 5 AM kuno Bombodoni. Hindi pa man kuno bloated ang iyang lawas pero pasensya lang sa aton diri nga mga tagpalamati pero nagahabok lang kuno ang iya diri nga tiyan kag may dugo na kuno no nga nagagwa diri man sa iyang baba Bombodoni. And ang madumduman diri no sang aton man nga mga kabombo nakaluwas diri ining 14 anyos no na interview man kagapon diri ni Bombo Ronaldin si Janty nga 12 anyos kag ining 13 anyos man no Bombodoni kag mapadulong ini kuno tani sila sa isa ka resort kay may bitbit ini nga 200 pesos no base sa panaysayon diri sa palibot sa pamilya man no ni Jimmy or ni Nunoy no kung kilala pa diri sa ilaman nga pamilya may dala nga 200 pesos. So bali anom sila kabilog ang entrance kuno sa swimming pool to around 50 pesos Bombodoni. So do libre na lang kuntani ining mga magagmay nga mga kabataan ining 12 anyos kag pulo ka tuig Bombodoni o galing kay Sirado nagbalik na lang ini sila. May iban man kuno nga alagyan nga hindi sila makatabok diri sa dam galing amo ni ang pinakamalapit. So do nag-shortcut ini sila. And then amo to nagtabangay apang ti na dulaan gid ini no sang kabuhi. And then medyo mapaskog man kuno no ang makita man diri naton ang dalo sang tubig diri sa bahin sang Boroboro Dam Bombodoni. So masulog siya. So meaning ining si Jimmy ang ulihing nasapuan kay ina, siya ang una sining ma-rescue kung tani ito sa pagkaduwa niya nga among una yang nga nangayo sang tabang Bombo Paulin? Kay base sa panaysayon kagapon no Bombodoni ining ni sang 14 anyos nga sang nakadalinas ining si Leron no ang pulo katuig siya ni kuno ang dali-dali man diri tabang pero siya man ning una nga nakaluwas kay naglangoy ini siya padulong sa Pangpang. Pero nabatian dito sang iba nila nga makopdanan Bombodoni istorya diri sang Iloy man mismo ni Jimmy nga nakahambal kuno ining si Jimmy nga bisan kuno anong matabo nga luwason niya gid diri ang iyang pakaduwa Bombodoni nga si Leron pang tituwagid diri sila ang ginbawian sang kabuhi Bombodoni. So, magluwas sa ilang duwa ang iban to mga parinti pa nila ni Bombo Paulin? Sila gid na niya Bombodoni ang magpakaduwa, sila gid niya magparentihanay. Bali kuno kahapon nga adlaw, based man diri sa magulang diri ni Jimmy nga do around 16 years old no kay sila ni ang napilin sa ilang puloy-an do nagahampang ini sila sa may kampo dara man malapit sa ilang puloy-an. And dito manong do nalabyan lang ini sila kag naghagaray bala Bombodoni nga magpadulong sa resort. Pero galing kay diri sila nagkadto sa may dam. Ang resort ni swimming pool tani na dayong ila sining nga paliguan Bombo Paulin. Swimming pool. So anong plano sa mga pamilya nila ni Bombo Paulin? Kay tatlo gid isama lang ni sila ka barangay no? Isa ka barangay Bombodoni sa Tinukuan Dingle. Oo. Basi lapitay paning ilinguray paning ila sining nga mga balay? Ang magpakaduwa gid ni Abia Bombodoni sila niya kuno ang permi nga naga-opdanay kung suod gid bala kumbaga ti sa ila diri sa subong ari ini siya sa funeral parlor no diri man sa may Dingle pero dudalon man ini sa main kay dito kuno imbal sa maron man diri ang lawas diri ni Jimmy kay siya kuno ang siya diri ang pinakauluhi o kung pinakaulihi I mean Bombodoni nga nakita diri. As to them sa ila pamilya kuno nagapanawagyan sila sang bulig kay para sila do kabudlay bisan kuno nga nagaplano pa ini kay ang Christmas kuno do nagluto lang ini sila sang 1 kilo nga spaghetti nga do ginhatag man ini sila Bombodoni bisan pa paano kuno ginatingwaan nila nga makaeskwela ang ilang kabataan painagi sa pag-ubra o galing kay amo sini ang natabo ti sa New Year kuno naghambal nga hindi na sila kuno maghanda bungod tubad ka pait sang ila diri nga nabatsyagan Bombodoni matapos nga nadula ining junior pa no ni Sir Jimmy Senior Bombodoni. Hindi mahapos nga malampuwasan ining trahedya sa ila Bombo Paulin na eventually
malipas ini sa ila pero ti malawig pa na sining tiyempo. Tiyempo gid sini makapaumpaw sa ila kag amo ni no may nagaunong kita sa ila, maunong gid na sa ila dra ang mga tawo sa ila sini palibot. Pero hindi nato ni ma-imagine kung anong kasakit ni karon sang ila sining balatyagon sa pagkadula sang ila sining mga pinalangga sini sa kabuhi mga kabataan pangadaan ini may mga handong pa sa ila sining kabuhi Bombo Pauline. Exactly, Bombo Donity. Ining si Jimmy ko na Bombo Donny nagahandom gid nga matapos ang iya man pag-eskwela masulod siya kuno sa pagka Army, no? Or Armed Forces of the Philippines diri Bobodoni. And maglawas dira te gahambal nga sila kuno may ang ang handa nila kuno sa Christmas. May eskwela kuno sila sang maayo agoy nga sa sunod may panghanda man sila nga maayad-ayad kuno sa sunod man nga mga Pasko Bobodoni. Sige. So dugang nga mga information no kabahin naman diri sa bahin sang Moroboro ding Litlastar man naton sa ibang pang public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Pauline Piliora sa gindulong sining report. Makahalang usbo no nga hitabo para sa sining tatlo karon ka pamilya nga magabulag sa tuig 2025 nga ti nagabulag man ining tatlo nila sini ka mga miyembro sang pamilya nga hindi nila sini mangin kaupod na sa tuig 2026 no pero ti amo ning mga pagpanghangkat sa kabuhi sang pila naton sini ka mga kauturan nga sa gyapon ti dalon gid no natabo na ini way gid malikawan ti sa gyapon padayon lang no antuson hasta nga magrumagaan kag mabaton eventually sang pamilya no ang ining pagkadula sang ila sining mga pinalangga no kay ti ang mga buhi ti mapadayon na sa pangabuhi no ang mga nagtaliwan ti kabay pa nga makaangkon sila sang pahuway sining dayon kag mahatagan sang kabakod ang mga nabilin nga ti padayon sa gyapon sa ila iya sining pagpangabuhi. 44 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Ang iban sinikaron nga mga balita nga way naton matagan sa tiyempo bantayan sa Bombohanay Saudto. Kag sa mga kabombo naton ti syempre bantayan nyo man karon ang aton sining special coverage. Ululupod kita nga biya no say goodbye sa 2025 and welcome sa bagong tuig 2026 nga despite sa mga nagkalahinabo sang tuig 2025 no makakita man gyapon kun tani kita sa mga bagay nga ti makahatag sa aton nya sang paglaom sa intra naman sang tuig 2026. Mag-enjoy kita sa pagsugalaw sang 2026 nga dapat mangin matawhay kag hilway kita sa mga peligro kay ti may bugtawan pa kita nga Enero 1 kag may bugtawan pa kita nga 2026 nga dapat kung ano ang aton sining kusog nga hatag sa aton sini nga pag-survive sang 2025 kag sang nagligad sini nga mga tinuig no nga ari gyapon kita kag ulupod nga magasugata sa 2026 no mangin amo man gyapon if not madugangan pa nato ang aton nya sini nga kusog sa pag-atubang sa bag-o naman sini nga pagpanghangkat sang bag-o man sini nga tuig. May ara kita karon sang special coverage again no sa pag-countdown nato na sa New Year 2026. And syempre boss ang aton man sining Bombo year-end report. Saliwat sa aton sining New Year countdown.
To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, and a Happy New Year. Sa aton sini nga mga kabombo, may arasang 14 ka oras, 13 minutos kag 45 segundos ang nabilin bagong tuig na. Ini si Bombo Donny Digalan. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!